Meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Kag sa atong Christmas countdown, mga kabumbong, 42 minuto, 42 dias na lang, no? 42 days na lang ang nabilin kag Christmas na.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa paligid. Mga kabyanan, pabalik sa ito na pagpangalaga diri sa platuntunan na bumbo gitara o kon gitara sa bumbo. Kita magpangalagan tubtub sa atag ng alas 2 kag magalingaw sa inyo sa pagdulong sa mga matawong nga mga lalantunon sang kapon kag karon. Pwede kita mga kabyanan mabatian kay makita sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod kag Subuman. Makita sa YouTube channel no? Kag sa gusto niya mag-request or may ara ka mo sa mga talamyawon, pwede nyo ipadala sa comment section sa Facebook Live sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Inaton pagbasahon sa siniyang mga inoras. So this time mga kibanan, ang imbukada nga ambahanon nga pabati naton sa inyo ang dali lang kay daw kuno nga ako diri niya. Ang ambahanon nga tigulo Faithful Love.
Okay, pangimbukada ang ambanon ang Faithful Love, pero amo gali ning request na lantaw ko di sa YouTube channel. Arin di si Anisita Gambuwa, siya good PM Bumbudan, greet ko lang si Ophelia Durupan, Florinda Salvador Limco, kag LC, kag subuman si Tamer Lupo Margarita, kag si Eustaquia Gambuwa, kag request ko Faithful Love. Faithful Love magaling request ni Anisita Gambuwa. Di ara na play ko na, no. Antes ka nag-request na play ko na ang Faithful Love. Okay? Sige. 24 minutos na nakaligad sa tagna nga alas 12. Padayon ka po nagpamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo kag sa inyong mga request kag inyong mga greetings. Ipadala nyo lang sa comment section sa aton nga Facebook Live kag YouTube channel. Mayroon ka na istorya di un amor. Paliw ko na bi Bumbo Steph sa ambanon nga istorya di on amor. Ibalo na pamatian nato na karon dugay-dugay ang istorya di on amor. Kag ginatamyaw man naton ang ari pagid may isa pagid kitaramyawon good PM Bumbudan. Palikutamyaw ang akon ano ni sige ang batch 82 no pagiwat sang fourth alumni sige ayos ang aton nga mga iban pa nga mga manugtamyaw no, sa YouTube channel balikan naton karon dugay-dugay no. Samtang ginaprepara naton banwa ang ambanon nga istorya di on amor. Hindi ya istorya kuris-kuris. Istorya di on amor. 25 minutos mga kabiyanan ang nakaligad sa tagna nga las 12 sang udto. Ang nagpanamyaw galito ginasa iya nga batch itito magahiwat sang 40th Ruby alumni no. Si Raymar Magdalera. Okay. Sige. So, ara na, no? Ang aton nga istorya di on amor. Pamatian naton ang mga matahom nga mga ambahanon, mga lalantunon sang mga chimpo kat sila. Okay, ining istorya di on amor kinat sila gini niya nga ambahanon. Iga dulong naton sa inyo mga kabyanan. Okay, samtang wala pag istorya di on amor. Ari anay ang dugang paginaton nga mga pagdulong sa inyo sa mga matahom nga mga lalantunon. Ari anay abi ang kaninyo sa kun okay di sa kon. Sige abi. Kaninyo sa tanay.
kaninyo sa nagdulong sa inyo sa oras 28 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 12. This time mga kabayan, nangyari na ang Istorya di On Amor. Okay, Istorya di On Amor, 30 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 12. Yari pagid ang aton nga mga talamyawon, mga kabyanan. Balikan naton abi ang aton nga YouTube channel o kunang nga Facebook Live. Gunon bumudan request ko baliling para di sa amon sa balay nga permigid nagapamati lalo na sa kay Tatay Cap William Flores, nanay nilya bana ko nga si Sandro, Choy Ruming kagnong si Saracil Lodri sa Barangay Suntri Pulo Pandan. Salamat gid from Cora Flores Ginsataw. Bumudan mayong udto monitor ng kami diri sa Canlaon City from Gmar Homicilio Martizano. Ari pagid, good afternoon, bumudan liog lang ko tamyaw kay mama ko gapamati subong si Purita Bukatiha sang Sitio Biranyo, Silay City. Nagapanamyaw si Angelo Chong Bukatiha. Request lang ko kuring ni Nining. Wa isang instrumental sang kuring ni Nining. Daw karon pa na sa gabi ang kuring ni Nining. Daw kay wala sang instrumental. Nagapanamyaw Angelo Chong Bukatiha. Okay. Sige. Ang request to kagiina ni request gina ni Cora Flores Ginsataw, Baliling, Bumbo Steph, ang si Baliling gani pangitaada, kung makita mo wanted siya diri kay ginapangita sa diri, no, si Baliling. Okay, sige balikan ta dugay-dugay si Baliling, kanto nato labi ang aton nga YouTube channel. Sa nga Bumbo Radio Bacolod, ari may pinapaka mga request o mga greetings. Julie Soyu 123, good afternoon Bumbadan, request ko Dandansoy. Sige, ilista ko na nga daan ang Dandansoy para nga
Hindi malipatan. Ang Baliling, di na si Baliling, si Mutya ka Baliling. Ari pagid dati dito kiri mayong hapon na bumbudan kapamati kami sa barangay Sagasa Tamyaw Zinaida Suspen, Onggok Suspen, Titom Sancho uli anayan Riquez ko Malaginya. Bao mayo man yung mga Malaginya, no? Okay. Spanish man ni Japon ang Malaginya. Christine Arsenas, mayong hapon na bumbudan patamyaw kay Nanay Elsa Arsenas sang Talisay City. Pa-request ka dayon gulong ng palad. Okay. Sige. Good afternoon na bumbudan. Patamyaw ko gali si Felix Sibugiro sa Banwasang Moises Padilla. Nagapanamyaw Divina Palmis Sibugiro. Yari na ang ambanon nga may tigulo Baliling. Okay, Baliling.
nagdulong sinyo sa oras 38 minutos sa kaligad sa tagna nga alas 12. Padayon ko mo nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa Bumbo. Mayong hapon Bumbudan patamyaw kay Superman namon nga tatay si Rizalino Siglos from Rizalino Siglos. Okay, may dandansoy pagili kita Bumbo Step. Napagita dabing dandansoy ko na nga violin awe. Okay, kag may ari pa ang aton nga diri sa balikan naman naton ang aton nga sa Facebook Live, no? Kadamo lidisang nagapanamyaw pag diri dugang sa aton nga Facebook Live. No? Kag sa mga wala pa magkapanamyaw, padala na kamo din sa inyo nga mga greetings, no? I-send nyo lang sa comment section sa comment section mga kabiyanan sa Facebook Live, no? Sa Bumbo Radio Bacolod. No? Pwede man sa YouTube channel kay ginatika-tika man naton ang aton nga YouTube channel, no? Para sa aton nga mga greetings. Good PM Bumbudan, request kami Roman Guitar from Tampalon, Kamangkalan. Nag-request si LC Tupas. Roman guitar. Mayong udto Sir Daniel pamati lang ko diri through apps sa Hong Kong. Wow, pirti ba? Pwede ka request Power of Love from Lynn Docto. Ilista ta na dugay-dugaya. Good afternoon Bumbudan, peace nga bukaw kung may ara. Ari lang kami ni Nanay Isabel from Idi Laos. Okay, sige. Ang sunod naton nga iga pabati nga ambanon. Ang ambanon nga may tigulo nga dandansoy. Sige, abi, dandansoy kita. Okay, ang ambanon nga may tigulo dandansoy. 42 minutos na nakaligad sa tagna nga alas 12. Padayon ko mo nagapamati diri sa palatuntunan Bumbo o kon gitara sa Bumbo. Okay. Sige, balikan ko abi ang aton nga YouTube channel. Na pagkatapos ang dandansoy may ari kita sunod ang Malaginya kag may ara pa gulong ng palad sa Malaginya kita siguro anay Bumbo Steph, no?
may Roman guitar pa gani ili to. Di tayo ko lang malipatan ang Roman guitar. Pero karon pa ding Roman guitar, no, ginapasunod ko lang diri. Perting iban kong mga listeners niya gapon, no, sa isa ko kilala siya. Samtang nagalista kada sang kwan sa mga ginatukar galista man ko di. Siya para mabalan ko pasunod. Perti pagin niya abilidad ba? Ginalista niya man tugaling mga pasunod. Ari pagido, pero ang ining mga ginapasunod naton kay para nga kuan bala maging patas ang pagpatukar naton, no, nga pasunod gid. Kung sino tong una nga nalista ko dito mo nang una naton nga ipabati nga mga ambahanon. So may Roman guitar, may Power of Love pagid, no? Ang Power of Love ni Lindokto, no? Dito ni siya subong sa Hong Kong. Okay, sige, ara na ang Malaginya. Kuan gini siya, amo gini ang nami nga pamatinan sa aton mga lulo kag lulang Malaginya. Okay, do ginasautan blani nila ang Malaginya mo. Okay. Ayos na Malaginya. Samtang wala pang Malaginya, patukaran tanay isang iban pa yang kuan. Iban pang yung mga arana. Sige, ari anay ang ambanon nga may tigulo love story. Oy, hindi na okay naman sa nagligad nga nga nadula naman sa subong ang love story ko. Sige. Ari ang ambanon nga may islan ko na yung love story mo ko lang na nga usahay. Kido ari ning usahay mo. May pating usahay ko na nadula naman. Nga kadula di sa kon nga file man. Sige. Samtang ginapangita ang Malaginya, no? Yato na i-play ang iban pang nga mga gintiganan naton diri nga ambanon para sa inyo tanan. Ari kita sa may sa ambanon nga may tigulo lumalabay nga daw aso. Lumalabay nga daw aso. Sir Daniel, liugtam yo sa ako nanay, Nelly, doktor kag mga hinablos ko, kag utod, mga hinablos kag utod, ga pamatigid na sila sa bumbo kada adlaw, kag kung mabatian niya patukar nga matud nila, kag dandansoy, madumduman niya na, dayon si tatay in heaven. Kaya amo na ginakanta niya, mag-video kay sa balay. Ay, amo gali, sige.
Teto na ang dandanso in the play ko nag-ina. Kag yari pagid good PM bumbudan watching live from Sitio Ambacan sa Diriki, please greet Villalba, Lopez, Rasco family, Roland, Rodi, Pamela, Lubert, Maika, Tungtong kag Rubian. Salamat gid from Joseph Pacifico. Yari na nga ba nun, yung may tig-ulo nga Malaginya. Nan, amoy ito Malaginya. Okay. 10 minutos ang nabilin kabadangan kita sa tagnang launa. May-ari pa kita gulong ng palad. No? Pero magabalik kita, kag i-play natin ang gulong ng palad, pagkaligad lamang sa pila ka importante nga mga panumdum. Standby. Ang fertilized duck egg ay ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe Sa ito ng pagpangalaga diri sa platuntunan na gitara sa bumbo, 5 minutos sa nabilin, kag magadangat kita stag na nga una. May nga po na bumbudan pandiog tamyaw sa akong asawa nga galuto sudaan si Lorna. Kag kay Binoy nga amon bata nga gahugas pinggan. Palagyan patukar pangako sa iyo from Tutong na gapamati kami diri sa Kanduni. Sige. Ara nang aton nga gulong ng palad, sige abi ipamatian ta, gulong ng palad.
Okay, gulong ng palad. Nagadulong sinyo sa oras, 1 minuto ang nabilin. Kaya baga, dangat kita sa tag ng alauna sa hapon. Wow, kanamigid na pamati isang sininga mga lalantunon. Samtang arak ka muda nagaba patuyom-tuyom pamati. Siyo tag sa ka mga puluyan. Samtang nakatapos na panyaga. Kag-iban nakapanyaga, kag-iban wala pa. Okay. Ano to ang sunod ganit naton? May Roman guitar pagid gali kita, no? Steph, ara gina na si imo tanan kaya mga gina-request nila diri. Wala diri sakon do ara sa imo. Roman guitar ang sunod naton nga igapabati. Ang gulong ng palad ya hindi niya silingad daan naging kaayo kay gulong ng palad siguro mga early 80s siguro na no nga ambanon ang gulong ng palad. Nagsikat nila mga early 80s, no? Ang gulong ng palad. Ang iba naton nga mga ginapabati diri nga mga ambanon, mga dandaan pagid, mga sanguna pagid. Ang iban diri chimpo pa sang mga katsila. Pero subong kanabi lang gyapon pamatian ang ini nga ambahanon. Roman guitar. Sige abi, pamatian naton ang Roman guitar. Okay, kadasig lang Roman guitar to siya, no? Kadasig lang sang Roman guitar. Pagitay ko dadayon sang Power of Love, no? Samtang wala pa ang Power of Love, yari ang isunod naton ang ambanon nga may tigulo matud nila.
Okay, ara na ang matud nila, no, na play naton. Isunod naton ang ambanon nga may tigulo Power of Love. Ano nga mga mayo kay do kadasig lang sa aton nga Power of Love, Bombo Stephen. Ara na ang ipabati na naton banwa ang ambanon nga may tigulo Power of Love.
Power of Love. Nagadulong siya sa oras 12 minutos ang nakaligad sa atak ng alauna sa hapon. Good afternoon po. Request bawal na gamot. Thanks po. As always, love from Australia. Okay. Best station ever of the Philippines. Bombo Radio. Ray of Australia. Sige. May na nagpabati. Ray. Tendensya sa Australia. Nag-monitor sa buong pagi sa YouTube channel. Sa platuntunan na gitara sa Bombo. May arap pa pangako sa iyo, Bombo Step, paliw na lang ko nilista gali na yon. Pangako sa iyo kag pagkatapos may ari pag diri request dali lang. Tanaw naton abi sa piyak nga side sa aton nga sa Facebook live, no, may pila pa ka mga request diri, no. Do may request pag ito sang bawal na gamot. Okay, sige. Pero antes lang bawal na gamot, ari anay ang pangako sa iyo, no? Pangako sa iyo ang sunod naton nga igapabati diri sa palatuntunan gitara sa Bombo. Padayon kamo nga nagahilay-hilay dira kag nagapatuyom-tuyom sa nga pamati sa sini nga palatuntunan. Sa inyo nga mga request kag inyo nga mga greetings, ipadala nyo lang sa comment section sa Facebook Live kag subuman sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Ang pangako sa iyo ara na ba dumayo man. Pangako sa iyo next. Hi there. Okay, dahil lang, no? Sige. Pero okay na siya ang pangako, no? Pangako sa iyo. Iyan inikwa mo, ang nag-compose rin niya pangako sa iyo, si Ray Valera. No? Ariana, okay na? Sige, be?
Okay, pangako sa'yo. 18 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga launa. Kag padayon ko mong nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa Bombo. Sa liwat, sa inyo nga mga request kag mga greetings, ipadala nyo lang sa Facebook Live kag sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. No, masyado kahinay ang aton nga kuan subong diri oh. Pisga mo subong buwas mapamisok. Okay. Sige. May arap pa bawal na gamot, no? Si Kim naman galing ara nga bulo subong. Hello Kim. Oh, Kim, ang aton nga kuan ang aton nga bawal na gamot okay na da. Sige. Kanta lang niyang bawal na gamot pero waya sa actual nga bawal na gamot dira ya Kim. This time ang ambanon nga may tigulo bawal na gamot. bawal na gamot. Nagdulong sa inyo sa oras, 23 minutos
ang nakaligad sa tagna nga launa. Balikan naton ang aton nga mga talamyawon. Bumbo Daniel mayong hapon, tamyaw lang liog family untal kag siskar sa Abilio Compound, Barangay 7 Luises Padilla. Kag sa Asyenda Solidad, Barangay Crossing Magalion. Sa family untal, Tumio Moniz family, Martin family kag Barrientos family from Leonard Untal sa Magalion. Bumbodan mayong hapon, Leo Grit sa kay Noni Jocades alias Siboy kag Nanay Coseli sa Barangay San Jose, Ibi Magaluna. Request ko song Faithful Love. Salamat gid from Carl Kenneth Cañete. Now na-play ko na kagina ang ambanon nga Faithful Love. Bumbo Danilo greet sa akon family sa Binalbagan, Negros Occidental. Nagapanamyaw Jubert Silo. Hello Bumbo Dan. Request ko bisong sa idalom sa Kawing Alawaan from Ortiga Paul. Galing kay hindi wise ang instrumental sa Kawing Alawaan. Kag kung i-play naman na natin karon sa gabi, gina-stop sang kwan, sang Facebook Live. Lain lang siguro abi Paul. Bumbo Daniel request kami di sa Magalyon lobat na ba? Okay, why sang instrumental sang lobat na ba? Leonard Untal. Okay, this time ang ambanon nga may tigulo sa ugoy ng duyan. Okay, dali gila mga kabyanan kay may ara pa sang flash report ang patrol. May ara sang isa ka shooting incident nga nagaluntad no sa sinigid nga mga tinuon banwa. Kuaon naton anay ang report sang patrol no upod sa kay okay, ara nasa piyang linya no si Bombo Gracelyn Lubaton no sa aton nga flash report no isa ka shooting incident. Bumbo Gracelyn, please come in. Ramadan, isa ka shooting incident nagluntad sa barangay 35 sa may seawall na yon, kag isa ka lalaki ang biktima, Bomodan. So sa dugang detalye aton gikatuan no, kabi lapit na lang kami. Okay. Pero wala pa sa information kung patay or nadala pa sa ospital. So Bomodan, patay gid ni ang lalaki. Okay, sige. Balikan ko lang kamo dugay-dugay. Yes, Bomodan, para sa dugang update, and si Bombo Gracelyn Lubaton para sa Bombo Flash Report para sa mga radyo ng Pilipinas consistent overall. Number 1 sa mga sa radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Gracelyn Lubaton sa pagdulong sang report. Isa ka flash report, shooting incident nagluntad bag-o gidamang. 28 minutos ang nakaligad sa tagna nga una. Balikan natin karon dugay ang ining report no sa patrol. Ada ko mga pamati diri sa palatuntunan gitara sa Bombo. Pizza 13 sa bulan sa Nobyembre tuig 2023
22. Okay, ang shooting incident ang detalye no kag pila ka mga update. Igadulong karon dugay kay going na dito ang patrol sa nasambit nga area no kay ang initial report nga na bato naton diri daw nakangid patay gid no ang ining nasambit yang nga biktima sa shooting incident no nagaluntad sinigid lamang nga mga tinakna. Okay, sige. Balikan nato labing aton nga matawom nga lalantunon ang ambanon nga may tigulo sa ugoy ng duyan. Okay na? Okay. Oh. Hindi naman siya anong natabo. Nagkuan lang, flash report lang tapos daway na siya. Subong be i-try abiliwat. Okay, sige. 29 minutos ang nakaligad sa tagna nga una sa hapon kag may ari pag diri isa ka request no. Basaw naton ang pila ka mga greetings na diri sa aton nga Facebook live kag subong man sa aton nga YouTube channel diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Samtang gidaangan naton mga kabyanan ang follow-up report sa patrol sa sining isa ka shooting incident nga nagluntad sa may barangay 35 sining syudad sa Bacolod. May nga po na bumbudan request kami Delilah. Sige Delilah. No? From Alfonso Plandres. Kag watching from Saudi Arabia bumbudan. Chris Gayoso. Larawang Kupas bumbudan. Okay. Sige, Larawang Kupas isunod naman na yun. Una akong tala na yung Delilah. Ang Larawang Kupas ang request ni Paul Ortega. Ang Delilah ara na siya. Ginapangita pa si Delilah kay daw nagpangita to gunting kay yang guntingan ang book ni Samson. Delilah kag subuman Larawang Kupas dugay-dugay i-play taman ang Larawang Kupas. Ano natabo di sa akon diri nga daw hindi naman siya sulod. Okay, una nato na ang Delilah. Dugay-dugay mga kabayanan ko nato na ang dugang pang update no follow-up report sa patrol sa shooting incident. Diara na ang Delilah.
ang ambanon nga may tigulo Delilah. No? Nagdulong sinyo sa oras sa 34 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Okay na diri na okay na siya or amo lang gyapon. Sige lang, ano problem. Okay, samtang ginahulat-hulat naton ang pagbalik sa patrol sa report sa isa ka shooting incident. Ipangitaon nato na ang isunod nato na pabati no sa aton nga mga kabombo ang isa man sa mga request diri ang ambanon ni Willie Garte nga may tigulo bawal na gamot. Bawal na gamot. Di mayon di kay gingkanta yung bawal na gamot para pa i-remind ang aton nga mga kauturan nga wala kagid sang ganansyahon sa paggamit sa bawal na gamot. 34 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa sa hapon. Tapos na to. Tapos na galino. Nanong nga daw ginbalik ko yung bawal na gamot. Ginuna tong bawal na gamot. Tapos Delilah, no? Hindi kali bawal na gamot. Ang samain ko hindi bawal na gamot. Hindi, ang samain ko lain, ang nambal ko bawal na gamot. Larawang kupas. Ano man. Larawang kupas galing isunod nato yung ipa-play hindi ang bawal na gamot. Gina pa to yung play ang bawal na gamot. Larawang kupas. No? 35 minutos aga nakaligad sa tag ng launa. Diri sa ato na pangalagad. Sa palatuntunan gitara sa bumbo, may request diri nga larawang kupas gali. Okay na, sige abi, larawang kupas. Bombo Radyo Bacolod. Sa
masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang Sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan, gitara sa bumbo, 43 minutos ang nakaligad sa tagnang launa, diri sa ato na pagpangalagan sa palatuntunan gitara sa bumbo. Ang patrol, i-check na ito nabi kung kumusta na to ang update no, sa isa ka shooting incident nga nagaluntad sa may barangay 35. Kaya kuha na ito ang detalye ang alan kag kung paano ginlutang ang nasambit yang biktima. Sa piyagalinya, Bombo Gracelyn Lubaton, please come in. Daan, nakalagi na subong sa area sa barangay 35 sa seawall sa nayo, no? So, ano ni nga purok, ma'am? Okay, 45. Iya ka kata. Iya ka kata. So, tagoon talang bumodan kay ni isa di ka nakabatin sa lupok. Tagoon talang iya sa ning profile, no? Si Ma'am Inday, Ma'am, kagina, alas ano ginatabo? Kay nahamay mo nabatian mong lupok? Mga alas 12, naglupok kagina. Pero pag ano sa amo, kagina nga duwa. Ang upod ko nakabati ko sa duha lupok. Hindi ko nakalupok. Hindi na sa isa. Hindi na kasama pa ka. Hindi ka kasama pa ka. Hindi na lang. Hindi ka upod mo? Si William Villanueva. Nag-ano ka mo diri? Diri na kami gaano. Dupantay kami dito sa ano nang pangalan sa biktima? Kaya panawagan nila si Joy Ote. Malang na panawag nila. Pero kilala. Kami kami close. Kaya pala mo, halos blariya silang nawong day. Sigurado, hindi ko man naman natin sa si Tiyoy. Okay, may mga grupo. Manadit sa tiyari, man di ka gina mga grupo ya. Sa pagpamunit ya. Nagapamunit sila. Dason, nagkakuta ka na. Guro sila nga kanto. Kadi kay mamunit sa diti. Pila sa grupo, sila ya kagina ya. Mga pila sila kapilo. Mga 5 guro sila kapilo. Pila sang duwa, tubig kag may isa ka bata. Isa sila. Aga pa na sa pagabot na ako na kasi ang isa tong laso nilang upod. Pagabot ko, mga pagsulod man nila. Alas ano ka din nag-abot. Mga 6 o'clock na aga. Kada alas 6 ko din nagano. So, ang inyo balay, layo lang natin. Taga-dumanan ko yan. Pero ang biktima, taga-diri. Taga-diri. Ano taga-ne? Okay. So, kagina, sa alas 12, mo ito pagkapati mo sa lupok. Oo. Ilang kalupok? 3 kalupok. Nagdugay-dugay. Mga pilahan na kasikundo. Nagginalaga. Tinggawa kabilo ko lalaki. Sila may motor. Sila kaduwa kabilo. Nagdalaga ng lalaki. Ito ang mga suspect. Anong mga bayo nila? T-shirt, isa ka jacket. Puro na sila naka-short ito. Tapos may helmet sila. Tapos may bullet. May bang sila hindi pinasulod sa galit sa bagay. Hindi pinasulod sa armas. Oo. So, pila sila kami duha nga nagsakay sa motorsiklo? Oo, duha sila. Pero isa sila mo to? Mga single lang yung mga ayam ni kalang aura pa lang pa. So, hindi magiguro pag-uwit. Pag sila may nakabilan nga pusil. Wala ko nakakita sa pusil nila. Pero ang motor, kang kasanay lang sila. Isa lang yung motor. 2 ka motor man ang isakyan nila. Tagita isa nila. All black. Ang isa may isa. Blue. Ang isa ka motor, black. Tapos ang isa, blue. Ano kasi nga blue? Dark. Ang iyalang level, pala kagya design. Wala to nakita namin. Pagsulod na din nila. Pagkatapos ang 3 sa kalupok na napatian mo, naglagan sila tayo. Nagdalagan sila dason, pagkadugay-dugay, nang naglabay din sa amo, no? Mo nang nagtalikod kami. Oo. Kasi kung madalaig kami, nagtalikod, kaya mupod ko, hindi magana magkinido.
Pila ka bilog ka mga duwaya? I mean, upod mo, duwa lang ka. Duwa lang kami po. Ang duwa to yang nga makapdana yan sinulod siguro sa kubon. Sa diri kubon. Kay bumudan may mga kubon dire nga tag-as na bala. Kay ang mga upod sang biktima nasa kubon. Oo. Nago. Oo. Kay pagabot na mo si Manong kasi kay duwa di sila o nagwa man di sila. Okay. Pag Kailan ulang sila, no? Oo, 5 sila kabilog. Kasi 5 lagi na sila kabilog nga ano. May mga kapdanan pa na sa Ano dong na sila? Halit sa pamilya. Hindi nagasulod din sila sir. Ma'am. Ang biktima ka ang upod ya halin na sa pamunet. Tapos sa pamunet. Wala pa, gapamunit di sila ya. Samtang nagapamulit Oo. siya. Oo. That's why dito sa na igo or na tumba sa may lapit sa bato. Kung wala sa ginggoy sa mga upod ya pa higadera. Wala gid. Kaya nagdinalagan man sila. Si kami lang yan, kami anay kasi linya di anay kay basi kumano tada maduwa kay wala pa kami kabalo mo. Gaulat kami ko matabo. Dugay-dugay nagguang duwa ka lalaki, nagkahagulo sila, tikang nila do. Pabayong tikang nila, nagadali-dali kasi sila guro makaguang, hindi sila madakpan. Ano may latsura? Nakabulit sila. Bunit kid baga wala gid may nakita nga bisang mata lang nila Sila maduwa. naka-shade. Bunit lang gid. Bunit nakabunit bisan mapunit. So bumudan, amo na isa ka witness no nga ari gid pala sa area na batian na tadto ka lubok and then nakita ang duwa ka mga lalaki nga nag-escape sa diri nga area going out na sa barangay 35 bumudan sa Siwon. Duha ka lalaki ang suspitsado, duha man ka motor ang ginasakyan. Yes, bumudan according kay Imam Inday no. Oo. Ang duwa ni kalalaki may ara gitag isa-isa ka mga motor. Okay. Sige, ang ang biktima gani sa liwat, ano tungalan niya? Si Choy Ote na siyang iyayo, no? Pero makatunta di bumudan kung ano gitang complete name niya. Kay ano ni siya, do senior citizen ng Pangidaron. Oo. Matabi mo sa makita. Pero may na din sila. Pila sila katuig nga pamunit. Okay. Pero ang upod niya nga pamunit, hindi ito sila ngabi nga upod sila da abot, basi danay lang sila da kaya tinabuay da pamunit? Nagtinabuay lang na sila, ma'am, pamunit. Oo, kung bumudan, nagtinabuay lang na sila. Hasta nga, pagka alas 12, kaya pag-ukit lang alas 12, kung nang pasado. Alas 12 lang gid. Tapos lagi kami panyaga, dugay-dugay, nag-uway-uway lang kami kadali, amo to dugay-dugay naglinupok. Oo. Di wala lang kami anay nagano nga duwa. Kasi ko basi kung ano da balaha. Distinguish mo, mabaktan mo kung ano klase nga armas ilang gamit. 45 guro. Si 45, bumudan ang ano ni Inday, Oo, balita ka din giding biktima. Pagkakanya niya ang profil. Yes. Sige, mapalapit kita to bumudan sa may bangkay na yon. Okay. Sige, salamat. Asawa. Sino asawa? Bumudan, ari ding asawa, bukal ang bata. Pag-abot na din ang bata ya, sige, hinipin, tigin mabato, ngang iya, may na terohan, no? Or patay gid bumudan sa panglutang. So, initially, duwa ka mga persona ang maikahimuan sini para i-confirm ta na kung duwa lang sila pala or may gahulat pa sila sa kwa, no? So, samtang aton nga paging tabunan na ni bumudan sang trapal nga puti, kag ang iya bata lang nagaunong sa iya. Yung damo diri sa mga katawhan so kung taga diri lamang siguro kay sa danay ang location sa area bali di seawall manamo sa mga bato kagad sa babaw or upper part diri amo ni ang mga kupon ng mga tag-as na gid kag pwede ka kapanago no that's why kagina ang mga opportunities nagapamunit nga amo ang biktima ta nagdalalagan sila kay basi madala wala kiti wa mo buhagit may mga armas gid mga dala so samtang nagahulan kita na makuha ang statement no halin sa iyang asawa bumudan mangita ta dibis sa mga pamangkot Ang asawa bi ko ng bata? yes Ang asawa ko ng bata nga ma-interview nato na bi? oo ang bata to sa sulod sa yellow line nakapalapit ako dugro na haring asawa di kalagi kay may ginastorya pa siya bumudan so i-ano ka lang ang area ipantaton yung camera para ma-edit ang mga koturan kung ano ang plastada diri malapit sa dagat ang ginamtangan sang bangkay bumudan kag di ari ang sa kilid na no
mga tao diri kaagi before sila magpamunit. Amo Oo. isa ginahambal ko kagina nga matag-as ang tugon. No? Dugo kaangay bala siyang kampo. Nasa tubo. Oo. Okay, kadto kita sa asawa. So, ari ang asawa, mabotaan. Ma'am, Okay. okay, mayong hapon sa bumbo kita. Ma'am, ano ni ang mahaba mo kay natiruhan imong bana? Kag wala ka nakalaan ko sino. Amo na problema ni ko ikaw kabalo sa inay mo. Tirahin mo kaya ato ko sa ano mo sa balay mo. Kaya dito sa ano yan sa 34 eh. Purok 30 ano, Billy Flower 34. Tanod sa iya sa amon purok. So, alas ka pa kunin. Kada ano lang kulway siya no obra nga nag-drive na sa sikad eh. Bilong si Mana nag-drive wala man sa kontra nga magano siya. O ano siya wala siya kontra ya. Ang kagina, ano ginin mo before di siya magkali? Pagkadto na mo di siya pagkadto di inaya wala kuya kabalo kun sining kunel na malakat sa baybay. Amo mo lang ang ko siya. Nagano mo lang siya. Amo mo lang siya nagano siya. Oo. Sa iya ang Why ko ka palo ko sino nagano siya. Pagkakita, ang iyan na nagkumpot eh na kuno si Usoy. Nagpapulit na sa kanti pag ano na. Dilo Gonzaga payo. Oh, tano siya pala sa Tipor. Dugay na dahil. Bila ka years na tano sa Tipor. Wala na kita sa kaya. Saway na dahil, saway lang yan. Muna yan. pamunit sa diri sa Oo, di sa pamunit ko sa ubray mamunit siya. kay bata. Ko ba ako sa bata. Ano sila ng tatlo di ka lalaki sa ako subong. Oo. Ano mo sa mga nag-imo sa niya? Makita na ano siya eh. Tapos siya kung makakita sa may complaint man nga mga kay Sir di. Kaya wala siya kontra sa imo anong rason sa pag-imo. Ako na problema nga kay Wai sa Wai sa nagapagay sa ako kung siya di. Kaya wala ka. Oh. Wai biya ka away din sa niya. Sa mo ni puro pinakatipore. Sila nakita dyan ano sila sa 67. Senior na siya. Wala na pa mapunta. Wai siyang pati obra ya. May pa kasi subungan na may pakyaw subungan siya nga sa lakyan pa kahit sa mo. Mga food ka taga inyo man na. Oo, nagapano lang pamunit na amo na siya po. Ano ka panugid sa imo? Ang sino to si Ribe. Dito sa Rodriguez sa Padbalay namon. Ano ka sa natabo? Ara ko sa Guaga Suriana may lang ko. Duway man sa ako niya pinsan ko na amo to siya. Dason si si Malo to naging ang mga bonnet at pagidala ito sa Rodriguez. Kung nano sa lo na wala why man ato siguro si Baybay wala man siya nugid na amon to na tabo gali. Oo. Oh, why siya nugid. Ano man ba mo sa mga kapulisan? Salamat ka din nan. Bumbo Grace, Yes, mudan. wala gid makapanugid sa iya ang bana niya nga daw may nagahingabot or may nagpamahog or Wala man may kuno. kontra Wala ini. man kuno kang may kaaway ining malaya or may gamo. Before sining adlaw sang ligag. Why okay na siya. Why siya ano yan? Motor sa din. Bilong Rodriguez sa kading at kalapot sa lurat ngadto sa sa inula man Ano ka biyahe sa tricycle kung tricycle? Tricycle gid niya eh. Tricycle. Dito sa lunan ang yan ang narkilahan. Pulis man na ganun narkilahan niya eh. Pulis na narkilahan niya sa lunan. Di mga siyang adlaw ka Tuesday asanon. Alas alas 5 sa mo jay purok na nga sa dala na dayay. Na siya sa traffic na siya. Kasi man sa saan siya wala. Wala man siya si paada ara na siya. Amot na wag ka kabalo sang nanon niya. Ano pangalan ta dani? Hmm? Pangalan ta gani. Pangalan ta gani. Sige lang gay tawag siya. Ano pangalan nanay? So pamadan ko talang ang pangalan nanay no. Oo. May may tempo kay gipatawag siya nanay sa mga kapulisan Okay. for further Questioning. investigation. Aha. Ano to ngalan sa nga napatay Nilo? Yes. Anong ngalan niya to gani? Nilo? Nilo no.
Oo, Nilo. Nilo? Confirm ta. Okay. Aha. Okay. Sino ka pangalan Nilo? Ano to gani apelyido sa to? Nilo Bayo, 63 years old. Okay, oo. Senior Nilo citizen Bayo. na gali. Payo, okay. Nilo Payo, 63 years old, Bumudan. Aha. 59 years Si old. Parang ang senior. bangkay ginahimos na subong. Wala pa nahimos, no? So, again, Bumudan, para sa klaro nga info. Nilo Payo, 59 years old, residente sa Angkorok Million Flower, Barangay 34. Mhm. Okay. Hindi pa siya senior. Manog Hindi pa pa, lang. manog pa lang. Okay, sige. So bali, ano ang posisyon sa nga bangkay niya dra? Nagakaya, nagakulob? Bumudan, tabunan. Di Natabunan na? nakakaya ang bangkay. Aha, Kulob ko, no? Nakakulob. nakakulob. Pila ka lupok to nabatian? 3 ka mga lupok, di nangigo. Sa likod, lapit sa Tangkogo, tapos diri lapit sa may hawak na ngayon, Bumudan. Balon sa kung left or right siya. Kaya di, duwa ko no kaigo. Oh, lapit sa Tangkogo, sa may, kilid pa sa Tangkogo, dason sa hawak. Okay. Yes. Sige. Salamat gid Bumbo Grace. Balikan ka lang ta dugay-dugay. Yes, kaya wala pa man di ang soko. Amo nang ginapaabot di Bumudan for ma-penetrate sila para sa investigation. Aha. Yes, Bumudan, live kita dito sa area ni si Bombo Grace in Lubaton Performance ng Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Nabatian mga kaibigan ng follow-up report sa isa ka shooting incident kinagaluntad dira sa may barangay 35. Sining syudad sa Bacolod ang biktima si ginkalala sa kay Nilo Payo, 59 anyos sa edad, taga Purok Million Flowers, barangay 35 sining syudad sa Bacolod. Kinakulabos kita banwas ang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo gitara sa Bumbo. Mag-update na kita karon dugay sa Bumbo Reports afternoon o kon Sunday edition. Upon sa inyo anchorman, idi si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahisang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at nakaroon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa ibang nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy.
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia, amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na dari ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamo sang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabi na gid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 43 minutos na nakarigad sa oras nga alas 2 sa hapon. Kag sa aton nga mga kabombo para naman sa aton nga Bombo Radio Christmas Countdown. Sa aton nga mga tagpalamati, sa aton nga mga kauturan. It's 42 days to go before Christmas. 42 dias na lang kag Pasko na. So welcome diri sa aton nga paratuntunan. Diri gid lamang sa Duralex Sedlex. Subong adlaw kita sang Domingo pet sa 13 kita sa bulan sang Nobyembre. Tuig 2022 kag sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tob-tob las tres ang takna sa subong iya nga hapon. Antes naton official nga suguran ang atriya nga pagpangalagad diri sa Duralex Sedlex. Kita diri sa Bombo Radio Philippines may pamasko handog para sa inyo subong no since nga nagahilapit na lang gid ang aton iya nga adlaw sang Pasko ang Pasko na. Nutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko.
regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. Oh, Pasko na, oh, Pasko na, oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na! Oh, mas maligayang Pasko. Anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sa Radyo Bombo! Number 1! Alright, Pasko na. Karami lang, no? So, sa mga kauturan naton, tasig lang gid siya. Karasig lang gid sa aton niya mga inadlaw. Amo ni nga, basta gani Christmas. Do karami sa aton nga, ano man ang sa heart, no? Karami batyagon. Nga, ara na, dugay-dugay, ma-Christmas na. Everyone, everybody, no?
Tanan excited, okay? Sige. So, dugay-dugay, welcome naton diri sa aton iya nga palatuntunan ang aton nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Tanyada para sa aton iya nga pagpangarakan sa subong iya nga hapon diri gid lamang sa Duralex Sedlex. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Yari sa piyak nga linya ang aton nga abogado sa kahanginan, Attorney Marvin Tanyada. Attorney, maayong hapon. Yes, mayong hapon man si mabumbuan kag sa imo tagpalamati sa nga Bombo Radio. Ilabi na gid mong palatuntunan direct. Saya Tony Marvin J. Tanyada, inyo abogado sa Kanginan. Dire sa inyo. Good afternoon, everyone. Kag handa na mag-alagad sa inyo, bumbuan. Yes, attorney, no? Sa subong yang nga hapon, attorney, mayari mga palamangkotanon nga nagsululod sa aton, nga luyag bala, attorney, nga ipamangkot. Kay speaking sa nagahilapit iya nga adlaw sang Pasko. Attorney, may nga pamangkot dere na mandated gid na iya. Kundi mga Christmas bonus, ya, tido ka namin. Man, iba niya kumpanya gahatag Christmas bonus. Pero iban, wala naman lang gahatag Christmas bonus, pero 13th month pay. Ang 13th month pay, attorney, mandated under the law, obligasyon gid na iya sang employer nga maghatag sang ila 13th month pay, attorney. Yes, that's correct, bumbuan. That is compulsory sa tanan nga mga employer, no? Mga private employer under the law, under the labor code, liable or obligado ang mga employer maghatag sang 13th month sa iya nga mga empleyado. Pero bumuan ina siya prorated, no? Ay ang 13th month pwede nimo na mahatag ya utay-utay sa bilog nga tuig. After nga ang imo nga empleyado naka-start niya isang trabaho, bumuan. Yes. Pero attorney, if ever hindi maghatag ang employer sang 13th month pay, would that be okay? Paano magreklamo ang empleyado? Dira sa DOLE. Meaning to say sa DOLE, diri sa specifically diri sa Negros Occidental, dira nato na reklamo iya sa may Department of Labor and Employment Office, diri iya sa may sa may kilid sang Hall of Justice diri sa Bacolod. Oo. Amo na dira kay man nga dira may reklamo tungod kay empleyado ka pa sang imo nga amo. Connected pa. Kay kung hindi ka na empleyado or wala ka niyang palin or your relationship with your employer has not been severed, tiara na dira sa dira tawag sang iban nga DOLE. Yang ilang opisina diri sa Bacolod ara sa kilid sang Hall of Justice. Oo. Pero kung terminated ka na, kag wala ikaw ginhatagan, pwede na nimo gyapon niya ma-file ang mga claim sa NLRC or sa National Labor Relations Commission, bumbuan. Yes. So, attorney, paano maghambalbi ang employer nga lugi ko? Pag ulang ko gani nakabutwa sa COVID, hindi lang ko ani maghatag 13th month, pwede na? Daw wala man sing lahi iya nga employer gina-exempt sa paghatag sang 13th month pay bumbuan because that is mandated by law. So, dapat gid siya, basta may empleyado ka, amo ni, obligasyon mo gid na kung ikaw employer, attorney nga maghatag sang 13th month pay. Yes, bumbuan, private employer. Kay mating gobyerno, lain naman na sila, they are covered by different law, daw civil service na sila. Dire kita sa labor code, mga private employers. So basta pribado kaya nga amo sa manog pangabudlay, obligado ikaw suno sa lahi maghatag sa 13th month pay bumbuan. Okay. So attorney, mayari diri ka pamangkot, what if nag-resign ka before sang December nga maghatag sang 13th month pay? Makuha mo pa imo nga 13th month pay? Yes, bumbuan. Say for example, nakaserbisyo ka lang 6 ka bulan. Okay. Yang imo ina 13th month pay, bali divider ina prorated ginatawag.
Pero kung lampas ka na sa 6 ka bulan, ang imong 13th month pay bilog na iya nga bulan. Oo. So, attorney, ang ari diri ka pamangkot, what if ang company, abi, may policy nga before ka kung mag-tender ka imo resignation, dapat may maano ka gid 1 month gid na iya bala attorney nga ma-duty ka pa sa sulod sa isak bulan. Ti kun hindi mo na iya pag i-comply attorney, I mean, hindi na ma-forfeit or hindi ang imo nga 13th month. Ang policy. Ka pa wala man na nakasiling ang lahi, ang kung hindi nimo ma-comply ang 30 days notice bago ka mag-resign. Oo. Wala man na nakasiling lahi. Ang siling man na siyang lahi, ang employer o ang amo obligado magbayad ng 13th month pay once nakasugod na trabaho ang amo nga empleyado sa iya nga kompanya or sa iya nga underage employee. Kung private ka lang ba, single proprietorship ka lang. Oo. So in short, attorney, obligasyon gid na iya no, ihatag gid ng imo 13th month nga imo na serbisyuhan. Let's say for example nakaserbisyo ka lang sulod sa isak tuig, 10 months or 11 months ihatag gid na. Yes, compulsory nga obligasyon na bombuan. Oo. So kaya mo nang ginasigulanuna naton kay iban tawag nila bonus pero sa tuod 13th month pay kay kung may bonus lain pa gid na iya attorney no. Yan na isang employer, hindi mo na mapilit yung imo nga amo nga mag-atag mo siyang bonus kung nag-atag na sa 13th month pa. Correct. Iban gani ya nga mga ahensya attorney may 14th month pa na gali iya mo. Iban gani may 15th month pa. Nabulahan inang mga nagahatag hasta sa 15th month attorney kabugana agis na guro nga employer. Yes, kung maayo ang ilang kita, iatag sila sang 15th month. So, pero inang mga bonus, more than the 13th month, iyan na isang employer, iyan na isang amo, iyan nga kabubuton. So, mapalaron ka mo kung ang inyong nga amo or ang inyong nga employer nagahatag sang amo na may 14th month, may, gani attorney, may luwas sa 13th, may 14th, hasta sa 15th, attorney Tanyada? Yes, bombuan, that's correct. Kagang sa mga employer, for example, kung hindi ka makahatag sang tingob, nga 13th month sa Disyembre, pwede na ni mo yung mapahat-pahat sa bilog na tuig. Tungaon. No? Pwede mo matunga or pahat-paton mo, basta importante, makomply mo, attorney? Kahit pa ibalon bugid ang imo nga empleyado, nga imo nga ina nga monthly, nga kada bulan nga nabaton, ara na nadarang imo nga 13th month. Para nga imo nga empleyado, hindi na maglaom o mag-asa pa, nga makakuha pa sa 13th month iya sa bulan sang Disyembre. So, attorney, siguro lastly, ano mensahe mo, attorney, sining mga empleyado nga if ever may mga concern sila or mag-resign sila or kung connected pa sila tapos wise lang mahatagan 13th month, attorney Tanyada? Kung wala ka na, nag-resign ka, wala ka ginatagan, magka-complain ka na iya sa NLRC. Pero kung ara ka pa, konektado ka pa, dira ka sa duli, iya magreklamo nga ang imo nga 13th month wala ginhatag sa imo bumuan. Okay, sige. So with this, Attorney Tanyada, thank you so much for your time, attorney. Yes, thank you so much man bumbuan kay sa atong tagpalamati sa kay Vice Mayor Incoy sa Inubaan kay sa kay Dr. Ripiaco. Maayo gapon sa inyo tanan sa Sir Ed Figueroa, ang inyong abogado sa kanginan Attorney Marvin Tanyada nagasiling. Good afternoon and God bless. Basta Radio Bombo. Salamat gid sa aton abogado sa kanginan si Attorney Marvin Tanyada sa liwat sa mga kabombo naton. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Para sa aton Bombo Radio Christmas Countdown. 42 days to go before Christmas. 42 días na lang mga kabinan, kag Pasko na sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod. Oras sa Bombo Radyo, Bacolod, Philippines Standard Time. 11 minutos na ang nakaligad sa takna sang alas 3 sang hapon. Mayong hapon, Western Visayas, bugos ng probinsya sang Negros Occidental, kag ang syudad sang Bacolod, petsa 13 na kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. Kaduhana nga Domingo sa aton sining bulan sang Nobyembre kag sa aton nga Christmas countdown. Diyas na lang kag Pasko na naman. Lapit na lang ang aton sining nga pagselebrar sa pinakadako nga selebrasyon sa bilog nga tuig, ang Pasko, ang pagkabunag sang aton Ginoong Hesukristo. Again, welcome na sa aton nga pagpangalagad diri sa Dr. Bombo, ang inyong nga programa sa pagtamod sa ikaayong lawas. Kaupod ninyo si Bombo Gracelyn Lobaton. Mayong hapon sa aton mga kulturan nga nagapamati sa aton nga frequency, no? 630 kHz sa inyo tag sa mga radyo. Makita nyo man kami sa Bombo Radyo Bacolod sa Facebook and sa YouTube. I-type lang ang Bombo Radyo Bacolod kag ara dayon naka-live kita sa aton nga pagpangalagad sining nga hapon. Ari naman kita para nga magsabat sa inyong mga pamangkot tuhoy sa ikaayong lawas. Ano ang mga dapat naton himuon, dapat naton nga likawan, kag dapat naton nga preparahan in kaso magid, no, may magluntad nga hindi amo, especially makaapekto sa aton nga ikaayong lawas. Kasi nga hapon aton topiko amo ang how to prevent cancer and prolong life. No? Kabalo kita kung ano ang tawag nga cancer. This is a serious disease nga mabatyagan sang isa ka tawo kag sa hindi madugay makaupod naton ang aton nga bisita sa nga hapon, wala sang iban kundi si Dr. Cesar Yap. Samtang wala pa kita wala pa kita maka-ready gid sa aton sining mga mga lugar dira ang iban ga hulat or ga handa mati ang aton nga topiko subong ang cancer, no, balikan ta ang aton mga tinun-an, ang aton mga nabalaan kag dugangan tagid, no, sining nga hapon. So wala na sang paduroy-duroy pa, i-welcome ta aton sini nga bisita sa sini nga hapon, aton nga guest doctor, again si Doc Cesar Yap. Doc, mayong hapon. Yes, may hapon na, no? Bumugles din pa ito. May hapon pagkatapos ng BYWB. Yes, Umbo sa Bacolod City. May hapon sa Kalamati. Hindi lang din sa Rojas, kundi sa Bacolod. Sa Bilog at Kalibutan. Pag-isa ito na live web streaming. Grace. Yes, Doc, bago naman nga topiko ang aton sining himay-himayon. It's about how to prevent cancer and prolong life. Kay ti subong daan nga tiyempo madamo sang sakit nga arise, no? Isa na diri ang halin sa una nga ginabatsyagin sa mga utod ta
nga kabudlay gid bala ayuhon, no? So, Doc, ano ni siya, Doc, ang aton sini nga topiko? Yes, no? Paano ito ma-prevent ang cancer, no? Kagabalo kita, nga ambal ni mo gina, ang cancer makamatay niya, no? Kundi matikipan kita temprano pa. So, ini ato yung ang topic subong, ang tips nga ato subong is updates ini, no? Updates ini sa mga latest at mga research, no? Diyan na sa sources natin yung digest, may iba't iba't mga mga institution, no? So, cancer, paano ito ma-prevent? Kung nasa tanan siguro kung mabibigyan pa kung anong cancer ngayon, no? Ang cancer is hindi mapunggan yung pagdamo sa atong mga cells sa atong lawas, no? Tamo atong nga sa atong lawas, no? May organ kita, no? Sabi may heart kita nga organ, no? May tissue na, may cells. Ang cells din naman ang pinakagamay natin yan unit. So, kung ang cells kayo na umugrisin, naging barumbado lang. Hindi mo mapunggan siya, naging barumbado siya, nagdamo siya, no? Nagdamo na siya, kaya hindi mapunggan, nag-clamp na sila, maging tumor, no? Maging bukol na sila, na din ang cancer na ginatawag mong progressive. In other words, Doc, the cell daan, the common denominator of life na siya, no? Bisan gamay lang na siya, dirata naghalin. Tama, no? Sakto naman tuod. Kaga, everyday of our lives, no? Ako ang tagiman labong progressive, hindi expose kita sa mga carcinogens, no? Kag hindi ginahimo, no? May nagabarumbado nga cancer cells sa aton, sa normal ka nga klase nga tinuga, may cancer cells nga nga nagatuga dira, di mo pugaling, kay manami ang aton nga immune system, mabaskog aton nga resistensya, insigida, ang aton nga lawas na daan, pinadakop yung daan ang cancer cells. So, hindi na sila magdamo pa. So, that's why nga, everyday, may cancer cells kita, pero everyday man, gabato atong nga immune system. So, everyday, no, hindi ka atraka ang cancer. Not unless, no, mabot ang simpo, gaydad na kita, no, bisyo kita, sigarilyo, inom, may patay pulaw, no, wala taga-relax, kaya mo na lang nagagawa tayo na ito yung cancer, hindi mapunggan ko pa skin. Kag Doc, sa pag-check naton, no, ang data ta, nagdamo ang kaso sang cancer subong or sang i-compare ta sa nangligad nga tuig? Yes, nagadamo kita sa subong nga. Nagadamo kito nga, naganami atong diagnostic skills, no? Naganami atong diagnostic facilities. So, timplano pa ma-diagnose na daan. Like, for example, sa dugo pa lang na daan, mabalaan mo, may tumor markers kita, mabalaan na itong daan kung may possibility nga may cancer ikaw, no? Para sabi sa cancer sa prostate, no? May PSA kita, so kung magtaasin na siya, ginapalo up din sa doktor, no? Muna ang sistema. So, para sabi sa colon cancer, no? Sa tinaing mga cancer, kung mataasin mga CEA, no? Sa mga dugo, nakusan sa nang specifically ba siya may colon cancer ikaw. So, follow up na yun. So, mas damo ang nadadakpan sa buong, at sa kaso bilang ya, damo cases, kaya damo ang nadadakpan ng president. Pagdamo na salbar. Okay. Can you mention, Doc, the different kinds or types of cancer? Yeah. Una gid sa tanan kadamo, no? Asukutal sa babaw, may cancer of the brain, may cancer of the nasopharynx, may cancer of the lungs, may cancer of the liver, may cancer of the breast, no? Gabay sa babae, may cancer of the liver, may cancer of the intestine sa colon, no? May cancer of the uterus, may cancer of the ovary, may cancer of the cervix, no? So, halos na nga parties ng lawas na ito, pwede magka-cancer na siya, bumuglis din kaya na nagabarumbado ang mga cells, hindi mo punggan nila pagdamo bumuglis din. According to a study nga ginbasa ko, ang pinakadamo kuno kaso sang patay nga klase sang cancer is lung cancer. Subong Doc, amo man sa gyapon. Ito po galakas mo ng breast, no? Galakas mo ng colon, no? Kaya kung naganami ato nga diagnostic skills, yes. So mas damo ang kaso na buti na. Pero sa pagkakamatayon, no, ang manami lang nga balita kay kung timplano nga madakpan ng daan, kung early stage pa lang, hindi madakpan ng daan, makuha na itong bukol, matagas ng chemotherapy, so magalawig ang kabuhay sa pasyente. Okay. So, Doc, how to prevent cancer? Yes, no, tama. Una sa tanan siguro, no, nambata kagina, halong kita sa mga carcinogens, no? Hindi kita magsalig, healthy kita, kaya nga, everyday of our lives, so damo sa mga carcinogens. Even alcohol can cause cancer, no? Alcohol, smoking, can cause cancer. Kadamo sa mga carcinogens na nagkakwa sa aton, no?
even ining aton nga mga radioactive materials, mga radiation, no? Even aton yung mga pesticides, herbicides, no? Kadamo sang nagakausa ina sang cancer, no? Yes. And even the sun, no? Ang aton yung ultraviolet rays, no? Mo nang halina sang skin cancer, no? Kung di kita maghalong, no? So that's why nga panungguman naton ini mga carcinogens ini o ini mga elemento na nagakausa sang cancer dapat likawan naton isla kubugay. Okay, Doc. So, ang ano ang most ligid no sa mga pamatanon bido ka ang rason no kung nga muna gakatakdan sang amuning sakit kay ti may ara man genetic wa ta ka pamaano kung pilagi ka porsyento, Doc. Yeah, tama gina. Okay, namitan nimo ang genetic, so dako iya nga bagay bubugis mabatan nimo imong nga family history, no? No, kung silingon, magpakonsulta ka sa doktor, kung malipat ang doktor mo kumangkot sa imo, kung may cancer sa inyong pamilya, bago lang, no? Kasi mo, bago lang napatay sa duwa ng kasimanan, napatay siya, no? Tungkol sa breast cancer, hindi kayo magkalipat, kabalagi diyang doktor, no? No? So, nagligad na nga bulan, napatay mo tiyo, tungkol sa colon cancer, hindi kayo malipat, kabalagi diyang doktor, no? Kaya very hereditary ang cancer, no? Bubuglistin. So that's why, sa family history ninyo nga daan, mas marami dyan to dyan nga, may family tree bala. So para makita natin, no? Na sa inyong pamilya, very prone din ka mo sa amon nga cancer. So kundi magpakonsulta mo sa doktor, matagaan ka mo daan sang advice ng doktor, kag nga mamonitor nga daan, no? Muna. So, una sa tanan, to prevent cancer is of course know your family history and tell your doctor, no, hambalan yung doktor nga sa inyong damlag lang, may natabo sa inyong pamilya na patay sa cancer, no, para mabalaan niya nga daan yung Christy. Sa 100%, Doc, pila ka porsyento diri nga makuha sa isa ka individual no sa genetic na siya halin? Sa genes? Dako ang percentage, no? Hindi man 100% yun, no? Pero pag once ka may ara nga immediate family ninyo may breast cancer tapos mga babae, no? There's a big chance, no? Nga magka-breast cancer man ikaw, no? Pasako nga misis, no? May breast cancer sila nga family. So nagka-breast cancer siya to 12, no? May lagani kayo nadakpan nga daan, nakaloy sa mga Diyos, stage 2B, nakuha na nga daan, kag at the same time, na chemotherapy siya, nagkalalpo pa siya gani, nasubukan ka man siya, so sa kaloy sa mga Diyos, no? Hari man kita gyapon, no? So meaning, ang kung sinaya is kinahanglan mas temprano pa nga daan, no? Dapat may balaan naton, no? It passes from generation to generation. Mas mayo tuod nga kung ang imo sining family ang history balon mo, no, dira ka makakuha sang number 1 nga way to prevent no cancer. Tsakto na, Doc, di ba? Yes, no? Family history gid yan, no? Very very important yan, no? Gagi kadua is of course, no, kinahanglan kabalo man kita nga kabalaan na kagina nga ang sun, ang ultraviolet sun is nakatugas ang skin, no? Pag nga ang melanoma, no? Ang skin cancer ng melanoma, ang pinakamabagsik na cancer dahil sa maglapta, no? So ang ultraviolet rays ng sun isa makatugas. So that's why, no, screen gid ang sun, no? Butang just ng sunscreen or sunblock, no? Para nga prevent ang cancer sa niya na panit, no? Yes. So, may ngalan ng broad spectrum, pili ang brand nga may ako ng broad spectrum kag at least 15, no? Ako ga-recommend gani ko sa Pilipinas kay mabas diya. Ga-recommend gani ko 35 and above, no? Nami SPF yun, no? So constant factor, no? And then reapply as directed, no? Kay man mabudlan niya bumugris din, no? Ang panis sa tao kung ma-expose permi sa ultraviolet rays. Tapos sa ina siya nga magkabarong ang skin, no? Tapos mahulog din sa cancer skin, no? Or kung melanoma, no? Bumugris din. Oo. Ang heat of the sun, Doc, di ko masobrahan, tanan nga bagay, kung masobrahan walain, no? San, okay tayo pwede maka-stay sa sun, halin di ano nga oras? Yes, kasi una is before 10 o'clock, no? Pero subong nga grabe na yan at nga usong layer, nagnipis na gidya. So as early as 7, gani halong kita, no? Mainit na yung sun, no? Alas 7 pala sa agay, hara na, no? So halong kita, no? Kag hindi kita magpadugay. Kailangan naman ang sun, no? Para sa itong vitamin D, no? O galit, kung masubrahan ka naman sa exposure, hindi man sinabi.
Bumbog Christine. Okay. What else, Doc? How to prevent cancer? Yes, no? Sa update bala, ang pamangkot is may wonder drug bala. May bulong bala. Kasi nato nga makaprevent ng cancer, no? Ini base ini sa studies, ha? Base ini sa studies naton nga nakita naton, no? May ara gid no? May bulong gid nga makaprevent ng cancer, no? Ang tawag nga aspirin. Low dose aspirin, no? Aspirin ini, ang natawag na sa bunga wonder drug kay nga sa 25,000 ka mga tawo nga ginhimo na sang research, no? 25,000 people nakita nila nga mapanubos ang aspirin ang cancer by 21%, no? Kadako, no? Kadako, no? And mapanubos ang aspirin ang bowel cancer, ang colorectal cancer by as much as 40%, no? No, ining colon cancer bala masyadong ni ka-common, no? So, kung nagainom gali ka ng aspirin, no? Man ako gatag ko aspirin, sorry ginambag kong brand. Gatag ko sang low dose ng aspirin. Tapos ako ng pasyente, labi na kung may mga edad na may high blood, parang hindi bala maglapuyot ilang dugo, no? Na ma-prevent ang stroke. So nakita nila ya, on top of that, no? Nakita nila nga ma-prevent pag isang aspirin, no? Ang cancer, no? Imagine mo colon cancer by as much as 40%. Ako na nga bagay, no? Sa lung cancer, ma-prevent ng aspirin, no? Ang cancer of the lungs by about 30%, no? So makita nimo, no? Nga, makuan gili isang aspirin, no? Sa esophageal cancer, no? Ma-prevent man by as much as 60%, no? So, along lang galing, no? Hindi nga tugin na batyan niyo sa kay Bumbog Gracelyn Lobato, kay Dr. Cesar Yap, yung aspirin, no? Oo. Pagka-prevent sa cancer, tayo naman tumatok ito na inom, no? Please, hindi, konsulta ni sa doktor, no? Kaya nga, base karon niya magdinugo aton siya, no? Kaya man yara tawo yang hindi ya kauyo sa aspirin, no? Nagahilab-hilat siya, naganipis ka base og dugo, no? So halong kita. Kag sa mga may asthma, no? Halong man kita kay man ang aspirin, no? Makatuga man sa asthmatic attacks, no? So, galing tiyan mo na kinanbal ta lang ya ang data kay tungod para lang makapamukaw-pukaw lang kita nga may ara gali mo sa mga research nga inigali nga bulong maka-prevent gali sang cancer, no? That's why they call it na wonder drug, Bumbog Gracelyn Lobato. Oo. So, kita Doc, na mention mo sa pagkaon, no, kay ang colon cancer, wala man pa ulihi sa mga ibang type of cancer. So, ang colon cancer, ano ni siya, Doc, ang mga pagkaon nga dapat likawan as much as possible? Yeah, no, thank you, no? Salamat sa napamangkot. Ang una sa tanan, may mga pagkaon nga kung saan sa makatupas ang cancer of the colon, no? At ang tinai, no? Ini mga preservatives, no? Ini mga nitrates, no? Ini mga nitrites, no? Ara ni sa mga kusino, no? Sa mga chorizo, no? So, meaning, kung medyo permi ka lang kakaon sila, may chance nga magka-colon cancer, no? Ini mga carbon, no? Ini mga barbecue, bala nga sunog permi, no? May mga uling-uling na dira, no? Halong kita sila, no? Kaya, posible na makatuga mo sa cancer of the colon o intestinal cancer, no? Ini mga pagkaon nga sobra fats, no? Na makatuga mo na sa cancer of the colon man, no? So, kailan nagidyagali iya, Gracelyn niya is, ang pagkaon natin is, more gaya sa vegetables, no? More gaya sa vegetables. So, that's why yan isa ka preventive tips kinatag natin as far as pagkaon is concerned, no? Sundon na Mediterranean diet, namuaya ang fibers, no? Prutas, dahon, laswa, no? Kag tubig damo, no? Tubig damo para maghapos ato niya pamuston. Yes. Sa meat, Doc, hindi ta ka pasobra kaon meat mo, no? Meron ang takos bala, kung pila lang dapat. Kag ang ginabawal gid sa aton is ang processed meat bala, Doc. Yes, ito ang batagain na, no? Mga hamon, no? Ini natin yung mga chorizo, tocino, no? Processed meat sila, halong-halong nga natin. Even ganyan hindi nga processed meat, no? Basta meat products, no? Mga red meat ini, no? Posible na siya. That's why, we recommend kung gusto yung magkaon sa meat, no? Meat product kung apat tiil, kasapat, no? Domingo pwede, no? Adla, pwede. Every Sunday pwede yan, no? Today Sunday, so kaya, nagkaon kami sa red meat. Pero adla ya, dapat 2 tiil lang, ha? 2 tiil lang sapat, no? Hindi tao, manok, no? Kipakpak na mo, no? Manok, no? Pwede yan, no? Or namin tani sapat ko tigalamoy, no? Okay, mandamon sa ginatawag natin yung omega-3 pala, Bumbog Gracelyn. Oo.
masubrahan ka galing sa protein, hindi gid maayo, no? Bisan sa ano lang man yung manok. Ang nami lang nagamay bala nga kiha dira or ano, ang iba niya ginalimit kina nila may takos gina sila dok yan, no? Tama, no? Kung Domingo, no? Kung nakaon, pwede kita kakaon na bisang apat tiil nga sapat, no? Hindi na magsubra sa isa kada Domingo. Ang duwa ka, kita ka ng barahab lang, deck of cards, no? Nga, pag itatong it's lang, ng barahab na balasa, no? Hindi lang kita magsubra sa duwa ka deck of cards, no? Ang iya ka damuon, mabugres na diba? So, hamalta kagina, kadako sa porsyento nga makuha ang cancer sa genes, dason, sa ginakaon. Next naman niya, Dok, sa bisyo, Dok, dako man ang porsyento? So, ginamatuon, no? Ang sigarilyo, ang inom, no? Dako gina siya. No? So, that's why gani nga, naginambat na permi ng Dr. Sex, bla? No? Oo. In healthy living. Sex, no? Ang digid niya is, do not smoke na iya, ha? Do not smoke yun, no? Grabe niya na po silang cancer, no? Pwede mga minimize, pwede kayo sa alcohol, pero, minimum lang is, mga estado lang kasyats kada gabi, no? Hindi pa katampigid, no? Pwede kita kayo ng alcohol, so, may limit lang, no? Kamuna, no? Bisyo gid yan, no? Grabe gid yan, no? Siyempre, iba niya mga substances like marijuana, siya buti. Given na siya nga makakuktuga man sa cancer bukis nila ba ito. Okay. So ano pa Doc ang mga ways, no? How to prevent cancer? Yes, no? So ginambal ang ina nga adlaw-adlaw may nagatiwalag na yung mga barumpato nga cancer cells sa pangalawas. So galing kay adlaw-adlaw man niya, mabasyo ato niyang bantay, no? Ato niyang immune system, ang ato mga soldado kinadakop nga na sila sa ato niya nga dado, no? Cells. So that's why nga tunaw sila hindi sila kaarangka, no? So that's why i-maintain niya, no? Para nga magnami ang ato niya nga soldado, ato nga immune system, i-maintain niya ang ato niya nga healthy lifestyle, no? Healthy lifestyle, no? Muna gyapon, no? Dr. Sex, ang D is do not smoke, ang R is relax, no? Relax kay man ang sobra ka stress. Bigyan, no? Lagbong niya yung immune system, no? Palayo lang, no? Basta sa akong subong, sila nakaadlaw nga muna no? Sige lang kita, libot na nga libot, no? Sige lang kita sa pulaw. So nagbawi gid ako ani kagabi, no? Nagtulog gid ako ani, no? So, very good. Relax no? Yes, mo Grislin. Sa R bala relax, ano klase ang relax, Doc? Ba sila ilain naman nga mga relax ang himuon sa mga kauturan ta? Relax ang wala bisyo, no? Clean fun, no? Clean fun. Hindi nga clean after the fun. Kaya ba niya, clean after the fun sila yan, no? Clean fun lang, no? So, pwede na ka-happy, badminton dira, fishing, sa bye-bye, kung relax together with your family, no? Relax, para ma-improve ang immune system. Dr. Sex, no? So, after ng R ang S naman is sleep well, no? Yes. Sleep well is 7 hours to 9 hours ang ato niyang tulog sa isa ka adlaw, no? Kaya man kung magdubo sa 7 hours, di man namin, no? Kung sobra man sa 9 hours, di man namin itong step up niya ikaw, no? So, ang tulog is very important. Kaya man ang pagkatulog sa isa ka tao, no? Nag-repair ilang lawas, no? Nag-improve ilang immune system, ilang mga soldado, kamay-kamay lang dahil nagtiwalag ng cancer cells, takpo na daan kay man, bastante iyang tulog, no? Sa katulugan, no? So sleep well 7 hours to 9 hours, no? Dr. Sex, no? After sang S, E, no? Makita talaga na nambag talaga na ang E is eat well, no? Tama gid, no? Tamo agi ang laswa, iabot na yung mga carbon, iabot na yung mga processed meat, no? May mga preservatives, iabot na yung mga ano tawag siya, barbecue lang sobra-sobra, no? Eat well, no? Then after sina sa Dr. Sex, tapos ang E is X, no? Ang X is exercise, no? Exercise, hulag ito, hulag. Okay nga, kung nagahulag ikaw, improve ang imong dugo, circulation sa imong dugo, so naganami ang iyang makalampot ito ang mga white blood cells nimo sa lugar nga may nagkita nga cancer, no? So madakpan. Kung gahinigda ka lang permi, kungko ka lang permi, tanaw ka lang TV, mati ka lang bisa kung ano dira, way ka na nagahulag sa mga delikado, bumugay sila labaton. Okay, Doc, makadatabi sa how to prolong, no, your
syempre, ang iban undergo sila chemo, no, or other mga medical treatment. Anong dok ang ma-advise ta naman niya sa mga tao nga ti bag-o pa lang sila kabalo nga may cancer sila gali? No mo na bala mga stage 1 pa lang abi. Yes. Thank you, kid, no? Salamat niya sa pamangkot. Kaya Yes. ang iban bala, natakpan ng may cancer, no? No? So, siyempre, kung cancer na, nakita ka nga ang tumor, no? Amo na siyang gadako na. No? Kung pa nakita ng may tumor, pag mo pwede pa makuha diya, sabi stage 3 pa lang, abi, stage 3A, no? Kaya kung stage 4 na, wala na mahibo, no? Nakalapitan na. No? Amo na bala. So, ipakuha, no? Ipakuha, gid, no? Hindi nga silibla, hadlok ko base mo ni, ang kalabanan pa na Bombo Grislin, no? Hindi pa ipatandog ang pinahambal sa kalabanan, no? Hindi pa ipatandog at tandugon na, nagadasig ina, no? Oo. So, muna bala. So, ambot mo din na naghalin yung mga panungduman, pero kita yaya, no? Pag nadakpan na nga daan, may ara na, stage 2 pa lang, no? No, early stage 3, ipakuha na nga daan, kaya muna ang halinan sa nagadamos. Yan, no? Nadamo kita pasintiyan na sa salbas na, no? Kag, kung kailan lang nga i-chemo, pa-chemo, no? Oo. Yan chemotherapy blabomogrestin, pungko kasi na, no? Injection lang ka na sang patubdan ka sa chemotherapeutic agents, no? Para nga, tunawon ang mga cancer cells dito si mo yung lawas. Hindi man na siya nga birabirahan yun sa kita, no? Kundi by session na siya, no? Si Mrs. nagka-chemo siya, no? Kalalbo ka man sila, no? Kalalbo ka man. No? Pero, gasuka man, no? Buligay lang kami, no? Madrive ako pa Iloilo. Hindi, siya gali madrive pa Iloilo. Pakemo siya pagbalik. Ako nag-drive, then ready na sa lukaan, no? Amo na bala. So, paisugay mo lang na buot. Kalabanan sa nagkalamatay, no? Ginambalan sa doktor ng pakemo, ginambalan sa doktor na ipakuha na, kay man, ang imong sala bala nga pagpati, nga matuntandugon kuno nagadugang, no? Nagalala kadung pakemo kuno is mahal ang sistema, no? Ang PhilHealth nato, no? Ato niya kami mga package kita sila, no? Nga makabulig, no? Makabulig sila, no? So basta kabalo lang kita ya, kag importante ang willingness, no? To live longer, no? Bumugres na ba to? Okay. So, syempre, ang wala iyasang ginatawag nga mga stages pa, no? Halong na lang gid kag kung may history sa family, may isang parente or relative man or linya dayag dyan nga may ginabatsyag, magpa-diagnose gid, no, from time to time siguro, doc, no? Yes, so that's why ganyan isa way ka ginabatsyag sa once a year lang, pinakanami mga regalo sa mga lawas, magpa-check up sa doktor, no? Once a year lang, malantaray na, no? Kaya man, pagkatakpan niya, damok na dakpan isa, nga muna ang sistema. Kag, kung nabalaan na ganyang may pilatiyan ka, like diabetes, no? High blood, no? Kaya ba ng taong may diabetes, very close ka makadevelop sa cancer mo. So that's why ginapabalik sa doktor either every month or every 2 months para nga ma-tune up na lang ang lawas, no? Muna. Ang isa pag ibumbog Grislin, no? Kasi rin natutungin ako na mabulig pala, no? Sa ma-prevent ang cancer is, of course, ang body fats, no? It-trim din na, no? Pasensya lang sa mga tambukan, no? Oo. Pasensya lang sa mga mata. Kung nakita na ito niya nga, ang obesity, no? Sa US na data, Shenmil, no? Mabagong cancer cases ang nadakpan because of obesity. No? Kadakuon, no? So, mag-BMI ka na 23 and above sa Asians, no? Ang BMI, body mass index na, ang imong height and weight laging combined. Pag 23 and above ka na sa weight ka na, no? May application rin na, no? Sa ato niyang cellphone, no? Pag nakita mo na 23 and above, pag nag-25 na, obesity 1, pag nag-30, obesity 2 na siya. Pag ara ka na sa overweight, please, no? Please, no? Paniwang na nga daan. Kaya man, they found out nga ang pagkatambok gali, no? Nag-develop naman, no? Nga ang mga matambok dali magka-cancer at kung silang estrogen level, no? Masyado kataas, no? Lalaki man kasi babayi, basta matambok ikaw, no? Nag-develop yung mga estrogen sa mga lawas, no? Kag kung mataas yung mga estrogen, kag matambok ikaw, no? Ang imong insulin production is naapektuhan, no? So, dali ka magka-diabetes. Kag matambok ikaw, may kita ginatawag nga chronic inflammation. Meaning, adlaw-adlaw, madugay nga pag hinubag. Hubag, no? Nagahinubag yung mga lawas. So, kag ang chronic inflammation na,
ang madungay paghubag sa imong lawas so sa katabukon dako sa mga maka-develop ng cancer, no? Kumbaga sa lubaton. So that's why, no, kung matambok ikaw, no, so dapat it-remugit. Kaya man, sa description, no, sa mga matambok ng mga lalaki, no, 52%, sobra ka nga ang risiko, no? Madugangan ang imong cancer, no? Sobra 50%, no? Kung matambok ikaw, 50% madali ka maka-cancer, no? Sa mga babae, mas lala na gid, no? 62%, no? Sa mga matambok, no? Mga kababainhan, no? Ang ilang risgo, makadevelop ng cancer kung matambok sila is 62%, no? So, halong-halong gigitaya kung na medyo mabukat kitang aton yung alawa as mabuglis na naman. Doc, pila gani ka stages ang mayara ang cancer bala? Yes, no? Usually stage 1 no? Gamay pa lang ang bukol, no? Then stage 2 is nagdako-dako na siya, no? So, 2 centimeters. Stage 3 is nagdako-dako na gid, no? 3 centimeters. So, stage 3A, no? Wala pa siyang masyado. Ako sa lung cancer, inaara pa lang may kulatid siya. May pangadlay siya sa palangka-lungs, no? Pag nag-stage 3B na, no? Nakakatuntapyak. Pag nag-stage 4 na gani, silingon, nakametastasis na. Metastasis, meaning nakalapta na ang cancer sa iba niya parties ng lawas. Pag nag-stage 4 na gani, iabong-bogres din. Wala naging kasing mahimo kalabagan. So, ang aton last na is kung paano ito mapalawin ang kabuhi. So, isa ka tao nga may cancer na magiging matawag natin bilang hindi sila masyado mag-suffer. No? May doktor kita para sa pain, may doktor kita para sa psychological support, no? May doktor kita para sa bidog niyang alawas. No? Namuna pala. Okay, kung hindi ay kaluoy man. No? So, hindi na kita magulat mag-stage 4, no? Dapat stage 1 pa lang, madakpan na. So that's why, papakonsulta din sa inyo nga doktor kung may ginabatya ka mo, like for example, musuon kita dugo, kasi lang sa nagkakaon subo, no? Basta hindi lang na yung hemorrhoids, basta hindi niya almoranas, kasi cancer the colon na siya, no? Kung sobra na yung tatlo ka semana, na way nagpali, no? Siguro natin basta niya lang kita nga sa bagat na, no? Kagay, na ba lang, musuon ka, with constipate ikaw, no? Pati kayong pamuson, di mabaylo ang lupot, di matigaan na naman, matubo naman, malupot naman, no? Tapos yung pamuson na no? Kasi ito nagkakaon subo, no? Lapis, no? Yes. Yung kuhaan so, basta people cancer ka, no? Na of course, no? May kumayari ko sa panit, nga daw flat tabi, no? Flat ka daw alum, tapos nagalapad ka, hindi na masyado ka, patindok yung edge, no? Kaya nagalain ng kulor, no? Basta melanoma na siya, no? So that's why, be very, very vigilant kita, be very active kita sa atong paglantaw, no? Sa mga breast naman, no? Hikap-hikapan yung tani ang inyo man yung suso kung nagabalikos kita. Pero, para madakpan na gid, ipamamogram na lang every year, no? Kung pwede lang, no? Ultrasound sa suso, no? Kaya kadamo kita sa nadakpan, temprano pa, no? Nasalba na ng kabuhi, kahit kung gani iya, na nagpa-mammogram, kag ultrasound, no? Sa ilang breast, ilang suso. Kumabes na ba, no? Doc, is there a chance from stage 3 go back to 0 stage bala, Doc? Yes, no? Basta makuha lang, madakpan na lang, makuha. Makakasundan ka mag-chemotherapy, no? Tataga na nga lang sa bulong para matunaw ang mga cancers. Kasi alam mo yung micrometastasis na kita sa mo, magatawag na ba lang may nakalibot na sa dugo ni mo, mga iban yung mga cancer cells, no? Sabi sa breast, for example, doon nakakasani mo, no? Pero may nakalibot na yung iban. So, that's why mo lang chemotherapy para nga hindi na tani maglapta, kag matunaw ng tanan. So, there are cases, kadamo sa mga kaso nga, from stage 3, zero stage sila ya. Pagsakaloy sa mga Diyos, no? Naglalawig sila. Pero mula nagaling, no? Regular ganyan ang pag-check sa ito niya nga oncologist, no? Atong nga cancer specialist na Dr. Bob Christian Baton. Okay. So, sa mga nagabalik sa 0 stage nga wala sila binasang cancer stage, no? Or cancer, anong dapat nila himuon, Doc? Yes, no? Dr. Sex manggapon, no? Do not smoke. Eat well, sleep well, exercise, no? Yes. Kayo hon gidaya ang lifestyle, Doc, ano? Kay para nga hindi na magbalik iti saan amo na tuod do kaano man, no, ang race bala nga natawag kiti may ara kami sang amo na nga sakit na dula tapos may posibilidad nga magbalik siya. Pero may ara ka do kilala nga wala na gid nagabalik for a long time.
na sa college sa Diyos, no? Ako ni asawa, no? Si Mrs. Yap. So, 2012, no? Subong 2022. Tuloy sa mga Diyos, no? Tuloy ang kita. So, sige lang pangamuyo. No? Sige lang pangamuyo. Then, healthy lifestyle lang kita. Okay. So, ang aton nga pungsod, Doc, kamusta ang kaso? Hindi lang bisabilog nga kalibutan. Yes, no? Siyempre, it's getting more and more, no? Ang nadadakpan natin every year, every now and then, sa Rojas, no? Kadamot nadadakpan yung mga cancers, no? It's because nga, ang battery na, no? Nagiging more active, no? Nagiging more, aware, no? Ang mga pumuluyo, tungod man sa itong ginugtas sa media, no? Nagkatagtas ng health information, no? Nga para makawarning sa ila, so that way, kabalos lang gamay-gamay lang yan, nagpakonsulta nila sa doktor. Kag, madakpan timplano, kundi timplano man mabulong daan mo. Kada tabi, Doc, sa edad sang isa ka tawo, ano ang pinaka gamay nga edad or pinakabata bi nga muna nga edad no nga isa ka tawo pwede magka-cancer? Yeah, wala pili, no? Kaya na gani yung newborn baby ka niya, ilang nga mata, no? Yung neuroblastoma, no? Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang fertilized duck egg ay ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
gatas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes Bilin ka magadagat na kita sa takna sang las 4 sang hapon. Balik kita sa aton papangalaga diri sa Dr. Bombo. Ara na si Doc. Okay, Doc, ang akon nga pamangkot kagina, no? Kamusta ta diri sa Pungsod Pilipinas when it comes sa klase sang disease nga mo yung cancer? Yes, no? So lambalgin na kay tungod sang kanami una sa atong diagnostic facilities, no? Mas madamo na na temprano pa nagdaan. So that's when nagdamo man ang kaso Bombo Grace Labaton. Okay. So Doc, katapusan bing mensahe, no? How to prevent and how to prolong aton nga life, how to prevent cancer, how to prolong our lives, Doc. Yes, no? Tama, no? Ang badahina, no? I-recap na lang. Dr. Sex ng yapon, healthy lifestyle ng yapon. Ang wala ta pala na include siguro i-taga-taga na lang is ang filter your water, no? Kaya ara sa tubig, ang kadamo ng mga carcinogens, no? Mapuni mo, no? May mga lead content ina siya, may mga pesticides sa tubig na inumta, may mga mercury ina, iban pa, no? Nga makakaos ng cancer. So mas magi man niya nga filtered, no? Ang aton niyang tubig na inom, no? Kaya parang ma-prevent, mapalower na ito ang aton niya, exposure sa carcinogen, no? Kasi mga high-tech na subok, no? Please, ang cancer.org, so American Cancer Society, i-bookmark niya siya. Kung kakalamis niya, kadamos na siyang nabutan nila ng mga ng mga tips, no? How to prevent cancer, ng mga updates, no? Kita naman niya, no? Last din na lang guro Bombo Grace din mo sa spiritual, kaya yung tao lang kulang sa spirituhano, no? Dali mo cancer, no? Very good. Diba lang? Oo. Sanano mo kakato sa simbahan na daw, ha? Kung marites ka man lang, ha? Liba kiro ka man, no? Marisol ka pa, no? Wala ganyan. Kanok. Kasi mo na kapagpabut-buot, no? So, amo na, no? Charity acts, no? Can increase your immune globulin, ang imong antibody, no? So, muna, do not do ill, no? Isi katawo ni mo, you spread the kindness, no? Tulaang ini mga emotions ba ang kahisa, no? Kaya kahisa, no, can lead to greed, no, sa selfishness, no. So kung may nagkayuhan mo nga mga neighbor, celebrate with him, celebrate with her, kaya maging pangabunay niya ina. And lastly is believe in angels, no. Patig dyan sa inyo yung anghel, no. Ako gapatig ko yung may guardian angel ako, no. Ako man. Nga, amo gina siya nagbantay dyan sa aton para hindi magka-cancer, no. Diba, no, Bombo Christine? So karon mas sila yung mga guardian angel, pwede bala, no? Kalabanan sila, may mga El sa punta, si Mikael, no? Rafael, no? Lain niyang pangalan nga, kung nga guardian angel. Ano yung mga alas ng guardian angel? Jay. Lalaki. Jay, wow. Wow. Ako, nabalaan ko kaya nga, one time, no, nagtulog ako, hindi ko guardian angel, pakilala ka man sa ako. Hindi yung angel, santo yung ako, no? Yes. Ruiz. Wow. Ako yung guardian angel, no? So if you believe in angels, no, nagabuot ka, nagadula ang imong kakis, imong buot, no? Hindi ka maka-cancer. Yes. By the way, ang ang saint pala nga amo na ginapangamuyuan sang ginapangayuan sang bulig, no? Magpangamuyo sila kung may cancer, si Saint Peregrine. Yeah, okay. Yes, Saint Peregrine. Si Pio, no? Si Pio. Nagkanto mga mito dito. So, muna, no? Ang spiritual yun ako niya nga bagay, no? Hindi kita magpakalain sa isang katao natin. And lastly, of course, no? Sa ngalan ni Bombo Grace Labaton,
Kabay patani nga nakatag kita sa detaino dato ni Baluan para sa kang lawas, sa Dr. Bombo sa Bacolod, no? Inyo abyan, Dr. Cesar Yap Jr., wishing you a very happy Sunday. May we have a very fruitful weekend, no? Fruitful week ahead of us until tomorrow. Madamo, salamat sa pagpapati. Basta Radyo, Bumbo. Yes, thank you, Gid, kay Doc Cesar Yap. Sa aton sining nga guest doctor, sining nga hapon sa Dr. Bombo. So, aton nga nakuha, aton nga naibaluan kung ano ang mga ways, no? Mga preventive ways sa ginatawag nga cancer, no? Dapat maghimo sang mga bagay nga maka-cancer sa aton, sa mga may ara sang history sa ila family, dapat halong gid. Hindi pag ipamana sa imo nga bata o sa imo nga apo, no, ang imo sini nga ginabatsyag na nga daan or wala ka pa bisang ginabatsyag, dapat ang ipapamana mo ya sa imo nga family or sa imo nga mga kadugo. Ang natawag ba lang nga beauty, no? Ang kagwapa, ang kagwapo, ang kabuot, ang kapisan, ang maka-in love nga aura mo na dapat ipamana mo sa imo nga mga himata or sa imo dira nga mga kadugo, no? Hindi ang sakit. Kung ikaw bata pa, maghalong gid sa imo sini nga ginakaon, sa imo nga lifestyle, no? Samtang bata pa, tipon ka na ya sa mga healthy nga mga ways para nga hindi ka matakdan sang masakit, especially ang natawag nga cancer. Amo na siya. So, amo na ang aton nga nahatag na dulong sa inyo nga mga impormasyon. Kaupod ang aton sining nga guest doctor si Doc Cesar Yap. Madamo nga salamat kay Doc, no? God bless sa iya nga family and of course the rest of the team sa medical field. Kag sa mga nagapamati sa aton permi sa Dr. Bombo, madamo gid nga salamat sa aton sini nga mga kauturan diri na ayon sa Negros Occidental, sa Bugos nga probinsya sang Negros Occidental and sa syudad sang Bacolod, no? Sa aton sini nga ang pangalagad sini nga hapon sa Dr. Bombo, halong gid ang tanan kag kita magpangabuhi sang marinong kay ang stress isa na sa mga ginhalinan man sang sakit. Wala na kita sang tiyempo, wala bus naton nga tiyempo sini nga Domingo, so naman magkita na kita samtang 42 days na lang, Pasko na. Okay mga kaabyanan, masunod na ang Bombo Report sa Sunday edition. Kaupod si Bombo Daniel Lecciones. Ini ang inyong alagad si Bombo Grace Lobaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang Philippine Standard Time, 11 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 4. Welcome sa panatuntunan Bombo Report Sunday Edition. Pizza 13 sa bulan sa Nobyembre 2022. Magdulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sige po sa inyo, Anchorman, yun si Bombo Daniel Lecciones, tubdubida sa tagna nga alas 5:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong hapon pag-updan kita sa aton mga Bombo reporters, subong man sa aton mga Bombo correspondents nga nasayin sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na nato mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas, subong man sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon Banwa, makita babatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa atong karon mga dalagko nga mga balita, una kita sa aton nagapanguna nga mga balita lokal. Kag una kita sa aton nga police report, isa ka shooting incident nagluntad sila lamang nga udto sa diin wala na makasalbar ang biktima. Dead on the spot ang biktima nga nagapulupamunit na sa seawall sa barangay 35. Hindi pa mapatod karon kung ano ang motibo sa sining pagpatay sa isa ka lalaki sa may seawall sa barangay 35. Bisan pa gani ang pamilya blank wall, no? Wala sang ideya. Kaya daw wala man sang kontra ang ining nasambit yang biktima. Samtang nagapungko ni siya kay nagapamunit, may mga kupdanan mga ining nagapamunit, may nagapalapit nga duha ka tawo, kag ginali ni siya ginalutang, nga gintunaan siya kamatayon daw kangay balang siya gid ang target nga ginapalapitan. Samtang sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, sa ato nga mga top stories of the day, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ginainganyo karon kag tugyan o kung ginapanugyan sa Estados Unidos nga magbulig agod nga punggan ang global fuel prices. Kay tiamo gini ang isa sa contributing factor
kung nga ang nagasaka kag wala nagauntat ang pagsaka sa tanan nga mga balaklon tungod sa pagsaka man sa presyo sang fuel. Amo ning ginpayag sa aton nga presidente siya pagtambong sa ASEAN Summit nga dito ginheld karon sa Cambodia. Samtang anay sa balita international, anay US President Donald Trump ginanunsyar sa dason nga semana ang plano sila nga magdalagan para sa 2024 presidential elections. The return of the comeback, siling sang kilala ko, the return of the comeback. Magkuan gid, ma-return bout gid si anay US President Donald Trump. Dali na lang kay next year is 2023. Kag pagkatapos 2024 na dayon, hindi mo lang gani mapaktan ini banwa, hindi mo lang gani madiparahan, no? Kaysa nagligan lang nagtungtong kita sa 2022. Subongon manug tapos na ang 2022. Amo na ito ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato nga pangalagad karon sa ukod sa sining edisyon sa Palatuntunan Bumbo Report Sunday edition. Tinguan naton nga ma-interview karon si Governor Eugenio Bong Lacson na basi ari naman di siya sa Bacolod. Kag okay naman siya basi okay na iya nga pulo pahuway kay tanaw naton kung ano ang mga maayo nga ginadala niya nga balita sa iya nga pagpadulong dito sa Australia. Siya kag ang iya nga staff. Upod man dito ang aton nga provincial administrator si Atty. Refrando Diaz nga nagpadulong mga kabiyanan sa Australia. Kadamo sa mga agreement nga ginpangya pirmahan dito ang aton nga gobernador. Ilabi na gid ang isabahin sa mga scholars bla dito sa Northern Territory. So muning aton nga pila sa mga paghambalan diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition. Madumduman nyo banwa nga sang nagligad ang aton nga presidente nagapagwa sang iya sini nga executive order nga nagapahayag nagamando nga ang pagsuksok sang face mask bla wearing of face mask i-voluntary na lang ini, no, mangin outdoor kag indoor man. That's why sa mga mall subong pwede ka na niya makasulod nga wala ka naga-face mask. No? Pwede ka makasulod nga wala ka naga-face mask. Pwede man nga ma-face mask ka. Kay voluntary, hindi ni siya mandatory. Amo nang order sa nga presidente. Nakibot kita nga may Araglia Department Store nga way naga-honor sa order sa nga presidente. Sa bahin sa wearing of face mask. May ara pila ka mga department store nga wala naga-honor. Sini they are defying the order of the president. Kagapon na nakibot kita dito sa actually may dala man kong face mask. Dito sa Lupwes department store, sa may bangga panaadla. Pag sulod naton dito, nga way face mask kasi kutibo voluntary naman ang pagsuksok ng face mask. Ay, hindi ka tuya kasulod. No? Punggan ka sa gwardiya siya, sir, suksok ka na isang face mask. No face mask, no entry. Ay, siko, ay, amugali. Ti, ko na mo ginadefine yung order sa presidente. Kaya hindi, ay, Lupwes Department Store, Mr. Lupwe. Basi, mas taas kapag siguro sa presidente sa Pilipinas, ay. Kaya, you are defying the order of the president. Nga dapat i-voluntary na lang ang pagsuksok ng face mask sa mga tao nga nagasulod sa imodra nga department store. Di galing ba sa imo yung rason niya pag gusto da boy, pag gusto ko ako yung nagapanagiya sini. No? Mr. Lupwe, basi ang managuro imo rason, no? Ay ako nagapanagiya sini ako department store pag gusto lang kuya kun magmando kuya bikaron nga ang tanan nga nagasulod diri masuksok sa face mask. Kung hindi niya magsuksok sa face mask, hindi siya magpamalaklon diri. No, may rason man, no? Mr. Lupwe, may rason ka man kung amo man imo rason nga pag gusto ka lang kay ako nagahumaaw lang ko basi amo nang imo rason. Pag gusto ka lang kay ti ikaw yung nagapanagihan mo. Pero
banwa, hindi pagigyapon ni insakto kay ang punto sila dra, hindi man na sa paimo-imo ya establishmento komersyal na da, o kung kay sinuman, ang punto sila da banwa nga why you are defying the order of the president. Nga mo siyang pinakahayis nga opisyal sa aton nga pungsod Pilipinas. Di ka klaro na ginto nga may order gin pa panahog ang presidente. Subot si ganon nga why kaya naga recognize sa agahom sa aton nga presidente by defying his order. Amo na siya ang punto dra banwa, daw nga hindi naton pag i-defy ang order sang mga opisyalis kay opisyal tanaya mo. Ang ilan ng order kasuguanin na siya. Kung sang nagligad sang kasagsagan sa pandemic, kung maglapas ka sang order, maglapas ka sang minimum health protocol, ginanglan nga kasuhan ka. Ti subong naman niya, pwede taman bala kasuhan naman ang pamangkot da. Pwede taman kasuhan na nag-defy sang order. Sa order sa presidente nga nagpahayag nga ang pagsuksok ng face mask is voluntary na lang, hindi na mandatory. O i-mandatory lang pagsuksok ng face mask kung nara ka sa sulod sa salakyan o nara ka sa ospital. Mandatory ang wearing of face mask. Pero sa mga department store, mga malls, nga sudlan mo, hindi na naya mandatory ang pagsuksok ng face mask. Pag gusto ka, kung masuksok ka, kung hindi, kung gusto mo yan nga magsuksok lang sa Japon, then you are free nga magsuksok. Pero siling yang punggan mo ang isa ka individual nga magsulod sa mall kay wise ang face mask, hindi na yan pwede. No? Kay kung himuon nyo na, nagapakita lang nga wala ka mo nagrespeto, kag wala nyo gina-recognize ang presidente. Wala nyo gina-recognize ang iyasin nga order, ang iyasin nga mando, ti anong mahimo sini. Pwede man pala sila mapasakaan kaso, i-refer ta ni Buwas, no? I-follow po nato ni Buwas. Kaya doon nakibot lang kita nga dagali sa Lupwes Department Store, hindi ka lang galigyapong kasulod kung wala ka nagasuksok sang face mask. Kaya dapat masuksok ang isang face mask. Ti why idogin baliwala nyo ya ang order sang presidente ba? 21 minutos banwa nakaligad sa tag ng alas 4 sapon. This time, kuha na ito ng report ni Bombo Cherry Grace Santillan. May pila pa ka mga krimen nga nagaluntad diriya sa siyudad sang Bacolod, kag pila ka bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Sa Kagiina may shooting incident nga nagaluntad diri sa Barangay 35. Patay man ang biktima. Dito sa Hinobaan, may atumanto ginlabo, patay man. Sige, pero unahon tanay ang sitwasyon karon sa palibot sang siyudad sa Bacolod. Sa sining adlaw sang Domingo, Nobyembre 13. Sa piya kalinya ko na to report, Bombo Cherry Grace Santillan. Please come in. Yes, Dan, live kita diri subong sa Police Station 1 atubang sa Bacolod City Public Plaza. Kung sa diin makit-an diri naton babadan nga damo diri ang mga kabataan nga nagatambay diri sa may Bacolod City Public Plaza. Speaking sa face mask bombodan, makit-an diri naton ang mga pamatan-on nga mayara sang may gasuksok sang face mask, mayara man sing wala nagasuksok sang face mask diri sa outdoor nga area bombodan. Te makit-an diri naton kadamo diri sila subong bombodan. Ti kay syempre Domingo nga adlaw ti nang wala klase te makit-an diri naton nga gatulo tambay diri sila kagapahangin-hangin upod man ilang mga barkada bombodan. Te makit-an man diri naton bombodan sa mga nagalabay nga mga traditional jeepney bala. Makit-an man diri naton ang may mga pasahero man nga wala nagasuksok sang face mask na miski gani sa may modernized jeepney bombodan wala naman ang iba nagasuksok sang face mask. Kay syempre ano naman mandatory o na optional naman ang balabombodan nga magsuksok sang face mask sa indoor or outdoor sa diri sa pungsod Pilipinas bombodan. So far bombodan ang panahon na diri o kanang tiyempo naman ya na mainit di kanami diri sang tiyempo subo para maglagaw-lagaw kag i-grab ang opportunity ang nga Domingo nga adlaw bombodan kay buwas naman nga adlaw
Lunes na naman, balik na naman trabaho, kag balik na naman eskwela sa aton mga estudyante, Bombodan. Kaya mo gina. So, yes, Bombodan, so far, adria sa mga palibot, bala nga mga baligyaan sa mga RTW, te mingaw gijapon, Bombodan, te malapit na ang Disyembre, te kaluyan man, Bombodan, no, nga magdugang-dugang niyang ilang mga customer, kay syempre may ara man sila nga pang Pasko sa ilang nga negosyo, kag sa ilang nga kaugalingon. Pag-abot sang katapusan sang Nobyembre, mahimo damo na pamalaklon kay damo na mga bonus-bonus nga nagalabot. Ilabi na gid sa nagatrabaho sa gobyerno. Ang Department of Education, bati ko to. Ang mga manunudlo kuno, daw mabato na nila ilang nga bonus daw mga November 15 guro. Boka early pagali, Bombodan, sang ilang nga bonus ba tiya sana all. Kaya mapasana all na lang gid taya. Amo na ang punto da mapasana all na gid lang taya, pero maayo na nga amo na gani siling ko sa mga employer pagid, yung private employer. Itimplanuhan yung paghatag bla 13-month pay sa mga empleyado, mga November pa lang kay sa subong nga daan na Bumbocheng. Halos kada semana nagasaka ang mga balaklon, hindi nato mapatuod basi bala pagka Disyembre. Taga lumapaw ng presyo kag hindi nata makapamakal sang aton nga ginaplanuhan nga baklon. Pero kung subong pa lang may ara na kita mga Christmas bonus or may 13-month pay na nga mabaton, kundi temprano pa lang, November pa lang makapamalaklo na kita kag bulubahado pa yang presyo. O hindi bla? Yes, sakto gid, Bombodan. Maunahan dapat ang bonus sa pagtaas ang presyo sa mga balaklon diri sa mga baligyaan, Bombodan. Kay para kahingagaw matakag para ma-enjoy taman bala, Bombodan, aton mga bonuses kag syempre may ara man kita bilhin nga mga savings. Kay hindi lang bala maubos sa baligya o kuna sa pamalaklon sa mga inog Pasko kag inog Noche Buena kag Buena Noche, Bombodan. May mga kilala gani kuya nga siya, excited ko kay first time niya nga mag-Christmas nga may kwarta na ko kay nakatrabaho na ko kay may sweldo na kag basi may mga Christmas bonus paniblaw. Bumbocheng. Yes, sakto gina, Bombodan. Amo gina yang ginahulat sa mga bag-o lang bala nakaubra, Bombodan. Amo gina yang gina-look forward sa mga first time job bala, Bombodan. Ako na bag-o first time mer bala sa ulubran. Amo gina yang ginahulat kay syempre mabatian gina permeya. Once nga magtapak sa Disyembre, kaya gaulan ako na yung kwarta ko na, Bombodan. Damo na ako na bonuses. Kabay pa, no? Kalahulog lang sa kalangitan nga daw ulan, no? Amo mo ginatawad, Bombodan? Base may posibilidad man, depende. Depende sa dalagan sang utok, sang nagabubo sang grasya, eh. Yes, so check tawagin, Bombodan. Amo nang paghahulton sa mga empleyado diri sa palibot sa syudad sa Bacolod kag sa mga tagsa-tagsa, Bombodan, nga mga employee bala mapa-private o kana public sector man ang, Bombodan. Pero nami kidya amo na ako nya ginambal ko malani sa mga ako nagapamati da mga employer, may mga dalagko man mga damo man imong empleyado or pila lang sila kanahot. Kung may sulusubra man lang kag dako man ang ganar sa kumpanya, wala labot sa 13th month pay. Ano ginabi ko makashare kita sang ginagmay sa manggad naton nga natipon para sa mga additional pang mga Christmas bonus. Kay ti paminsaro naton nga wala man kita nakatipon sang milyon nga kwarta kung wala ta sang empleyado. Kung halimbawa ako dako ang akon kumpanya, tapos bilyon-bilyon yang akon nga kwarta na yang pundo sa bangko. Ti wala ko man na kuha nga nangin pundo ko na sa bangko kung ako lang isa nagtrabaho, wala ko yasang trabahante. So buti nga noon may participation gyapon ang mga trabahante, ang mga workers, ang mga empleyado, may contribution sa pag-angkon ko sa dako nga manggad. Therefore, kanami lang gid siguro batyagon nga ma-share man kuya sa once in a year man ni, every Christmas man lang ni. Para nga ko naghatag ako subog ya dugang nga mga bonuses na sa ako niyang empleyado, kundi pagkatungtong naman sa next year daw ganahan pagid sila kag ma-motivate pagid sila magkaskas ang trabaho kundi basi madubli pagid ya ang maduluong nila ya nga manggad sa akon, Bumbocheng. Yes, sakto gid, Bombodan. Dugang man nga motivation para sa mga tagsa-tagsa ka employee.
Kag syempre kung deserve man lang sang empleyado ang agaan sa mga bonuses bombodan, mas nami gijay akong mahatagan ina sila sa mga tagsa-tagsa nila ka mga employer bombodan. Oo. Pero sige lang nga, okay na siya. May bonus kag wala sang bonus ang importante. Buhi kita kag satisfied man kita sa nga trabaho ta. Yes, sakto gid bombodan, importante buhi. Importante adlaw-adlaw nakakaon kita sang 3 ka beses sa isa ka adlaw. Pero karon ang kamaturan galing bisan ginistorya nato na importante buhi. Istorya kita parti mga bonuses, istorya kita 13-month pay. Pero ang kamaturan da subong sa makita mo dira nga daw kuan gid, do kamingaw gid sa mga baklanay da subong. Yes, amo ginabombodan ang problema diri sa mga negosyante naton, especially sa makit-an na diri naton sa atubang sang San Sebastian Cathedral ti mingaw gid diri so far ang ilang pagbaligyan ay sa mga RTW kag sa mga halampangan nga ginabaligya diri nila bombodan. Maragani kung sa kanta pa kamingaw sa payag. Yes, bombodan, ayahay kamingaw sang payag. Sige. Anong mga dalag ko nga balita da? So, bombodan, kaina sa Purok Malipayon, Barangay 35, mayara sing shooting incident nga naglunta dito sa may seawall. Ayon, bombodan, patay gid ining 59 anyos nga lalaki nga ginkilala nga si Nilo Payo, residente sa Million of Flower, Barangay 34. Isa ini siya bombodan katanod sa Barangay 34. Kag kung biyahe man ini siya sa tricycle, kag nagakaina bombodan, nagapamunit ini siya, kaupod sila, o kunop danay ini sila nga 5 kabilog. So samtang nagapamunit ini sila bombodan, suno sa witness na may nagpalapit nga 2 ka suspetsado nga nakasakay sa nagasari-sari nila nga motorsiklo, kagin hinali ini nila luthang ang biktima nga si Nilo Payo bombodan. So ginaaligar o nakit-an sang witness ang gamit sang suspetsado ang kaliber 45 mm bombodan nga armas luthang. So ginalantaw sa aton mga kapulisan subong ang motibo nga personal grudges ining rason kung nga luthang ining biktima bombodan. Kag ini nga biktima mayara ini o kung nakagwa ini siya sa tuig 2007 sa prisuhan nga may kaso nga murder o kung pagpatay sa iya nga bilas bombodan. So bombodan, iyari bala pamatian naton ang pahayagikan kay Police Major Ramel Sarona, hepe sa Police Station 1. So bombodan, nakita naton kaina ang igo sa biktima yara sa iyang ulo kag kilid. Bumbo Ching. So bombodan? So bali ang armas lutang 45 caliber pistol. Yes, bombodan amo nang ginaaligar nga paggamit sa mga suspetsado sa pagpangluthang suno sa witness bombodan. Okay, sige abi pamatian naton ang tingog ni Police Major Ramel Sarona. Mention sa amon, pero sige man naman sa subong wala pa sila may mention sa, pero base may ara sila sibli mo ti personal grudge siguro, personal grudge nga kay although may kaso ni sa ligad pero dugay naman 2007 pa to siya nakagawa. Sige pa man ang investigasyon kag paninguha mo kami nga ma-identify naman ang 2 ka suspetsado. Wala ipid ka bangdanan, malayo kay si kapitan mismo ga istorya sa akon nga wala tabangdanan. Anong kaso niya sa 2007? Murder nakagawa sa 2007. So padayon sa gihapon ang investigasyon sa aton mga kapulisan sa Police Station 1 bombodan kag pagahulton pa ni ang resulta sa soko kung ano ang gwa sang ilang investigasyon parte sa pagpangluthang bombodan kaina sa Barangay 35. So bombodan suno man kay Police Ramil Sarona, wala ini siya sang kaangtanan na sa pagiging tanod sang ining biktima sa Barangay 34. Ti ang pamilya wala man sang ideya kay kagina to sa initial nga pag-interview ni Bumbo Grace sa asawa to sang biktima
Nga daw why man sila sa may naibaluan nga kung sino itong nakaaway sa ni isang biktima. No? Bali why gini siya makahambal, makamention sa bisan sa pamilya niya o sa abyan niya nga may nagahingabot sa iya. So, Bombodan, wala pagidya may ginahambal ang pamilya kung may kontra bala ining biktima o kung na may yara ini sa kaangtanan man sa mga illegal nga activities, wala pagid Bombodan. No? Amo pa lang ginalantaw sa aton mga kapulisan ang personal grudges, Bombodan. Aha, okay. So, personal grudges. Amo rin ganiti kung personal grudges, how come nga wala gid sang ideya ang pamilya nga magsilingabi nga may nainkwentro ini, may nagadumot sa biktima. Kay basi bala ang masakit-sakit na ba si mistaken identity, basi lain to balang target bala nga nagaplo pamunit mandra, lain ang naluthangan. So, Bombodan, amo pagid na aton nga pagahulton nga investigasyon sa aton mga kapulisan. Kay syempre tanan-tanan man nga ang gulo, Bombodan, lantawon gina sa aton mga kapulisan para man ma-resolba ini nga kaso o ko ng pagpangluthang, Bombodan. Okay, sige. Samtang, Bombodan, ang isa ka 49 anyos nga lalaki na sapwa na patay sa Purok 7, Barangay Asya sa Banwasang Hinubaan, Negros Occidental. Ang biktima ginkilalang si Mr. Coles Julian, 49 anyos, residente man sa nasambit nga lugar. So, sunod sa investigasyon sa aton mga kapulisan, Bombodan, ining mag-amay, ako na ang bata sa biktima, kag ini nga biktima, Bombodan, nagkadto ini sila sa uma. So para man magtadlo o na maghimos ang ilang sa uma bala, Bombodan, sa mga buluhaton. So ginsugo ini sa biktima ang amay sang iya nga bata bala, Bombodan, ang biktima nga iya nga bata nga magdulhog kay syempre bukid ini nga bahin sang hinubaan na tabo, Bombodan, ang pagpanglabo. So na ginsugo ini sang biktima ang iya nga bata nga magdulhog danay sa bukid para magbaligya sang upa. So pagtapos ang baligya sang iya nga bata, pagbalik ini sang iya nga puluyan na wala dya po nakapuli ining iya nga amay. So natingala ining bata, so basi naglaom lang siya nga ang iya nga amay yara sa gihapon sa uma. So pagkabuas nga adlaw, Bombodan, natingala ini siya nga wala dya po nakapuli ang iya nga amay. So amo na nga ginapangita ini niya ang iya nga amay, so nakit-an ini niya ang iya nga amay nga wala na sing kabuhi, Bombodan. So nakit-an ini niya nga mayayara sa pilas ang iyang amay o kung may nilabaan na bala, Bombodan, ang rason sang iyang kamatayon. So ang suspitsado wala sa gihapon nakilalan, Bombodan. So Bombodan, iyari bala pamatian naton ang hepe sang Hinubaan Municipal Police Station nga si Police Major John Ganson. No, ang area, no, sumusapuan sinima 30 kilometers from station naton sa mountainous part in siya sang Hinubaan, no, Barangay Asya. No. Actually, ang istorya sinino on November 11 o mga 7:30, no, according sa bata niya, upo din siya, no, nagobra sila nga uba, no. Pangisugo ini siya sang iyamay nga manaog sa banwa para may baklon. Pagkagabi, natingala sila nga way pakapuli ang ilamay, no? Pag nagasalig, nagapati sila, na ara ini sa pamilya, no? Apang pagkagagin, pangita ini niya, no? Balikan ini nila, niya sa ilauma sini, no? Kag dito yan na nasapuan ang iamay, no? Nga may pilas ini sa liyo. Base sa investigasyon niyo, sir, ano ang kinamatyan sang biktima, sir? Sa kinamatyan siya na, no, batsi sa sa pagabigin pagadakan nato rin sa doktor sa postmortem, no, ang liogit sini, no, ang iyang mayor nga igo sa liog, no, kamo ginay kinamatay sini, no, sa atong biktima. So sa investigasyon niyo, sir, ano ang motibo sa pagpatay sa biktima, sir? Usually, no, makita nato, no, pagbase sa pag-investigar nato, no, ang motibo, no, may posibilidad may graduation siya, no, kaya kung nakita natin may kaakig, no, may kaakig base man sa pilas,
kag ginalantaw man nato nga ang gulo, no. Pwede man, no, pwede mostly, no, ang problema ta dira sa babaw is conflict man sa duta, no. Ginalantaw man nato ni ang gulo. But anyway, ongoing ang pagpang-investigar naton sa buong paano gibala ang motibo kag kung sino ang suspitsado nga naghimo. Suno sa pag-istorya niyo sa pamilya, sir, may nakaaway ini sila sa duta, party sa duta, sir? Yes, according sa pamilya, no, may mga conflict dira, no, kag subong sa nasiling ko na, may mga person of interest na kita, no, but hindi tanay ma-disclose kay para hindi man mapiktuhan ng aton nga investigasyon. Kay sa subong, no, ongoing ang pag-investigar natin. More or less, sir, pila ka suspitsado ang naghimo sa biktima, sir? So nagapati kita, no, may posibilidad man nga isa, no, isa ang naghimo sini makaya sang isa ka taho himuon sini. Pero sa nasiling ko na as of now, ongoing ang pag-investigar kung wala may nakakita, no, may possible witness na panita ka sa witness kung ano, kung sino gid bala nakakita sa inyong insidente. But anyway, isa subong din naton mambang kung pila gitong katao ang naghimo sini kay kung lang tao naton pwede gid nahimo sa isa ka tao lang din. Aha. So, Bambodan, ang motibo nga ginalantaw sa mga kapulisan is ang pag-inagaway sa duta, Bambodan. Kaya syempre, sa bukid na ini nga bahin na tabo ang pagpanglabo, Bambodan. Kag syempre, makitaan naton bala, Bambodan, ang kaakigid sang suspetsado sa biktima. Kaya ang igo sa biktima, Bambodan, yara sa iya nga tuo nga dalunggan, tuo nga liog, kag lala nga paglabo sa wala niya nga parte nga bahin sang itsura. Kag ang iyang puwak bala, Bambodan, lapit na lang mautod. Kaya berte ka brutal, Bambodan, sang pagpanglabo sa iya. So, Bambodan, akig-akig. Pagambalan, pinatsanay. Yes, Bambodan, te makitaan ginaton ang pilas bala sa biktima, te perte gijang pag-akig sang suspitsado, Bambodan, sa naghimo sini sa iya. Samtang, Bambodan, ang elektrisyan na patay matapos ginabuno sa banwa sang Moises Padilla. Suno sa investigasyon na sang Moises Padilla Municipal Police Station, ang biktima ginkilala nga si Ruel Barroquinia, 59 anyos, residente sa Barangay 6 sa Moises Padilla, Negros Occidental. So nakabaton ining mga kapulisan naton sa Moises Padilla sa report gikan sa barangay captain nga mayara si pagpamuno nga insidente nga nagluntad didto, Bambodan. So suno sa initial nila nga investigasyon, samtang biktima maneho siklo mayara si unidentified suspect nga nagpalapit sa iya. Kag and then on arrival din ini nga biktima, Bambodan, kag wala siya po nakilalaan kung sino ang naghimo sa ini sa biktima, Bambodan. So, perte Bambodan ang pagpamamatay diri sa probinsya sang Negros Occidental, may panglabo kag may pang muno, Bambodan. Hindi mo ginamaalikawan, nagkakatabo ka ngay sina? Yes, sa sakdogit, Bambodan, especially bala mga suspetsado nga pertigid kaugot, kaya hindi na nila makontrol ang ilang kaugalingon. Mamatay gid sila, Bambodan. Nabalang kugis, magdesider ka maghimo sang kaangay sina, nga maghimo ka sang krimen, sa tunga-tunga sang kainit sang ulo mo. Pero kung madula na ganin mo, pawan ka na, dito mo na ma-realize nga hindi galito dapat amo itong ginimo mo. Yes, sa sakto gid, Bambodan, ulihin na paghinulsol perme. Amo gini, hindi mo na pwede nga dyan, minulsol ko subong nga kay mahimuon ko nga krimen buwas. Yes, sa sakto gid, Bambodan, amo ginaya perme. Dapat kung magubra kita sa mga amo na bala nga bagay, panumdumon gid naton perme ang mga consequences. Okay. So, Bambodan, report gikan sa patrol. Ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Salamat gid, Bombo Cherry Grace Santillan.
Report gikan sa patrol nagtulong siya sa oras 43 minutos ang nakaligid sa tagnang alas 4. Inaangan-angan ko di ang reply ni Governor Lacson pero daw ay siya ka-reply. Pero nagaring iya nga cellphone kasi kanon ari na di siya sa Bacolod. Sige lang kay tawgan ta lang siya Bumbukim daw sa iyang cellphone kung makasabat ang gobernador naton karon dugay-dugay ti mas mayugid. No? Kuya man ta mag-interview sa kay Atty. Refranto Diaz, birthday niya gali subong mo. Pabuwasan ko na lang. Okay, magabalik kita banwa pagkaligid lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang importante nga pahanumdum, rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakip Pabalik na mga kabiyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbo Hanay o Bumbo Report Sunday Edition. Daw alang-alang gid Bumbo Kim si Governor Eugenio Bong Lacson. No, bago lang abi ka abot halin sa Australia, may pila ka mga patigay man to nga mga importante nga mga hilikuton. Diri kita nay mga kabumbo sa aton nga FIFA World Cup trivia. Sa aton nga FIFA World Cup trivia, mga kabyanan, mga kabumbo, isa sa 32 ka team nga nagahampang sa FIFA World Cup 2022 amo ang Denmark National Football Team. Ini ang kontrolado sang Danish Football Association o kun DBU, ang governing body para sa football clubs nga gin-organisar sa idalom sang nasambit nga asosasyon. Ang home stadium sa Denmark amo ang Parken Stadium sa Osterbo district sa Copenhagen, kag ang ilang head coach amo naman si Kasper Hjulmand. Nagdaog ang Denmark sa football sa 1906 intercalated games, kag silver medalist naman sa 1908 kag 1912 Olympics. Apang ang Denmark ang wala ma-qualify para sa FIFA World Cup tubtub sa 1986. Apisar nga sila ang nagdaog sang Olympic silver sang 1960. Nagapabilin nga competitive ang Denmark sa international tournaments. Ang ila kadalagan sang 1992 European Championship sa Sweden ang nagmarka man mga kabumbo sang pinaka-prominent victory kung sa diin naluto sa mga ini ang Netherlands sa semifinal kag world champions nga Germany sa finals. Nagdaog man sila sa 1995 King Fahd Cup matapos nga ginluto sang mga ini ang Argentina sa finals. Nakuha sang mga ini ang best World Cup results sa 1988 matapos nga gamayan lang sa score nga 3-2 sa quarterfinals batok sa Brazil. Nahimo man sang Denmark ang round of 16 sa 1986, 2002 kag 2018. Sang 1982 FIFA World Cup qualification nakahimo ang Denmark sang 8 points nagikan sa 8 matches, kalakip na ang 3-1 win batok sa World Cup champion nga Italy. Apang kay balublag kamo mga kabumbo, napaslawan ang Denmark nga mag-qualify para sa final tournament apisar sang manami nga resulta sang hampang. Sang 1986 World Cup, ini naman ang unang World Cup appearance sang Denmark kag paagi sa attacking duo nanday Michael Laudrup kag Preben Elkjær naluto sang mga ini ang Uruguay sa score nga 6-1. Ang Denmark ang lunsay nga na-qualify sa 2002 World Cup kag Euro 2004 apang apisar sang impressive nga resulta sang hampang sang grupo sa duha ka tournaments. Ilabi na ang 2-0 win batok sa reigning World Cup winners nga France sa tung 2002, napaslawan ang Denmark nga mag-abansi pa. Sang 2002 World Cup, nalutos mga kabumbo sang Denmark ang England sa round 16 kag Euro 2004 apang sila ang na-eliminate naman mga kabumbo sa quarterfinals batok sa Czech Republic. Sang 2006, ginpares ang Denmark sa 2002 third placer nga Turkey kag Euro 2004 champions nga Greece kag kasunod sang hindi maayo nga umpisa para sa qualification nagasunod ang Denmark sa Turkey kag Ukraine apang napaslawan man nga mag-qualify sa 2006
FIFA World Cup. Sa 2014 World Cup, nakuha sa mga ini ang ikaduhang nga pwesto kag ginbutang sa pot 3 ang Denmark. Antes pa man ang draw para sa 2018 FIFA World Cup. Sila ang nag-draw sa Group C. Kaupod ang Australia, Peru, kag France. Amin naton nga FIFA World Cup trivia para sa subong nga pagpangalagad sa panatuntunan Bombo Reports Sunday edition. 1 minuto banwa ang nabilin kag dangat kita sa tagna nga alas 5 diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Reports Sunday edition. Daw nang alang-alang gid daw inuway gid si Governor Bong Lacson, sige lang pabuwasan ta na lang. Diri kita na mga kabyanan naman sa update sa sining ASEAN Summit nga ginapatigayon tubtob sa sining mga tilion no nga ginatambungan man ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Dito sa summit duso sa aton nga presidente sa Estados Unidos nga dapat magabulig ini ang pungsod Amerika agod nga mapunggan ang global fuel prices nga lubos karon nga nag-apekto sa bilog nga kalibutan kag hindi lamang ang Pilipinas ang nag-suffer do sang pagsaka sang halos tanan nga mga balaklon bangod mga kabyanan sa sining pag wala untat man nga pagsaka sang presyo sang fuel sa bilog nga kalibutan. Di isa sa mga ginalantaw nga basi pa malang makatabang banwa nga at least mapunggan kung hindi gid man mapunggan mapaganhagan ang epekto o kung ang ining padayon nga pagsaka sang presyo sang langis amo ang Estados Unidos nga ginatanaw nga basi may ara man sang say parang tigay isa man lang gid sa ginalantaw naton nga rason sa pagsaka sang presyo sang gatong amo ni ang giyera nga nagaluntad sa tunga sang Russia kag Ukraine. Ti ang Russia mo ning may pinaka dako man nga supply mga kabyanan sang langis hindi lamang sa Pilipinas kundi sa bilog man nga kalibutan naga dependent man mga kabyanan sa Russia. Tiyan mo na nga daw nagapangisog man kag nagapakatiga sa tisigihan nyo kay sa amon kamo nagadepende sa inyo nga supply sang langis. Ipitan nyo ko kay ipiton ko man ang supply. Tiyan mo na ang rason ko nga ang ginpanugyan kag amuning ginaduso sa aton presidente sa Estados Unidos nga mapauntat o kung basi pwede man lang nga mapunggan nila ang padayon nga pagsaka sang fuel sa bilog nga kalibutan. Kag iniman ang nadiskusyonan kag iniman ang ginapayag sang presidente ginaduso sang presidente para madiskusyonan ang nagataas nga presyo sang petrolyo nga kinahanglan nga pagatubangon man sa pungsod Pilipinas. Sunod sa kay presidente sa iyasin nga payag amo ning ginambal sang presidente siya we also encourage the US long-term support for the implementation of the ASEAN Plan of Action on Energy Cooperation. Manang hambal sang presidente. Kung madumduman mga kaibigan, sang sugod nga umpisa ang balbalanay sang Russia kag Ukraine, amo man ang pagsinakaay sang presyo sa produktong petrolyo bangod sang kabalaka nga may arasang supply disruption bangod sang pagpatuman sang western sanction nga target among ekonomiya sang Russia. Ti nagakuan man kung sa bagay hindi man gid tani apektado ang world market sa pagsaka sang presyo sang langis kung wala man hingalit ang Middle East country nga naga-producer man sang langis nga wala man magturutudo
magtrutudo abi sa ilang production sang langis para nga may sufisyente nga supply sa merkado. Ti naghingalit man ang oil producing country, siya ti tsansa na ni madubli ang aton nga income sini, ti nagdubli gid. Imagine nyo banwa from 35 ang presyo sang langis, nakalabot ni 35 pesos na mo to 40 pesos. Ti imagine nyo subong 65 pesos ang presyo sang gasolina. Kaya ang crudo banwa, ang crudo, amo pag ini ang perti man nga pagsaka sang presyo, daw hindi mo na maintindihan ang pagsaka sang presyo sang crudo, sang diesel, nga sobra-sobra, nga na overtikan niya ang presyo sang gasolina. So amo ni ang nagkatabo mga kabyanan, daw nga amo sini ang nagperti ang pagsaka sang presyo sang langis, sumugod nga naggera ang Russia kag Ukraine, nga naghingalit man ang pinaka mga oil producing countries nga wala sila magsilinya. Sige kung ang Russia hindi mag-supply sang kinalawon nga langis, o kami mag-supply kay overproduction. Kung gusto na namon ma-over ang production namon, i-maintain naton sa presyo nga dati para nga wala sa pagsaka. Tiway man. Wayman, may mga oil exporting countries kita nga mga asosasyon, daw wala man daw hindi man mamanduan ini sa bahin sa supply sang langis. Siya pag gusto daboy man sila mo. Kaya pag gusto lang kami ang supplier, kami ang nagamina sila diri. Ayo, ti salig lang kamo kay dako ang mina nyo na sang langis. Ang Pilipinas may dako man kita nga minahan sang langis, wala man sa may nagamina. Siling sang kilala ko to siya paano magmimina kay ang tanan nga mga foreign investors nga magpatigan sa exploration sa Palawan, Kwamplana, sa kadagatan sang Palawan, may aral na dako nga deposito kag sa West Philippine Sea. Wala man sa may mag-desider nga mga foreign investor nga magpatigan sa exploration. Kaysa pag siling pa lang siya, exploration, 2 billion na ang budget. May damo na dahil sang commission siya sa 2 billion da. May 100 million kami di. May 100 million patong talagaan. May 200 million, may blah blah blah, may 50 million, may hasta sa pinakanubo 1 million. Sos, ang kwarta sang investor para sa exploration, imbes nga matupa sa exploration, matupag sa bulsa sang komisyoner. Di ba tigayon ang exploration? Kaya kung na patigayon ng exploration sa aton nga mga deposit sa langis diri sa pungsod Pilipinas, ati supisinte kita tayo sa langis, basi sobra pa kita manggaranon sa mga kapungsuran sa Middle East. Kay nagamina kita sa langis. Di ganun kay Wyman. Ang iba niya nga pungsod, ang oil producing country, mayahay sila, ibisa ng ilay nga pumuluyo, hindi nila mag-ubra, kag suportahan na nila, kiti sa ano lang, tubod ang kwarta. Tubod yan, diretso sa gobyerno, bisan ng gobyerno, ang mga siling bisan nga magpungko lang ng mga residente, kay siguro na sa gobyerno, ay problema, kay damo kwarta. Pero sa mga gagmay ng mga kapungsuran, kaya sa Pilipinas, nga imbis nga nagabutyog kita pa ibabaw, nagalala pag ganito, nagapidalo magigita. Tanawan na kay nalapawan kita sa iban nga mga kapungsuran sa ating mga neighboring countries. Subong nga ninit ang supply sang gatong, kag nagmahal ini sa world market, kay dependent kita sa ila yang gatong, kay way makita mag-producer sang atong mga kugilingon nga gatong. Kundi hindi mapunggan ang pagsaka sang presyo sa mga balaklon. Hindi way sang katapusan ng pagsaka. Kaya gina-expectan natin nga maganubo ang balaklon, gina-expectan natin nga maganubo ang presyo sang bugas din man. Din man nga 5 iya nga matabo na yaman. Sa mo din nga sige-sige yung sinakaay sang presyo sa tanan nga balaklon. Angkon pa yan ang ginandom naton nga 20 pesos ang kilo sang bugas. Di way na tsansa. Amo ni Banwa, that's why nga ginapilar karon ni Presidente Bongbong Marcos sa Estados Unidos
Nga silinya we also appeal to the US support for the work of the ASEAN Center for Biodiversity. Kinahanglan biodiversity, mag-biodiversity kita. The center preserves ASEAN's varied ecosystems and mainstreams biodiversity across relevant sectors. This is to increase resilience against climate change and its impacts on natural disasters. Furthermore, its work is critical in mitigating emergency and the emerging infectious zoonotic diseases and pandemics. Yan pag isa sa mga ginatusuban sa nga presidente kay sa subong banwa wala labot sang problema sang fuel, no? Ang aton nga crisis sa langis di may ara pa kita problema sang ginatawag bala ning global warming. Tugas ang pagkaguba man sa aton nga ozone layer. That's why nga kadamo lang sang naging problema karon sang kalibutan. Amo na ginalabi karon sa ASEAN Summit sa Estados Unidos ang pagbulig man sa Estados Unidos para sa mga biodiversity, ang pagproteher naton sa aton yang kalibutan bangod sa climate change. Kag ang impact sini kag ang impact sa climate change nga mo nagdatugas ang mga natural disasters. Kita nyo ang mga bagyo subong hindi na basta-basta. Sa una pag magsiling ka signal number 2, daw ginakulbaan ka signal number 2, subong nalapawan pa signal number 2, may signal number 3 kag signal number 4 na. Inatuga na mga kabyanan sa sining climate change, no? Tuga ila sa climate change nga tikod hindi maggiho ang bilog nga kalibutan ang tanan nga mga kapungsuran. Parang mapunggan ini. Uy-uy lang kita nga uy-uy. 10 minutos banwa ang nabilin kabaga dangat kita sa tag na nga alas 5. O kung 10 minutos ang nakaligad sa tag na nga alas 5. May pila ka mga balik kita diri sa pila ka mga lokal nga mga pagtalakayo naton nga mga issue kag topiko. Ano ang natabo sa aton nga manugakot sang basura? Sa social media banwa kung makita ninyo may pila ka mga area sa Circumferential Road nga ginatambakan sang basura. Kung wala ginadala sa radyo, kung wala ginadala sa social media, ang taga IPM daw sa wala lang. IPM ara pa man kamo. No? Ang IPM ya kung hindi pagpulpugon, hindi pagsalop. Pagkatapos subong daw di mo na maintindihan ng IPM. Why sang focal person nga mo nga magasabat sa kung ano man ang mga problema nga ginapadangat sa aton diri when it comes sa paghakot sa mga basura. Hindi na kamo IPM, may ara pagin man IPM. Ang tanong natabo sa aton syudad sa Bacolod nga kundin pa yang manugakot sang basura nga daw nag-agil-il. Daw pirmiro daw okay pa man sila pero subong daw nag-agil-il. Daw pamatyagan ko samtang nagadugay ang IPM, imbes nga naga-improver ang trabaho, amo na ganisiling ko nag-agil-il ang ilang performance. So, kadamo-damo sa mga basura nga tinambak lang sa pila ka mga area. Abi mga kabumbo, sa inyo da nga lugar may okay na nakot na inyo nga mga basura da. Kay bisan pa sa nagligad sa downtown area may mga nagatumpok ka basura nga sa sako. Sa igad sang dalan. Wala labot to sa Circumferential Road. May ara pagigani pagkadto sa Filisa nga dalan. May ara dra sa may dinagadanan so nansang may ara na nga area nga may mga madamo mga tambak nga basura. Di way ni makita sang manugakot sang basura. Way ni makita sa ilang nga supervisor. May supervisor pagin man kamo da? IPM. Kaya natingala kita nga kung din patuya nga ang IPM, nag-agil-il ang ilang nga serbisyo, ang ilang nga trabaho, dogin maintain pa sang subong administration. Sa nagligad nga administration ni Mayor Bing Leonardia, nagsugod na nag-agil-il ang ilang nga serbisyo, una lang na yung kasaw nila. Sa mga last months, last remaining months sa Leonardia administration, daw nag-uyoy na banwa ang ilang siniyang serbisyo. Ti paano natabo nga sa subong chimpo
do sa subong yang nga pagdumala naman sa nga bagong administrasyon sa kay Mayor Albi Benitez, how come IPM lang yapon ang ginkontrata naton nga maghakot sa basura? Kaya ang ila performance daw ka-questionable na subong do nag-agilil na daw nag-ido na nga rikison. Nga daw igo na lang magpamuyuko sa panghigaron. Ang mga basura nga nagatinumpok sa mga dalanon daw hindi ya basta regular nga mahakot. Atong mga nagalaptat to nga basura to ya sa may circumferential road sigad sandalan Banwa, nakot to kiti nadala gani napakita sa social media, natalakay sa radyo TV, giningagaw nila ako tinahawa na to. Subong may ara pagigyapon nga mga wala pa makot IPM, hindi na kamo magulat nga adlaw-adlawon kamo diri ka yaw-yaw kag basi mabuyayawan kamo bla. Ayuhan yung inyong trabaho. Ayuhan nyo kay mayo man ang ginatag sa inyong bayad sa paghakot nyo sa basura. 14 minutos Banwa ang na bilin o nakaligan sa tag na nga alas 5. Ari pagid maging padangat pagid sa aton nga mga concern. Ang pila ka mga dalan Banwa sa syudad sa Bacolod nga dapat one way may mga naga counterflow kuno nga mga e-trike daw ka mga dungol gini mga e-trike no. Ambot ipa disiplina talibi sa kay Police Major John Giliba ang ining mga driver sang e-trike sang una mga nagakuan sila mo mga nagatricycle yung mga dungulis na nga siya doon sila kaisog mag-counterflow. Tay mga naga-counterflow sa mga dalan nga dapat hindi sila mag-counterflow ilang dalan pag biyahe sa mga mayor nga dalanon sa Bacolod questionable na ni tapos sa lawayon pagid. Ano may muta sini. Sige patawagan nato nabi si Police Major John Giliba actually ari sa akon nga telepono. Kaya nagapanawag ko gina siya, way sa kasabat siguro busy gid, pero subong ari sa piak linya sa akon nga telepono, no? Nabatyan niya ng akon nga ginambal. No, i-off ko lang ni telepono ko para matawagan siya ni Bumbo Kim. Okay? Sige. Tawagan tabi nga aton nga head sang nga bitaw. Kay kadamo sa mga salawayon nga mga e-trike driver. Mga e-trike driver, tagaan gani kamo ligwa nga makabiyahe sa downtown area sa Bacolod, hindi nyo mapagpasubrahin inyo nga ang ginhatag sa inyo nga ligwa. Inabalang hurubaton, nga ginpakaon na kamo sa palad, pati siko kaunon nyo pa, no? Hindi man kamo mag-amusina, natagaan na gani kamo tsansa nga magbiyahe, tapos sa lawayon pagid kamo, tapos kung sa wayon kamo pagsitaon daw ang nagsita pang may sala. Kaya daw kamuya ang tagaan lang isang nagakayo nga pabor, kaya nagapangabuhi ka mo. Ay titanan-tanan kita, nagapangabuhi man sang patas. Hindi ba lang kamuya nagapangabuhi, pati tanan, pati empleyado, pati ako, pati ikaw, pati tanan. Hindi na nato pwede marason niya nga, kipigado, damulan ni pangabuhi na namon, istiktuhon pa kami. Istiktuhon gilang yay, kaya nagalapas ka mo sa kasuguan mo. Ang dapat yan nga, hindi kamuya mag-agi, ginagyan nyo. Ang mga one way, ginasugatan nyo, nag-counterflow ka mo, tinsakto bla na. Ari sa piakalinya, nga ton nga mapisan nga heads ang bitaw, gabisan Domingo, pwede may interview. Si Police Major John Giliba. Sir, mayong hapon. Ay, mayong hapon, pupunta dyan. Mayong hapon, kasi siya ginaway ko masabat, may pupura ko tapos, may kumpasya, may call ka. Amo gani. Ti amo ganito nga sang nag-ring ang cellphone kag imo number nakita ko, gin-open ko lang telepono para at least may baluan mo kung ano ang issue la. Kay wait ta ka ma-inform ko ano ang issue. Anyway, ti amo to nabatian mo man to sir nga may mga nagareklamo diri nga may ara kuno mga e-trike drivers nga naga-counterflow sa mga one way nga mga dalan sir. Matuod na bugoda no. Hindi kita ton ma-deny na saksi kita sa law naton nga pagpanilag naton paglibot-libot saksi kita sa may ara kita dungol no despite nga gabi adlaw kita kapang dakop buboda pero may ara kita hindi kita magpadisiplina may mga factor kita da nga gina-consider no may ara kita nga tiga may ara man nga medyo kapakiluoy kuno kaya mo na sakto imong bala pigado kagang iban man may ara nga medyo dako mangurulo kay di amo na pagka kabalo sila nga gamay man lang ang finalidad makuha nila under pagkatapos niya kuhaon balik na naman sila sa biyahe.
Kung sa bagay gani sir, daw at least ginahalugan mo lang gani sila yang maka-jab-jab da makabiyahe-biyahe nga bisan pa gani nga kung istriktuhon tagid hindi magani sila pwede magbiyahe sa mga mayor nga dalanon sa Bacolod, magluwas sa gilang kun ang ilang nga biyahe ara lang sa mga interior nga streets, no? Pero sa mga major thoroughfares sa Bacolod, hindi mas lang gani tani allow nga magbiyahe. Pero kung isa do ginaabuso na nila blasiraw nga namalang bisan ng pag-counterflow daw sa white dog pa naging tinagis sila kay isog, sir? Tama gid po Daniel. No, isa ginaka problema nato nga ginatupas ni sa ila kay tungod ako bilang sa paglibot-libot ko, isa ni sa number one nga problema ang e-bike. So hindi mo ko ni Bumbudan para hindi lang sila makuhaan pakabuyan kay tawag kita amo lang ilang gila sa ligan man sa ila daw pagkaon. Ang ako ginahimo sa Bumbudan, no, ginimuan ko na sila sa system, no, kaya barangay ko na sila actually kada weekend, Sabado, Domingo, kaya schedule ko barangay. Lagi na set ko na sila, ginaputangan ko na sila, ginadrawingan ko na sila, ginakuritan, para na tagatoy sila, ginalay down na sila, nadala sila. Ang amon deal, pagka maglapaw sila, nakop, so galing amo na tabo, no, like sa Amerika niya, o business ito, nagabihan na sa dito sa Burgos. I mean sa dili sa West Negros. So paglibot ko dili sa Burgos, kita mo ng one way sa Ilado. But pero kadamo gyapon sa dakpan ko nga mo na. Daw na tagapan ako even yan amon sa mga opisina puno na sang e-bike. No? Pero grabe gyapon tungod na gid guro ni sa maninga rason guro Bumbudan. Di taman madinay pwede lagi kinamo sang e-bike sa buong bisan kinalaki-lakian lang kadalagan gyapon dalan. Amo gani. Why ta sang siling abing pamagi para ma-regulate ang pagdamo sa mga e-bike. Halimbawa sa Bacolod abi ang i-allow lang naton butangan ta di perspektibo gijabi nga daw kasuguan di sa aton or kung ano man dira nga pwede naton mahimo abi nga may ara sang may ara bala sang limit, no? Yang lang gidra kutob ang pwede ma-allow kag dapat i-rehistro ng mga e-trike na o mga e-bike na para may ara kita sang basihan sa inventory naton bala sir? Kaya na sa Bumbudan, City Ordinance naton 804, may ara da nga hindi daw may rule na da nga ang ini mga e-bike ari na sa delegate sa barangay. Gindi-bold na no, ang barangay na dapat ang ma-organize na sila. Delegate na ma-organize ang ilan para nga ma-legitimate ang ilang operation nila. But pwede na barangay, may specified limit yung yapon. Dawa mo na blato. So, tanan niya makita natin nga wala sa nagkakaigo nga papel. Like for example, butangan nila sticker, kagangin ang mga driver, may nag-verify sila nga ID nga they're authorized by the barangay nga mag-operate. Sakto na sa tanan. So, nakaupos sila tanay. Kasi ano mo, kaya medyo sa atong barangay dapat tutukan mo nila. Mo na isa natin ka siguro i-repress natin o ipay tayo yung ito for kaya makita tayo inabutangan na ng system kung paano ma-regulate kung paano ma-legitimize ang e-bike. Kay total ang bitaw pwede man lang niya makapagdakop sang e-bike kay hindi naman kinalan mag-issue sila sang TOP? Wala na. Okay na. Bisan basta nag-traverse ka sa bawal na dalan pinakanubo is City Road, pwede kang i-dakpon impound doon ka kasi wala ka man sa iba niya i-present nga document. So, impound ka automatic na. So, naling kaya mula na Bumbudan, tungod sa kagamay nga mga penalty, like inapagawa doon mo, sa 200 pesos, mauwa mo naman yung mga e-bike, biyahe ka naman for the day. So, amo na sa kita ka rason na nagabalik-balik lang sila. Sige lang. Ang importante, sige-sigihon talang sila pag panumdum kagi dakpon lang basta nga may aras na sang violation, tubtub nga magpati sila nga sa nga kasuguan, kag makangkon sang disiplina malanitani mo. Kay kung ang tanan magsunod lang bala tani sa kasuguan, way gid sang problema ni sir mo. Correct, Bumbudan. No, ang ako na ganang again ni mga system subong. After ko na makaambal ko sa mga barangay, ginimuan ko na sila sang terminal or nga dalas na authorized magparada. Siling ko, bisan magdamo pa ka mo up to 10 kabilog na unit sa isa ka area.
Pero kung tanawon mo nga organize ka mo kayo, kung hindi ka mo makaguba sa traffic, wala gid problema. So mo nang ginimo ta kung obserbahan diri sa 20 sa Burgos, tag dito sa 35 and then paano ko gin pang organize ko na sila galing. Kaya mo na pagtalikod mo galing kumukulang man ta sa enforcement personnel. Amo na may ara gid nga nagapang advantage. So mo na ang nasapat kayo ang advantage. Pero anyway, makita ta naman na depende sa bubudan. May ara gid nga medyo may pagkambyo subong, may na-minimize na at least, no? Pero hindi magiging ako, pero na-minimize namon tungod sa nga sa dasun nato nga resolution. But hopefully, ma-resolve ka gina sa kung if ever mamatalalas kag madayon ang amon nga pag-organize ang task force by next year. By the way, sir, sa ito nagliga bala nga Monday and Tuesday, kundi nag-untat to biyahe ang mga traditional jeepney, daw karabdamo ito nag-untat biyahe. Pero ano natabong ang kung din pa nga naguluntad ginis na biyahe, puti ka gutok sang aton nga mga dalanon, sir? Ako ito mo picture, bumudan. Aga pa kita sa pag-monitor natin, kasi wala pa, nag-reduce, wala pa kita totally na dula ang mga jeep. Kasi may harapan iba niya, kaya monitor, ano atlaw pa kung operator ang LTO. So nag-biyahe pa sila, pero ang iba niya wala kita totally nag-pauntat din sila. Now, imbis yung mag-juta yung jeep, so dati expect na ma-reduce ang traffic or ma-smooth Pero na-monitor ko as early as mga 7, dito nagdinaguso ang mga tricycle, e-bike, kagaan tricycle. So actually sa itong atlaw mismo, nagpa-implement ko tayo sa massive operation against ang tricycle. Kag sa isa lang atlaw, daw around mga sarang-sarang mga 100 kabilog na nadakpa natin, included na ang impounded. Tagang mga impounded yung mga tricycle or e-bike. Kay na-notice ko lang kasi kundi pati ganing daw way na biyahe ang mga jeep ang salakyan subong daga pinuron-puron ka dugay ka makaabot sa Kilantuan. Ilabi sa dalan Lacson mo kalawig ka makaabot sa punta mo. Singko basi pagid guro sir nagginawa ang mga pribado nga salakyan nga imbis nga wala na nagagawa ginpagwa na lang kay tungod nga wala isang salakyan. Yes, isa pa na exactly gin man nga nga nagdamo pero may posibilidad isa man sa factor guro nga nagwa naman ang mga salakyan niya pribado wala naman sila sakyan ng iba na commuter so mo na nga rason pero ako lang ito lang obserbahan bubudan nga naginotok like sa mga especially ang mga eskwelahan gato tinamo eskwelahan niya wala naguntat ito sa klase o nag-shift sa online mo nagtuloy gito ila yung eskwela. So amo to ang gid grab sa mga tricycle e-bike no di amo tong nagnilusob sa mga eskwelahan. So gilayon na aksyonan taman to dayon bumuda naga as early as 7 o'clock amo tanan niya tanan niya mga area supervisor ko na aksyonan ko i-operate gidayon ang mga illegal mga pagbiyahe sa mga tricycle. Okay. Sige, sir, salamat gid sa mga oras kag may ngapon sa liwat. Yes, may ngapon budan. Si Police Major John G. Liba, head sa Bacolod Traffic Authority Office. Tiyan mo nang ginasakit sa ulo niya man. Ini mga e-trike. Kamo nga mga nag-operate o kung nag-drive sa e-bike nga may sidecar, e-trike ang tawag na sa subong. Tingin-taga na gani kamuligwa nga makabiyahe bisan pa nga illegal ta din ang pagbiyahe nyo ay hindi kita nyo way gani ka mo na isang permit to operate way man na-rehistro ang inyo nga mga salakyan na tingin-taga na kamuligwa nga makabiyahe tungod sa ginatawag nga human consideration tungod nga nagahambal ka mga pigado gid mo lang inyo nga pala nga buhian tani halungan nyo man ang the only pangabuhian nga ara sa inyo. Nga hindi man kamuya magpakatigabla nga magsigi ka diskarte nga magpinalusot ya basi makalusot man ma-counterflow kita. Siya kay kinamatarong tani mag-counterflow kay man pigado ta. Ay nano man. Hindi niya rason ng pigado ya. Ang nagagawa karon kun din pa yang pigado do mo pa yang pudiruso. Ang tanan yang may salakyan nagasunod sa nga ginatawag nga one way. Kamuya way nagasunod kay sarusuhon niya lang ya kag daw ang ang may salakyan yang gin saruso nyo daw mo pa may sala kun masagiran kamo. Pero kamo niya nagatubang na kamo yan nagsugata nga hindi dapat kamo magsugata kay one way lang ang alagyan.
ang dalan. Nugay ka mo sang pasaway. Tapos kung madakpan ka mo kag pamultahon sa lapas ang gobyerno, din ang katarungan daman, din ang justisya sinada. Tapos ang ining mga, tapos kung may aras ang problema, may kalamidad, may pandemic, ang gobyerno mapagwasan ako nga pundo, tapos kamo pa yung ginauna. Ginauna kamo ang atong mga taxpayer nga nagabayad sa dako yang tax sa gobyerno, amo pa yung maulihi. Inadako ginayang natabo na tutugi nga natabo sa pagpandemic. Bisan sa pagbakuna, unahon to yung mga beneficiaryo sang 4-piece mo. Di paano bigro ko nagkalamatay ito ng mga taxpayer. Sino na yung maghatag karon sang ayuda na sa mga 4-piece beneficiaries kay wala na sa taxpayer kay nagkalaubos na tanan na kalamatay. Kay ulihigin bakunahan. Ikanlaw na lang ni. Grabe no, grabe nga utok sa gobyerno no. Ayo, why sa laga sila nga discriminatory ni aton nga payag. Di mo nang realidad mo. Ina ba mga pag-prioritize lang. Ayo, kung totoo to nga ang COVID-19 makamamatay once nga igo ka mapatay ka dayon. Ngayon na balang damo dayon nagkilamatay nagkurayan sa dalan tapos pag-abot sa bakuna masiling gobyerno, ops! Kamo nga mga taxpayers, uli lang na kamo unahon taning mga poorest of the poor. Injeksyonan ta. Ano nang abi ko nagtalan to yung mga nag-contribute sa kaban sa gobyerno, nagkilaubos kalamatay, no? Ay, why guro ang Pilipinas, why na Din makuha sa kwarta naman ang gobyerno para ihatag sa allowance sa mga purpose beneficiaries. Kaya why na? Nagkalawagtang na? Ayo, banwa. Just saying. Just saying. 30 minutos banwa nagkaligad sa tag ng alas 5. Ginakulapos na kita sang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition of the night kita karon sa palatuntunan Bumbo Harana kang iban pa upod sa inyo anchorman idi si Bumbo Daniel Elecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bumbo. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw, yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahisang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka parit sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898. Paradyo Bombo! Ikaw lang ang aking ibigin, sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtub sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sarandigan sang katilingban. Naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ang Pamilya Karon. Mayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Yari naman kita sa aton programa, Ang Pamilya Karon. Akong inyo abyan sa kahanginan, si Sister Nina Lorilla sang Daughters of St. Paul. Kagkaupod man naton diri ang aton matutom kag maukod gid nga pari, si Reverend Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, sa paghatag sang laygay sa tagpadala sang ila kasaysayan. Welcome kag maayong adlaw, Father Francis. Maayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan. Ari naman kita sa aton nga programa, Ang Pamilya Karon. Aton gid nga tagaan sang importansya ang aton nga pamilya nga ginatawag naton nga the small units of our society. Nga sa sina nga pamilya, dira aton maupod ang nanay kag ang tatay kag subong man ang mga kabataan. Nga sa sini nga pamilya, masami nagatuhaw ang bokasyon sa nagkalain-lain nga patag sa pangabuhi. Upod man ang mga ginikanan diri nga religiously nagahatag sang example sa ila panimalay kag subong man sa mga kabataan. Si Father Francis, upod kay Sister Nina, ini ang aton programa, Ang Pamilya Karon. Magpadayon kita sa aton matahom nga programa para sa aton mga pamilya. Espesyal man nga pagpanamyaw, ilabi na gid sa tanan nga matutom nga nagapamati, kagkaupod naton sa sini nga programa. Upod kay Rebecca, aton ipangamuyo ang iya bugos nga pamilya. Mangamuyo kita.
O Dios nga mahigugmaon, amon ginabayaw ang tagsa ka pamilya, ang aton mga amay kag iloy sa matag pamilya, ang intensyon ni Rebecca. O Ginoo, modelo namon sang matuod nga komunikasyon, imo ginpabutyag ang imo gugma paagi sa pagpadala sang imo bugto nga anak nga si Jesus. Kabay nga ang amon mga pulong kag buhat, magdalaman sang mensahe sang imo gugma kag kaluoy para sa tanan. Kabay nga sa sining tion sang pagtilaw nga nagaabot sa sining nga pamilya, dugang panimo nga ibuubo ang imo grasya. Paagi sini, maeksperiensyahan sang kada isa sa pamilya ang imo pagpanghikot. Ug punga ang kada isa sa huna-huna kag sa balatyagon. Hinitanan amon ginaampo paagi sa imo anak nga si Jesucristo sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Aton karon pamatian ang pagsaysay ni Rebecca sang iya palaligban nga gindangop diri sa aton programa. Aton ini pamatian paagi sa isa ka drama. Magasunod man dayon ang mga panugdaon ni Father Francis. Tawga lang ninyo ako kay Rebecca. 7 kami ka mag-utod, kag 5 ako. 3 ang lalaki, kag 4 kami nga babayi. Ang amon amay, mga 9 katuig na nga nagtaliwan. Apang ang amon iloy, yara sa poder sang amon youngest, tungod wala siya sang bana. Kaupod sang amon duha ka utod nga lalaki nga may pamilya na. Nagapuyo sila sa amon ancestral home diri sa Bacolod. Diri ko suguran ang akong kasaysayan. Oy, Olive! Ay sus! Diri pa kita nagkita ay sa mall. Kamusta gali si nanay? Ha? Kay may duha na kabulan nga, wala gid ako makabisita sa iya. Sako gid abi ako sa opisina eh. Ay, sa kaluoy sang Dios, maayo man nang Amo man gihapon ang sitwasyon ni nanay. Basta alalayan mo lang siya. Kag sige man ang iya nga parihab para hindi siya mabudlayan. Amo lang na ugaling. Dira lang gid na siya sa wheelchair. Ay te, ano galing gid na bakal mo da? Gatas kag supplement ni nanay? Ay abibibi, iupod na lang diri. Inatanan, dala diri, kay ako na lang ang mabayad. O sige nang para nga itigana ko na lang ini para sa iya maintenance. Ay hoo gali, kanay manong Elmer kag Hover, nagahatag man bala sila sa imo? Nagahatag man bala sila kay nanay para sa maintenance ni? Basi pala kung nalimta na nila ang promisa nila nga magbulig-bulig man haw, gapadalaman sila nang. Pero kung kaisa, nagaka-delay tinagahulam na lang ko anay sa savings ko. Ay, ti maayo man gali Pero ikaw yaho? Abi, hindi man pagpabayi ang lawas mo, Olive. Ikaw ang tuo nga kamot ni nanay. Kagdako gid ang pangabudlay mo. Basta kung makalugar ako, bisitahon ko gid kamo. O sige nang hambalon ko galing si nanay. Ay, ikamusta mo na lang ko da sa mga hinablos ko nang ha? Ay, oo gali. Tapos ta magbayad, manyagaan ay kita. Para nga makaistorya pagid kita Nahibalan ko nga masako man si Olive. Tungod luwas nga siya ang caregiver ni nanay, nagabulig man siya sa amon barangay kag sa amon kapilya. Wala man untat ang iya paghatag serbisyo sa iban nga nagakinahanglan sang iya bulig. Halos ang tanan niya nga oras, preoccupied nga bisan ang iya kaugalingon, hindi na niya maatipanan. Ang amon pamilya may lahi nga sakit sa korason. Kag nahibalan ko, nga kinahanglan, may regular man siya nga check-up. Isa sina kaadlaw. Uy, may text ako? Sinong Hover ini Emergency ko no? Mayo pa, tawagan ko na lang siya. Nong? Ano ang emergency da? Si Olive, idira sa ospital. Kay kagabi, itinabangan siya. Nagsuka. Siguro high blood siya siguro. Ate, sige Nong. Madiretso na lang ako dira sa ospital para nga mahibalaan ko dayon ang iya sitwasyon. Ay, anay ka. Diin ka mo nga ospital.
Te, anong natabo kay Olive? Saan pa balay na niya ang ginabatsyag? Nga nga wala gid siya magpa-check up. Sang nagligad lang nga si Mana daw okay pa man siya Kay sige man abi niya puspo na yung mga check up mo. Siguro subong ginsukot ina siya. Tapos ng laboratory. Kag dito na siya sa private room. Dali na, masaka ta. Ano man ang natabo kay Olive man? Siguro, gindala-dala lang niya ginabatsyag. Karon, tanawa na. Ang seriosang doktor, mahanda na lang kita kuno sang balala pagid nga matabo sa iya. Kay anytime, basi mag-go na siya. Ang wala gid namon ginalauman, nga mauna pagali siya sa amon tanan. Kag daw ano kasakit para kay nanay, nga nagtaliwa na siya. Sa karon nga wala na si Olive, mabudlay para sa amon tanan, tungod sino na lang ang maatipan kay nanay. Tungod kami nga nabilin, may pamilya na. Padre, palihog man ako hatag sang laykay. Madamo gid nga salamat. Ang tagpadala, Rebecca. Karon nga adlaw aton ginpili ang isa naman kasulat na kinpadala sa aton sang isa ka utod. May 7 siya ka utod man, 5 ka siblings. Mag-utod sila kag pagkatapos ang ngalan niya si Rebecca. No, by the way, si Father Francis Perez ang inyong kaupod, no? Upod man naton si Ray, atong technicians kay sister ninya sa gihapon. Sa labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, madamo sang kahigayunan nga sa diin nagakalipat kita perme sang aton nga obligasyon sa aton nga mga ginikanan, no? Isagid sang mga bagay nga sa diin akon nga ihatag sa inyo karon nga adlaw sa sining sulat ni Rebecca nga aton pamalandungan ang sulat ni Sirach nga propeta, ilabi na gid para sa aton tanan, sa tagsa kapag silibrar naton sang piyesta sang Sagrada Pamilya, nga sa diin aton ginapamalandungan ang tinaga ni Sirach nga propeta para sa aton tanan, ilabi na gid sa pagpahanumdom sa aton sang tagsa naton ka mga obligasyon kag subong man sa aton nga mga ginikanan. Si Sirach nga propeta naghambal sa aton labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo nga nagasiling nga dapat naton atipanon ang aton nga mga ginikanan bisan tigulang na sila kag uliano na. Kag sa amuman nga Sirach nga propeta naghambal man sa aton nga ang nagapamati sa iya nga amay o kon iloy may kabuhi nga wala sing katapusan. Kag sa sina, labing hinigugma nga mga kauturan, akon ini nga ginhulam-anay bangod sang sulat subong ni Rebecca, ang pamangkot niya, tiisin na lang ang maatipan kay nanay, kay tanan may pamilya. No? Amogin man sini matuod permi Rebecca ang problema naton sa tagsa naton kapanimalay pag nagpalangasawa o kung magpalamana na gani ang mga kabataan ti mangita na sila sang ila kaugalingon nga pangabuhian kag balay, no? Kag ang makaluluoy permi ang mabilin sa balay, labi na gid ang mga manghod nga sa diin amo ang nagaatipan sang pamilya. Ti sa sulat ni mo Rebecca nagsiling ikaw diri, no? Nga si Olive ang nagaatipan sang imo nga iloy kay nagamasakit, no? Amo na nga ikaw man masako ka man sa imo nga obra, may pamilya ka na. Amo ina nga isa ka bis nagkitanay ka mo ni Olive ang imo manghod kag nangamusta ikaw kay nanay mo, no? Wa hindi ka makabisita kay masako ka man sa imo opisina, no? Di kag imo lang na pamangkot ang maintenance, no, sang imo nga iloy ang bulong. Iti
nagapungko na sa wheelchair. Kag ikaw pagani ang nagbayad siling mo sang mga grocery nga kinahanglanon ni Olive kag ni nanay mo sa sa inyo nga balay. Now, isa matuod ini ka manami iya nga karakter o kon attitude sang isa ka bata, mga kabataan pamati kamo, no? Kung ano ka importante sang aton nga mga ginikanan sa aton kabuhi. Kung paano nila kita ginpadako, kung paano sila nagpulaw bugtaw para sa aton, kung paano sila nagplano para sa aton palaabuton, kag kung paano nila hatag sa aton ang mga kinahanglanon naton agud maabot naton ang pangabuhi nga aton nga gina-cater subong. Nagabot ng katigulangon sa inyo nga iloy. Kag amoy nang kabangdanan kun nga sa pihak sang kasako man ni Olive sa iya nga trabaho, pero ang tanan niya ginabuhos niya sa iya nga iloy. Kag amoy nang kabangdanan kun nga hindi lamang kay may obra sa sapya, kundi masako pag siya sa barangay. Kay ti, kung volunteer ka sa barangay, nagabulig ka man sa imo isig katao, no? Ti amoy na nga nakibot lang ang tanan, nakibot lang kamong tanan, kay ti, sang, sang pagkabati mo na iya Rebecca, nga ti si Olive sa ospital, kag pagkatapos masakit, kag ti, sa lakton nga pulong na patay. No check up kag pagkatapos iban pagid. Ano gid ang nagkatabo kag way kamo kay balo nga malala nagali ang iya nga balatian. Rebecca, kag sa tanan bala nga tagpalamati subong, may isa man ko sini ka eksperyensya sa parokya ko, no? Sang paglubong na pariyugid ang natabo sa kay Olive. Sang paglubong na inistorya kami sang iya nga iloy. Nya father, nalipat ka na guro sa iya, siya na nag-aatipan sang chapel kung magmisa ka sa area, no? Siya ginag-attender dira sa mga mantel kag iban pang kinanglanon mo sa lamisa, ti amo na. Kag ang natabo sa iya nga ti kun halin siya sa obra, ti kay si tatay nila di same gid, no? Sa istorya nga ini ho, nagapungko man sa wheelchair, ti kag dason duwa naman lang sila kay ang nanay retired teacher man. Ti ang mga utod man waay man kay ti ay may mga pamilya na. Ti amo to suno pariyugid sang sitwasyon Rebecca ni Olive, amo man ni ang mudyad to ang laon man nga ako nga ginmisahan. Magabot siya gani sa magabot siya gani sa opisina, ginapatulog niya si nanay niya, kasi si nanay niya masakiton man. Ti halin sa opisina kapoy, dason pagkatapos abot sa balay pulaw, no? Pero okay lang amo sini ang tanan na rin katabo. Kag ang routine niya nga ginahimo adlaw-adlaw agud mabuligan ang iya ginikanan. Kag amo to siya nga na tumba lang siya, kag amo to nga ginisahan ko napatay. Ti ang problema karon niya siling nimo Rebecca, sino ang maatipan? Ti sino pa abi ang maatipan karon? Way na si Olive, Rebecca. Ti pila ka mo, no? 3 ka siling 7 nga mo kabilog o 5 ka mo, no? Kag pagkatapos inang diin nyo pa estaron si nanay nyo karon. Kag sino iya ang ako sa pag-atipan sa iya, ilabi nagitigulang na siya, masakiton pa siya, ga-wheelchair pa siya. Ti may obra ka man, may obra man ang tanan. Ang imo nga pamangkot Rebecca, why not abi nga istoryahan ninyo ini nga mga mag-ululutod kung anong buhaton ninyo? Kung way man sa masagod sa iya, kaway man sa ako sa inyo kung sino masagod, kay kabudlay sa aton ng mga kabataan, kung magtinigulang na gani ang aton mga ginikana, doon natak-an na kita mag-atipan sa ila Ako on man aton kag indi, maigo lang ang iban galing mapilasan lang balatyagon sang iban, apang kasubo siya pamatyagon niya sa mga ginikanan, nga mag-aabot ang tinion nga ti incapacitated na sila, panson pagkatapos iya, daway na iya mga kabataan iya sang gana sa pagsagod sa ila, sa paghatag man balasang balos, hindi man na utang nga kabalaslan, pero isa gid kadako nga bagay, pabayaan yun gani istoryahan nyo giniaguro Rebecca sa mga utod mo no? Ti, anong buhaton ninyo? Ti kung may masama ako sa inyo, ti abi nyo na kasakit kung ibutang ninyo siya sa home for the aged, no? Sakit-sakit niya Rebecca mo,
isa kabis gani inang dugay na to nga tinuig to sang ara pa ko na-assign sa St. Jude, no? Ako da nag-aatipan da sa nagakadto ko dira sa St. Vincent Home for the Aged run by the Sister of Charity, no? Sa kabis naghatag ko retreat sa mga tigulang. Kag pagkatapos may pamangkot ko nga ginhaboy sa ila. Siling ko, ano ang luyag niyo nga Pasko sa sining Disyembre? Tila ang isa katigulang nagtindog niya, Father, kung pwede mapauli tani ko sa balay. Okay, sige. Niya gusto ko tani nga sa pamilya ako namon, kabataan ko mapaskwa. O sige, sano ka? Kung taga-diin ka, niya taga Isabela. Sige, sano ka mapuli? Kay buligan ta ka nga idulong dito pakadto sa inyo. Kag nag-start siya sa pagibi. Nga nagibi ka, gusto ka ni mo mapuli, nagibi ka nga, ako na gani ang volunteer nga ako mapadulong sa imo, maupod pa ko sa imo. Nya ti Father, nanula na yung abi, mapauli ko to, din ako to ma-star, kay ti islaman gani diri ang nagpadala sa akon sa mga madre. Way man sang luyag magsagod sa akon nga mga kabataan. Rebecca, kasakit sina katama mo, no? Ako mismo sakitan man ko to gani sa sabat sang yadto nga tigulang to. Kay ti luyag sa magpauli kay Paskwa, apang diin sa makadto nga bata, kay mga bata niya nga tanan amo man ang nagdulong sa iya dira sa Home for the Aged sa mga tigulang. Ti ang pamangkot mo subong sino ang maatipan kay nanay mo, kay ti may pamilya na kamutanan kag dason masako nga. No way, ti alang mo na karon dalon sa tunga sang karsada kag biyaan na. Siguro istoryahan nyo ginaguro Rebecca sa mga utod mo, no? No choice. Kaya ti way man sa inyo sang maako da. Ti ang pinaka solusyon nga dalon nyo sa Home for the Aged. Pero hindi lang kadalon kay ibili nyo to. May obligasyon man kamo, Rebecca. Dapat nga magbulig man kamo either financial sa Home for the Aged, kiti ano malala karon sa mga madreda o kung sa government officials da nga nagapalakat sina kung way man sang pundo, kag way man sa ipakaon sa ila. Ti kamo mismo nga mga kabataan ang magbuligay dira. Way not abi nga inang kung pila kamo kabilog nga magutod, bulos-bulos sa inyo, saylo-saylo nyo sa nanay nyo. Gali ang problema lang da karon, Rebecca, kung ikaw ang bana mo, lain batasan. O kung ang utod mo nga lalaki, ang iyang asawa, lain man batasan. Di ko na naglain pagid ang sitwasyon ni nanay nyo. Di amoy na yang ako lang masuggest sa imo, Rebecca, at tani kita bala nga mga kabataan, hindi kita magkataka sa pagsagod sa aton nga mga ginikanan. Di ka ikaw nagidman subong iya ang kwan, Rebecca, ang nagdapadala sa imo nga sulat, why not abi nga dito na ani sa imo nga balay. Ti ko may obra ka, ti pangitaan nyo sa ang manong tataps nanay nyo alang-alang nyo na kung pabayaan karon. So mga tigulang, no? Umuwi ng siling ni Sirach nga propeta, mga kabataan, mga hobinis, tatapan ninyo ang inyong mga ginikanan, inyo amay kag iloy, bisan tigulang na sila kag mga uliano na. Ti mo ina ang panugyan ni Sirach nga propeta para sa aton tanan, kag ika-apat nga sugo sang Dios nagasiling man, higugmaa ang imo amay kag iloy. So sa inyo tanan, palanggaon naton ang aton mga tigulang, no? Ayhan tinuig nila ang nabilin sa ilang kabuhi, gani dapat nga mangin malipayon sila anti sila magtaliwan sa sining kalibutan. Si Father Francis Perez sa gihapon nagatamyaw sa inyo tanan, kag suman nagaagda sa inyo, sa inyong maayog nga pagpamati. May God bless us all. Ginapasalamatan gid naton diri si Rebecca. Salamat gid sa imo pag-share sang imo kasaysayan kag sa imo pagpasakop sang inyo istorya sa kabuhi. Kabay nga ang espiritu sang pagpalangga kag pag-ulikid sa imo ginikanan amo gid ang magiya sa imo sa pagtatap sa ila. Salamat man Father Francis sa imo advice sa problema ni Rebecca. Sa aton pagpangamuyo para sa pamilya, aton gid iupod ang intensyon ni Rebecca, subong man para sa tanan nga pamilya,
nga nagapakigbahin sining aton programa paagi sa inyo pagpamati karon gid nga adlaw. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag amay namon. Bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan kag nagahimudo sa pagtuman sang imo kabubuton kas pagbalay sang amon pamilya ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Dios non nga amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahulanan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bugos nga kalibutan. Sa pagbulig sa Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Each one of us has the right to live. Why destroy life? Don't take away my life, Mother, let me live. You know it isn't right to stop me being born. God wants us to live. He wants us to live in Him. Do you want to live? Live in God and let others live. I want to live my life, Mother, you will see. When you look at me and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Akon gid ginapasalamatan ang tanan naton nga tagpalamati kag tagdumalahan sini nga istasyon sang radyo. Subong man ang tanan nga nagbulig agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ang aton mga collaborators kag benefactors. Tubtob na lang anay kita diri mga utod kag magabalik kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa ang Pamilya Karon. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Kabay nga ang bendisyon sa makaako magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Amen. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban.
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan, tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na dari ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 17 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sa gabi. Mayang gabi syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Sunday Edition. Adlaw kita sang Domingo, petsa 13 sa bulan na sa November sa 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ito naman niya, Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 42 ka adlaw na lang nabilino kon 42 days to go before Christmas. Kakaroon, kadto na kita sa aton nga mga headlines, sa aton nga balita lokal. 59 anyos nga lalaki nga nagapamunit sa Barangay 35, Bacolod City. Patay matapos ginlutang sa duwa kawala nakilalaan nga suspetsado. Bacolod noon nga naging top 10 sa licensure examination for nursing sang 2016, pasar naman sa physician's licensure examination. Miss Teen Bacolod Mascara 2022 Lizabel Blythe Chason Villa iga representar ang Pilipinas para sa Miss Teen Star International sa Thailand sa Disyembre. Bacolod noon, nag-third place sa international shooting competition sa Czech Republic. Sa balita national, China nagpasaling nga handa magtrabaho sa Pilipinas sa iban pa nga mga pungsod angot sa ginaagawan nga mga kadagatan. Mas sobra 251 milyones pesos nga balor sa suspected shabu na kumpiskar sa mag-asawa sa Cavite. Filipino accountant Kenneth Miller ginadayaw sa pagdaog bilang opisyal sa Los Angeles, California. Sa ito nga balita international, Senado ginalantaw nga magapabilin sa kamot sang Democrat sa nagapadayon nga US midterm election. Duha ka World War II era airplanes nagbunggaanay samtang nagapatigayon sang air show sa Texas. Sa balita sa inampang Filipino boxer Carlo Paalam, nagdaog sang bulawan sa ASBC Asian Women's and Men's Elite Boxing Championship sa Amman, Jordan. For champion sa latest edition sang Dancing with the Stars sa France. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 20 minutos na nakaligat stak ng alas 6 sang gabi. Amuyan tumakabang mga aton mga headlines sa karon sa ilo nakita sa detalye na sa aton nagapangunang mga balita. Upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron. Sa ilo nakita sa detalye na sa aton nagapangunang balita lokal. Patay ang isa ka 59 anyos nga lalaki matapos na ginlutang sa duha ka wala makilala niya mga lalaki samtang nagapamunit sa seawall sa Purok Malipayon, Barangay 35, Bacolod City. Ang biktima ang kilala nga si Nilo Payo, residente sa Purok Million Flower, Barangay 34, Bacolod City. Si Payo nakaangkon sang igo sang bala sa likod malapit sa tangkugo kag sa isa sa hawak. Payag sang witness nga ginkilala lamang nga si Inday nga nagpadulong pagpadulong sini sa seawall upod ang iyang abyan alas 6 ang aga. Yara na nga daan ang biktima sa lugar agod niya magpamunit sang isda. Samtang nagtabo naman diri ang apat pa sini kakaupdanan. Payag ni Inday nga kapin alas 12 sang udto. Nakabati na lamang ang mga inisang 3 kalupok sang armas luthang. Naglabay pa sa ilang likod ang duha ka mga lalaki nga ginaaligar suspetsado sa krimen. Payag ni Inday nga parehas nakabonit ang duha ka suspetsado kag lunsay naka-short nga itom. Samtang nakaputi nga t-shirt ang isa kag naka-jacket naman ang isa pa. Gileyon ang mga ini nga nagsakay sa magkatuhay nga motorsiklo kun sa diin ang isa ka motorsiklo ang duag itom samtang isang itom nga may kolor apang kon ito man ang color apang mayara sang design nga blue kag gilayon ang mga ini nga nagpalagyo sa lugar. Samtang matapos ang pagluthang sa biktima, ang kaupdanan sini ang gilayon man nga nagpinalagyo sulod sa mga matag-as nga kugon sa nasambit nga lugar. Tatlo kalupok, mga bilahan na kasikundo, nagdinalaga, siguro kabilog na lang. T-shirt, sila ka-jacket, puro na siya naka-short ito. Tapos may helmet sila, at mga simbol, ang yung pula ko nakakita sa pusil. Tuwa ka motor man ang isakyan nila, tag isa-isa nila, all black, ang isa may face blue.
Ang kabayan sa pagpayag ni alias Inday, ang witness sa krimen, santo sa asawa sang biktima ang kilala kay Monica Payo. Ang iyang bana ang wala man sang kontra sa ilang lugar, kag ini ang mapisan nga nagabiyahe sang tricycle kag nagaserbi man bilang tanod sa barangay 34. Payag sini nga madugay na nga nagapamunit ang iyang bana sa barangay 35 sa tiun nga wala ini sang ginatrabaho. Dugang pa sang asawa nga wala man sang nasugid ang iyang bana nga may nagadumot sa iya kun ini ang may nakaaway. Suno pa diri nakita man niya nga nagbalik ang isa ka nakaupod sa iyang bana sa pagpamunit. Apang wala man ini nagsugid sa natabo tubtub sa may nagpahibalo na lang sa iya nga may naglutang patay sa iya nga bana. Una problema ni ko yung kabalo yung sa mo. Kaya ato ko sa balay mo sa puro flower 34 tanod sa iya sa amon. Huwag niya ka away din sa puro 34. Huwag siyang pati obra ya. Okay na niya. Huwag niya ano yan. Motor sa bilog nga. Sige nga ano. At kalapos sa lurat nga to sa ano. Sa inula man ang agad alas 5. Sa mo nga ano jay. Purok na nga sa dalan na dayay. Traffic na da siya. Ang kabayan sa pagpanahayag ni Monica Payo ang asawa sang biktima. Samtang, dako ang pagpasalamat sang anay top 10 sa licensure examination for nursing sang tuig 2016 matapos nga siya ang nakapasar sa bag-o lang natapos nga physician's licensure examination. So kay Brian Amiel Pero Bray, 26 anyos, residente sa Barangay Mandalagan, Bacolod City, nga sa karon tuman pa kapreska sa iya pinsara ang pagkadaog sa physician's licensure examination kay isa na sa karon kalisensyado nga doktor. Siya ang naggraduar sa La Consolacion College kon LCC Bacolod sang elementary kag high school, samtang siya ang nagtapos ng nursing sa University of St. Lasal, Bacolod sang tuig 2016. Aminado si Bray nga extracurricular activities kag student council ang focus ini sang elementary kag high school kag wala man ini gina-pressure sang ginikanan na hanungod sa grades. Samtang sa college na lamang ini nagpractice sang study habits. Pahayag ni Bray nga wala gid siya ginhinulsulan nga siya ang nagkuha sang nursing. Bangod gina-enjoy sini ang pagtuon samtang exposed naman ini sa ospital bangod sa balatian sang iya nga iloy nga lupos kung sa diin sila ang nakaagi man nga masobra isa ka bulan nga pabalik-balik sa ospital. Hindi kaangay sa iban nga nagakuha sang nursing. Apang ang goal mo ang makatrabaho sa abroad, siya naman ang iniluyag nga magpalayo sa iya pamilya. Matapos maggraduar sa 4 ka tuig na nursing course ang tuig 2016, sila ang mayara pa sang 1-year internship sa Hospital Chores kung sa diin siya ang nagsulod sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ukon CLMMRH. So padiri positibo ini nga siya ang nakapasar sa licensure examination for nursing. Apang wala niya ginalauman nga siya ang mangin rank 10 bangod yara sa 10,000 ang numero sang mga takers. Samtang patag siningay humalin sang nagaeskwelan sang nursing, sila ang exposed naman sa nagkalain-lain ng mga clinical areas kasubong man sa komunidad. Pinagi sini nakita ni Bray ang sitwasyon sa mga pigado nga pamuluyo nga nagkakinahanglan sang bulig medical. Sa pihak nga bahin nga nakabig man sini nga pinakadako nga challenge kung pagpanghangkad sabto ang makapila nga pagka-stroke sang iya iloy bangod ang balatian nga lupos ang nagapanubo sang immune system. Bangod Hulyo sila nakagraduate, halos 2 ka bulan lamang ang tion sini sa pag-review bangod Oktubre ang schedule para sa board exam. Pahanumdum sini sa iban pa nga mga estudyante nga bisan ano pa man ang handom ihatag lamang ang 110% sang ikasarang. Apang sa tion nga hindi inigilayon malabot, hindi man pagbuy-an ang handom kag tinguhaan nga malabot sa masunod nga kahigayunan. Gikan sa mga estudyante sa USLS Bacolod, yara sa 80% ang nakapasar sa physician's licensure examination nakaligad nga bulan sang Oktubre. Sa college ko, I was exposed din to internship public hospitals as part of our exposure. And ako na, hindi makakasa aton nga intention ang mag-serve sa Filipino people. I chose nga mag-proceed sa medicine naman lagi mga parents ko, hindi nila laog, hindi lang academics bala, hindi man siya laog sa gasto. Fortunate man ko enough nga they're very supportive. Ang balimama, sige, para tinguan. With the support of my parents, I decided na sige, basi kaya ako mag-medicine. Si Brian Amiel Pero Bray ang board passer sa Physician's Licensure Examination 2022. Samtang natala nang i-represent sang ginkoronahan bilang Miss Teen Mascara 2022 ang bilog nga Pilipinas sa Miss Teen Star International sa Thailand sa maabot nga Disyembre, suno kay Lizabel Blight Shatson Villa
16 anyos kay grade 11 student sa La Consolacion College o Conel si Bacolod. Nga halos hindi man ini makapati nga siyang nagdaog sa Miss Teen Mascara 2022, bawang din ang unang kahigunan nga siya ang nag-compete sa pageantry, apang patag sini nga siya sa iya nga pagpasakop sa kompetisyon. Gin-claim na sini nga siya ang magadaog, bangod wala sang kapuslanan kung siya ang maga-intra apang wala sang goal nga makurunahan. Sunod diri ang Miss Teen Mascara 2022 ang ginabugusan sa napulo ka kandidata nga babae kag napulo man ang lalaki. Pahanumdum sini nga sa pagdaog isa sa pinakalyabe among pangabuo kag pagpabilin nga hanggol. Patag ni Villa nga humalin pa lamang sang siyang 11 anyos. Nag-umpisa na ini sa modeling. Tubtob sa ginhambalan ini sang iya nga handler nga siya ang may potensyal sa pageantry. Sunod diri sadto paman huyog na sini magsuksok sa nagkalain-lain nga panapton, ganit nagsunod ini sa modeling. Si Villa ang 5'5" sang siya ang 11 anyos pa lamang. Samtang 5'7" naman, sa karon nga siya ang 16 anyos na. Apang aminado man si Villa nga hindi mahapos ang pagsaylo sa duha ka patag bangod sa modeling. Sila ang nagatinder lamang sa pwesto kag dapat nga naka-poker face. Apang ang pageantry ang nagkakinahanglan sang masami nga pagyuhom kag pagrampa. Sunod diri wala naga-conflict sa iyang pagtuon ang modeling apang sa karon. Aminado man ini nga apektado ang iyang pag-eskwela bangod kinahanglan sini nga mag-practice. Bangod hindi man sini luyag nga mag-compete para sa pungsod nga hindi preparado. Isa man sa ginatrabaho sini ang iyang pageant walk apang wala pa ini sang pangalan para sa iyang asahi isang pagrampa. Ginpasalamatan man sini ang pamunuan sang LCC nga siya ang ginhatagan sang duha ka semana nga alawan sa pagbalik sa Pilipinas matapos ang kompetisyon. Agod niya makakomply sa school requirements. Sa piya kabahin siya ang kabahin man sa Musa Pageant Camp nga mo ang nagahana sa iyang partikular na sa pageant walk. Ang iloy sini nga si Attorney Belinda Shason nga na presidente sa Rotary Club Bacolod, samtang si Lizabel naman ang vice president sa karon sang Rotaract Club Bacolod nga para sa mga 18 anyos panubo o kon mga youth. Diri man na nagika ng iyang advokasya nahanungod sa edukasyon bangod sa ilang organisasyon. Sila ang nagadonar man sa mga libro kag makita gid nila ang kalipay sa mga kabataan kasubong man ang kagustuhan nga makatuon. Si Villa ang nagpadala naman sang sulat kay Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez agod niya ipalabot ang nagahilapit nga kompetisyon. Bangod hindi pa ini makaatubang sang personal karon nga naka-quarantine ang alkalde tugas ang COVID-19 pandemic. Miss Teen Star International. Bale, ganapon siya sa Thailand, Pattaya, on December 17. Hindi pa ko kahambal gid sa mga dates kay tentative pa lang. Before ko nagdaog sa Miss Teen, nakaplano na niyang organizations nga kung may madaog sa Miss Teen or may willing na mag-intra, mga worthy bala sa title, ipadala nila sa Thailand para mag-represent sa Philippines. Si ako, willing ko kay kanugon man ka opportunity. Ang kabayan sa pagpahayag ni Lizabel Blatch Shason Villa ginkoronahan nga Miss Teen Mascara 2022. Samtang isa ka Bacolod noon ang nakaangkon sa 3rd place sa International Shooting Competition ngaging patigayon sa Czech Republic. So kay Thomas De Luzuriaga, professional gun shooter, apat sila ang nag-compete sa nasambit nga pungsod kung saliin kaupod sini ang iya nga amay kag duha ka utod. Sa karon siya ang nagatiner na sa Manila kag nagapadalagan sa isa ka art gallery. Patag ni De Luzuriaga nga ang hobby ang ginumpisahan sang ila amay kung saliin ini ang iya man nga nahilig sang high school. Naguntat kag nagbalik sa paghatag o kung sa patag sang nagaedad na ini sang 38 anyos. Magagmay pa lamang ginatuduan na sila sang ila amay magkapit sang armas apang wala pa ginapahanugutan sa pagpalupok. Siya ang nagumpisa lamang magsudod sa kompetisyon sa Enero 2020 kadungan sang pandemic samtang nagdangat naman sa napulo ang mga national competition nga napasakupan sini kung saliin siya ang makatatlo na nga nag-champion. Aminado ini nga magastos ang nasambit nga sports bangod sa isa ka kompetisyon ang kada player ang makagamit sa 200 to 300 ka mga bala nga nagabili sang 13 pesos ang kada isa kag magluwas diri kinahanglan pa sang trainings. Gikan sa Bacolod City naga-train man ini sa Negros Sports Exchange kag duha pa ka gun club sa Iloilo kag Muntinlupa City. Pahayag sini nga luyag man niya nga i-promote ang nasambit nga sports gani siya ang nagtukod man sang YouTube account nga nagtudlo na tuhoy diri. Patag ni Delo Zuriaga nga ang mga nagapanguna nga benepisyo sang pagsudod sa gun shooting ang mga makabalo sa paggamit sa armas para sa personal nga proteksyon kasubong man sa pamilya.
Kung makita nga maayo ang hampang, dako man ang tsansa nga makabaton sang sponsorship gikan sa mga gun o kon ammunition companies. Apang patag sini nga wala sang prize money ang nasambit nga kompetisyon kundi trophy lamang kag ang makilala nga pinakasagad sa pagtiro. So kay Del Luzuriaga nagdangat sa 50 ka pungsod ang nagpartisipar sa Czech Republic kag natunga sa lain-laing division. Depende sa kalibre sang armas tuthang o kon kadamuon sang bala nga unod sang isa ka magazine. Sa masunod nga semana, sila ang natalana naman nga mag-compete sa pungsod Thailand kag may mga nakaschedule man nga international events sa Florida, USA sa bulan sang Desyembre. Magluwas diri mayara naman sila sang pila ka mga nakaschedule nga national gun shooting event sa nagkalain-lain nga bahin sang pungsod. Sa nga latest mga international. Ang upod ko, si tatay ko, kag tatlo kami ka siblings, tatlo kami ka boy, tanan kami ka tiro. Ang award nga nako ako third place. Sa ini nga Thursday, malupad kami sa Thailand. Kami apat. Ako, si tatay ko, kag duwa ko ka magutod. Ma-compete kami sa World Shoot. Amo ni siyang pinakadako nga competition sa amon nga sport. Do Olympics ni namon. First time ko ni, tanoon talaga. Si Tomas Del Zuriaga ang professional gun shooter. Samtang sa ato na katapusan nga balita lokal, ginapahanumdom sa humilya subong nga Domingo kon kita ang nakahanda na para sa katapusan sang kalibutan sa humilya ni Monsignor Felix Pasquin ang Parish Priest sa Our Lady of Candles Parish. Karon nga nagahilapit na magtakop ang liturgical year sang simbahan, ini ang nagapahunumduman sang katapusan sang kabuhi o kon katapusan sang kalibutan. Pahanumdum sini nga magaabot ang kalayo kung sa diin sunugo ng mga bugalon o kon nagapinsar lamang sang self-satisfaction. Apang patag ni Father Pasquin nga wala sang nakahibalo kung saan magaabot ang katapusan sang kalibutan, gani importante nga kita ang preparado. Pahanumdum sini nga dapat magapabilin sa aton ang paghigugma. May kangtanan diri dapat tsekero ng 3 ka mga aspeto nga naangot sa paghigugma. Nga ginalakipan sang panghuna-una, paghambal kag ang hulag. Sa panghuna-una dapat nga panilagan nato ng aton nga kaugalingon bangod mahimo nga kita ang judgmental o kung nagahusgar sa iban. Samtang sa paghambal, base kita ang nagabuya sang masakit nga mga tinaga batok sa iban, kalakip na sa social media. Samtang sa hulag, dapat man nga tsekeron kung kita nangin unsociable na, uncharitable o kung unkind. Patag ni Father Pasquin nga kung kita ang yara sa nasambit nga sitwasyon, kag mag-abot ang katapusan sa kalibutan, ini ang magresulta man sa aton nga kalaglagan. Panugyan sini nga kung kita ang yara pa sa nasambit nga sitwasyon, dapat nga umpisahan na ang pagbag-o bangod ini o kung hindi mapatod kung saan o mag-aabot ang katapusan. Gani ginapahanumdum sini nga dapat nagapabilin ang paghigugmaanay sa mga aspeto sang aton Kristiyano nga pagpangabuhi. Sa silang pinakasimple lang, pinaka-importante nga elemento sa aton Christian life, love. How loving are we in our thoughts? How loving are we in our speech? How loving are we in our action? Dira kita pagahusgaran sang Diyos. Kagkabay pa. Nga kung kulang kita dira, tadlungon nato ng aton kaugalingon. How much time do you have before the end will come? The end will come. How prepared are we? Ang kabahin sa humiliya ni Monsignor Felix Pasquin, ang Parish Priest ng Our Lady of Candles Parish. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos na nakalikat sa tak ng alas 6 sa gabi. Karoon sa na makata sa detalye, nasa ating nagapanguna nga balita, national. Ginpasalig ni Chinese Premier Li Keqiang kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga nakahanda na nga magtrabaho ang China sa Pilipinas kag sa iban pa nga mga pungsod sa pagduso sang katawhayan kag stability sa South China Sea kalakip na ang West Philippine Sea. Ini kasunod sang payag ni Presidente Marcos sa ASEAN-China Summit angot sa Code of Conduct nga suludlon sa mga pungsod agud niya makaangkon sa kahiluwayan gikan sa tensyon sa kadagatan. Payag ni Li nga ginalantaw sini ang pagtrabaho kaupod sa Pilipinas sa pagpadayon sang pag-isa kag kooperasyon sa tungasan China kag Association of Southeast Asian Nation o kon ASEAN. Ang payag ang ginpagwa sang China apisar nga padayon sila nga naglikaw sa 2016 arbitral ruling nga wala nagakilala sa pag-angkon sini sa kabilugan nga South China Sea kung sa diin nahamtang ang West Philippine Sea. Hindi lamang ang China kag Pilipinas ang nagaangkon sang kadagatan, lakip man diri ang Brunei, Malaysia, Vietnam kag Taiwan.
Ginhatagan pagtamod ng day Presidente Marcos kag Lee ang panginahanglanon sa pagpabakod sang relasyon sang duha ka pungsod, dugang panili nga ginapatihan sini nga padayon pa nga magasanyog ang China-Philippines relations. Gilen man nga ginapasalamatan ni Presidente Marcos si Lee sa pagdubdom sini sa iya nga amay nga nagatrabaho agud niya mangin magpamilya ang Pilipinas kag ang China. Samtang ginpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga agod mapabaskog ang maritime security kag transnational crime, ginakahanglan ang kolaborasyon gikan sa Association of the Southeast Asian Nations o ASEAN kag Estados Unidos. Sa 10th ASEAN-US Summit nga ginpatigayon sa Phnom Penh, Cambodia, ginpahayag ni Presidente Marcos nga nagapadayon ng kooperasyon sa pagkontra sa illegal nga droga kag reported nga pagpangisda kag marine population. Dugang pa sini nga naapresyar sa ASEAN ang aktibo nga advokasya sa Estados Unidos kag konkreto nga proyekto sini sa pagpangatubang sa transnational crime, terorismo kag human trafficking sa pungsod. So diri determinado ang Pilipinas sa pagpasadyog sa seguridad kag katawhayan sa rehiyon kasubong man sa pagbabakod sa relasyon sa pagbulig sa regional architecture. Ini ang ginpahayag ni Presidente Marcos kaduhan sa pagbukas sa mga area nga ginakagakailangan sa operasyon para sa seguridad kag paghugpong sang tanan. Samtang masobra 251 million pesos nga balor sa ginapatian shabu ang nakumpiskar sa mga kapulisan sa Imus, Cavite kahapon sang gabi, ginaresto sa otoridad ang mag-asawa nga suspetsado sa isa ka bypass operation na ginpatigayon sa PNP Drug Enforcement Group, Imus Police Station kag Police Provincial Office. Suno kay Cavite Police Provincial Director Colonel Christopher Olazo, na-aresto ang mga suspetsado sa pagbaligya sang isa ka kilo nga shabu sa pulis nga nagpakilala bilang isa ka pusher buyer. Sa investigasyon sa kapulisan na hibaluan nga duha na kabulan nga nagatinera ang mag-asawa sa ginarentahan nga balay kay tumalagsahan lamang nga nagagwa sa nasambit nga balay. Dugang pa ni Olazo nga nahimo mapunggan ang posible nga pagbaligya sa napulo ka kilo sang suspected shabu sa black market. Kapin 37 ka kilo sang shabu ang nakumpiskar kung sa diin kadamuan na nakatago sa isa ka styrofoam container. Ginapatiyan nga nagikan pa sa Mindanao ang droga kung sa diin pagdangat sa Luzon ini ang ginabaligya sa Cavite, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa kag sa iban pa nga bahin sang pungsod. Sa karon nyara na sa kustodiya sa mga kapulisan ang mga suspetsado nga mga tubang sang kaso may kantanan sa Republic Act 9165 o kono Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kagkatapusan nga balita national, ginadayaw sa karon ang pagdaog sang accountant nga si Kenneth Mejia nga isa ka Pilipino sa Los Angeles, California controller race. Si Mejia ang pinakauna nga Pilipino nga gin-elect sa isa ka citywide office. Sa social media account ni Mejia, gin-share niya ang pagdaog sini sa 23 points. Si Mejia ang naging first certified public accountant nga nagdaog bilang city controller, first Filipino nga na-elect agud mangin opisyal sa Los Angeles, first Asian Americans kag Pacific Islander bilang citywide elected official kag first person of color bilang city controller. Nagdaog si Mejia sa eleksyon sa 60.92% sang boto batok sa kontra sini nga si Paul Cortez nga mayara sang 39.08% lamang. Pahayag ni Mejia nga mayara sang kinaiyang populasyon sa Los Angeles kag proud gid ini sa pagrepresenta sa amo nga komunidad. Dugang pa sini nga siya ang nagikan sa manubo nga background gani nahibaluan niya nga nabatsyagan sa mga pumuluyo nga iya ginapakig bato. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 39 minutos na naklikistak na alas 6 ang gabi. Karoon sa ilan naman kita sa detalye na sa itong nagapanguna nga balita international. Una kita sa Estados Unidos, santo sa dalagan sang US midterm election. Ginalantaw nga ang Democratic Party nga ginapangunahan ni President Joe Biden ang mga magapabilin nga nagakontrolar sa US Senate. Ginahulat sa karon ang resulta sa eleksyon nga makaapekto sa nabilin nga duha pa ka tuig sa pagpungko ni President Biden bilang presidente sang Estados Unidos. Ginbatukan sa mga publiko nga Democrat sa nagalapta nga pagpati nga madalo sa kamot ni Biden ang pagkontrola sa House of the Representatives pati na sa Senado bangod sa nagasaka nga inflation. Apang nangin madinalago ng mga Democrat sa kampanya sa mga inibato kay former President Donald Trump nga padayon niya sanga ang pagkontra sa resulta sa 2020 presidential race. Nakontrolar man sa mga ini ang 100-member chamber para sa madason nga tuig para sa ilang supisyente nga 50 ka mga pwesto kung sa diin mayara sa kasarang si Vice President Kamala Harris sa pag-agom sang tie-breaking vote.
Apang ini naman ang ginpamatukan sa mga Republicans pinagi sa pag-akusar kay Biden. Ang sa mataas nga inflation rate, tugas ang hindi husto nga paggastos ang kwarta sa gobyerno. Ang midterm election sa mga tuig ang pinakauna nga major election sa Estados Unidos. Humalin sa nagluntad ang protesta sa Capitol sang magdaog si Biden bilang presidente sang Enero 2021. Ining paday naman niya ginaduso ni Trump apisar nga wala sang mapakita nga ebidensya sa pagpangdayat sa tinilikdan nga eleksyon. Samtang suno kay Biden bilang oldest ever US President sa tiun sang inaugurasyon. Iya nga ginaduso ang intensyon sang liwat niya pagpapili sa pwesto apang wala pa ini nakahuman sang final decision. Kag sa katapusan nga balita international sa Texas, duha ka World War II era airplanes ang nagbunggo anay samtang yara sa tunga sang pagpatigayon sang flyover performance sa commemorative event sa Texas kahapon. Ang Boeing B-17 Flying Fortress kag Bell P-63 King Cobra nga nagpartisipar sa isa ka air show para sa Wings Over Dallas sang Air Force ang nagbunggo anay. Pila ka mga eroplano ang natalana nga maghimo sang flyover demonstration kung sa din madamo sa mga tao ang nagtambong sa 3-day event bilang pagdumdum sa mga veterans ng World War II. Madasig ang natabo nga pagbunggo anay rason agud niya ang nag-crash ang nagtugas ang dako nga kalayo kang madamol nga aso. Tuman ang kakibot sang mga tumalanaw kung sa diin mayara sa mga nagsinggitan kag naghibi bangod sa natabo. Samtang ginpangunahan naman sa Federal Aviation Administration kag National Transportation Safety Board ang investigasyon. Mahibaluan nga malawig na nga ginakabalakan ang seguridad sa mga air show events kaangay sang natabo sa Reno, Nevada kung sa diin nag-crash ang P-50 o kon P-51 Mustang sang tumalanaw sa tuig 2011 kung sa diin 11 ang napatay. Samtang 7 naman ang patay sa pag-crash ng isa ka bomber sa Hartford, Connecticut sa 2019. Santo sa record, humalin sa 1982, mayara sang 21 ka mga aksidente nga ginalakipan sa mga World War II era bombers nga nagresulta sa pagkapatay sa 23 na ka mga biktima. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 sang gabi. Karon kadto naman kita sa aton nga balita sa hinampang. Nagdaog sang gold medal ang Filipino boxer nga si Carlo Paalam sa ASBC Asian Women's and Men's Elite Boxing Championship sa Amman, Jordan. Ginluto sang Tokyo Olympic silver medalist via split decision ang pambato sang Kazakhstan nga si Mahmoud Saberkhan sa men's bantamweight finals. Antes ang iya nga pagdaog ginlutos man ni Paalam ang Kyrgyzstan sa semis kag nag-advance sa title clash. Samtang Olympic bronze medalist nga si Nesty Fetisio ang nakakuha sang bronze medal sa amuman nga tournament. Si Hergy Bakyadan ang nakakuha man sang bronze medal. Samtang sa piyakabahin, ginsita sa Federation International de Football Association o FIFA ang Danish soccer team bangod sa pagsuksok sa statement shirt sa ilang practice sa Qatar. Ginkumpirma ni Danish Football Federation ng CEO Jacob Jensen ang pagbisita bangod sa pagsuksok nga may nakasulat nga human rights for all. Nagpangayo man ini sang pasaylos kag ginatag sini nga ang mensahe ang para sa tanan kag wala sang lakot nga pamulitika. Payara sa pagsulundan sang FIFA nga ang mga kagamitan sa mga players ang dapat wala sang nakabutang nga bisan anuman nga political, religious o personal slogans, statements o imahe. Nauna na nga ginsulatan sang FIFA ang 32 ka mga teams nga dapat likawan ng mga ini nga mag-entra sa pamulitika sa Qatar. Madumduman nga madamo na sang pungsod ang nagkondenar sa human rights violation kag hindi maayo nga pagtratar sa mga migrant workers sa Qatar. Kag sa balita sa entertainment, gindala sang actor-host nga si Billy Crawford ang pangalan sa Pilipinas sa international stage pagi sa pagdaog kaupod ang partner nga si Fo Hutu sa latest edition sang French version sang popular reality TV dance competition nga Dancing with the Stars. Proud man ang iyang asawa nga si Colleen Garcia sa pagpanugid sini sang balita. Sa bulan sang Hulyo, ginkumpirmar ni Crawford ang appearance sini sa television dance competition. Samtang balik na sa Pilipinas ang Filipino pop rock band nga Ben and Ben matapos ang pagtour sini sa dalagko nga syudad sa Estados Unidos kag Canada. Ang banda ang nagatpatigayon pa sa madamo nga gigs antes ang major concert sa Desyembre 18 nga patigayon sa isa ka mall sa Parañaque. Magapatigayon pa kuntani ang Ben and Ben sang send-off concert antes ang touring sa North America apang ini ang napostpone bangod sa pag-ulan kag pagbaha dala sang Typhoon Henry.
Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sang gabi. Kaya mo yan ito mga kabombo ang kabugusan namon niya pagpangalay diri sa Bombo News and Views Sunday Edition. Adlaw katasang Domingo, petsa 13 sa bulan sa Nobyembre siningitog 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ito naman niya, Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 42 kaadlaw na lang ang bilino kon 42 days to go before Christmas. Kaya karon standby na kita mga kabombo sa aton nga masunod na programa ang Bombo Harana kag iban pa upod kay Bombo Daniel Lecciones. Sa katapusan, kami nang inyo nang intag balita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Kakaroon para naman sa aton nga Bombo News Analysis yung padala sa aton maukod nga tagpalamati. Pagkabasaon sa aton nga Bombo ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, katungdanan. Kung aton lang pamalandungan kag talupangdon, masyado gid kalipot sang aton tinion. Ano ba lang aton dapat pangamanan? Ang aton padulungan o kon magpadamo sang aton sinuptan. Adlaw-adlaw nga kaskas kag tinuig nga nagahimakas. Igot na mamulalungan, nagahinunod na gali ang aton niladlaw sa kalibutan. Suno pa sa balaan nga kasulatan, karon nga nabasahan mo initanan. Amoy ni nga akon masiling sa katapusan. Magtahod ka sa Dios kag tumana ang iya nga sugo, kay amoy ni ang katungdanan sang tagsa katawo. Kaguntati ang pagpasilabot sa kabuhi sang iban, agod magmataway ang imo pagtaliwan sa kalibutan. Ang ini nga panguna-una ag pananawa naging padala ni Andy Hunyo sang Barangay Andumanan, Bacolod City. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Bituin sa langit, o tanglaw, sa gabing tahimik, larawan mo neng, nagbigay pa sa akin, ay gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. O ilaw sa gabing malamig, wangis bituin sa langit, o tanglaw, sa gabing tahimik, larawan mo neng, nagbigay pa sa akin, ay gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. Welcome sa palatuntunan na Bumbo Harana kag iban pa. Pizza 13 sa bulan sa Nobyembre 2022, liwat kita magapangalagad sa pagdulong sa mga matahom nga mga lalantunon sang kahapon. Ang mga lalantunon, pangharana, mga ambahanon nga diri lang ninyo mabatian sa sili nga palatuntunan. Upod sa gyapon sa inyo alagad sa kanginan ini si Bumbo Daniel Lecciones. Magapakigupod sa inyo tubtub sa takna nga alas 9
sa gabi. Kag sa liwat, ginaagda ka mo sa pagpartisipar sa siningang palatuntunan pagi sa pagpadala sa inyong mga mensahe, inyong mga request, nga mga ambanon, kaya aton pabati ina. No? Sa aton na i-play. Kutob lang sa pwede. Mayroon iban nga mga music nga ginautod sa Facebook. So, ang inyong imuon, ang inyong mga mensahe, ipadala nyo sa comment section sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod. Impunto lang sa city na ang oras diri sa ato ng pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Unang kanta nga ambanon nga igapabati ko sa inyo, ang ambanon nga may tigulo balod sa baybayon. Sa baybayon, nagadapya sa aton, sakit bisining bato, nagagahinon anon, hindi mo pala hintay, na ang pagkungaman, na ay ang balot at baybayon. Isulat mo na hintay ang buong mo, sa balas at tinilan, sining bato. Akong nga ginaulan, sing walay pagkataka, ang mahal mo nga saban, sa saan pa. O sa saan pa, o sa saan pa, imo ba't yagon, tagoy sang gugma. Akong nga ginahandong, may dala nga paglaong, maarwan mo nga gugma, sa sano pa. O sa sano pa, o sa sano pa, di mo ba't yagon, tagoy sang gugma. Akong nga ginahandong, may dala nga paglaong, maalwan mo nga gugma, sa sano pa. Okay, pangiimbukada naton nga dulot sa inyo nga ambanon, ang ambanon nga may tigulo nga balod sa baybayon. So, ang iban nga mga request, no, sunod na naton, basaon na naton ang pila ka mga talamyahon ba, ari na si Mr. Valyanga sang Banwas sang San Enrique, no, mayang gabi lang kay Valyanga. Kag sa iya nga apo nga si Precious Jane Yanga. Iya nga request, ikaw ang ligaya ko. Sige, isunod na karon dugay-dugay. Basaon ko pagid ang pila naton ka mga pila pagid ka mga greetings. May lang nga pag pamati Lin Dukto, no? Daw si Lin Dukto sa din kagani Lin sa Hong Kong, no? Kag may gabi man sa kay Sherwin Marco Wee. Ang aton nga YouTube channel, no, pamasyaran taman dugay-dugay. Kag tanaw ang aton nga mga maukod nga mga tagpalamati sila nga mga greetings sa aton mga kabumbo. This time mga kabiyanan, ang ambanon nga may tigulo balod o kon balod, ikaw ang ligaya ko.
okay, ikaw ang ligaya ko. No, gin-request ato ni Val Yanga sang San Enrique. Maayong gabi, Bumbudan, request ko o kinabuhi. Siling ni Jolie Suyo, 123. Lovely Joy Lunggakit, good PM. Siling niya, good PM Bumbudan, please request matud mo. O kung di gani usahay. Hello, good evening, Bumbudan. Liog patabyaw kay Christina. Kontemplasyon kag tilaling Badilya dira sa Plupandan. Please, ma-request ko. Tani, dili tanan gwapo, lalaki. Nga man, mayroong gwapo nga hindi lalaki. From Romulo Badilya. Okay. Dili tanan gwapo, lalaki. Dili tanan lalaki, gwapo. Okay. Sige. Anisita Gamboa, mayang gabi man. Greet ko kay Nang Baby Vargas, Maricel, Gloria, Maria Luisa, Avilino, Roldan, Charis, Clory, Rolando, Danyuso. Kag-request ko, it's hard to forget. Salamat, Gid Bumbudan. From Anisita Gamboa. May ang dason nga request to pagkatapos ang ikaw ang ligaya. Amo na to ang o kinabuhi, no? Sige, tanawon tabi ang aton nga o kinabuhi kon may kabuhi pagin man tuod. Balikan ko dugay-dugay ang aton nga mga naga-request kaya nagasulod diri sa aton nga Facebook Live. No? Ari anay ang ambanon nga may tigulo o kinabuhi. Iniksidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masugong ta ang kataho maning kalibutan. Gidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman nga nanagawid ning kabukiran. Ug mopatulong sa pagsalop sa kahaponon. Ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaklay, sama ka na ko nga sinalikway ay magamay. Ug kinabuhi sa makasaw sa gagapno, kakianod-anod sa pulog ning mga luha. Way hunong ang iyang kitulungan. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakit man. Iniksidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masutong ta ang katahong maning kalibutan. Dayan sa nahigmata nga kalanggaman nga nanagawid ning kabukiran. Ug mopatulong sa pagsalop sa kahaponon. Ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaplay, sama ka na ko nga sinalikway ay magamay. Kung kinabuhi sa makasaw sa kagapto, nga gihanot-anod sa pulog ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyang gitungan. Ay, ganong sakitan man. O kinabuhi sa makasaw sa kakapto, nga gianot-anot sa pulog ning mga luha. Wa kinutuban
ay. Ganong sakiton man. 13 minutos sa kaligad sa Tagnang alas 7. Good evening, Bumudan, watching here from Barangay Lagcaron, Valladolid. Pa-request tamasak. Kag pa-shoutout gali kay Mamang, kag kay Tuto Dudot. Gapamatigid. From Christian Gakula. Mayang gabi, Bumudan, liog ko patamyaw sang amon pinalangga ang alulang si Lula Padang Pangkubela. Sa barangay Yungon, Valladolid nga pirmi ginagapamati sa imo programa kada Domingo. Kag patamyaw man kay Choy Iboy Santiso, kag Adriano, kag Germinia Pangkubela. From Christine Gregorio. Dali kang way ko nautod ang akon pagkupya sa imo nga message. Wala ko masimor. Di nautod. Good evening, Bumbudan. Request ko lang Turagsoy nga kanta. Salamat gid Adel Dikito. Ang Turagsoy gina-stop sa Facebook Live. Hello, Bumbudan. Listening live video. Request please Iloilo ang banwa ko. Thank you, Bumbudan. From Jovi Sargi Amodente. Good evening, Bumbo Daniel. And present sila ni Sherin Marcowi. Mayang kami, Bumudan, pwede patukar, dalawi daw. Nagpamati lang kami sa Talisay City. Happy birthday man kay Josephine Garde from Elmer Garde. Mayang kami lang sa kay Shen Roado from Sherwin. Mayang kami, Bumudan, liog lang ko patamin sa pamilya Di Asis sa Platino, Balili kag Hiponia sang Robsville, Barangay Rizal, Silay City. Ang nagpanamyaw Angelo Chong Bukatiha. Request lang ko dili tanan. Sige, may ara na kuan ko na diri, na tigana ko na. No palig lang ko na bumbukim kuan da ning preparar ko dansang dili tanan lalaki gwapo. Kay hindi tanan gwapo lalaki. Okay. May nagpamangkot ni Bumbo Daniel sinugid bala manami bakulod o Iloilo. Tiyambot si mo Sherwin kuno naman nami kay balukot tag Iloilo ka. pero ari ka pamati subong ha. Basi na nami ang sa bakulod. Good evening, Bumbo Dan. Request kami luha ni Inday. Luha ni Inday bay mabuhay sing monitor lang kami diri sa Barangay Tampalon, Kabangkalan from LC Topas. Ang aripagid bayong gabi, Bumbo Dan, patamyo kay Nanay Elsa Arsinas ang Talisay City Present naman sa patamyo subong Sunday. Pa-request kang kantang It's Hard to Forget from Christine Arsinas. Okay, ara dugay-dugay. Madilin Palanog, silinya mayong gabi, Bumbo Dan, tamyaw ko lang Palanog family dira sa Zone 1 Plupandan. Request ko ako ang Namonit sa Pangpangsang Gugma. Sige. Antes aton i-play ang inyong mga request, may nakauna diri. Ang iyang request, matud mo. Sige, pero daligid lang, may ari paglidri sa piyak nga linya. Hey, good evening, Bumbo Dan. Monitor kami sa imo programa. Request lang kami Mundo Ko'y Parang Langit Na. Salamat kag God bless. Lito ni isang Valladolid. Okay, ari pagid. Ginatamya lang da ang Team Bamboo Vermi. Greet ko lang si Stephen Garong, kag si Edwin Napugot, kag si Franklin Rodriguez, kag si Rigmar Abrasia, kag si Iron Herotsi, kag si Marlon Tagi, kag Warlit Dilaterna, kag si Grima Oliveros, dini kag si Eagle sa Panaad Bambo, kag si Guapa Jaira Baluyo, kag si Alia Baluyo Kanisal, kag si Tuting Ong, si dira sa may Bago, kag si Kagawad Safari sa Tinubuhan, Bago City, kag si Jackie sa Luciana, Maaw, Bago City, kag si Daddy Max sa Maaw man sa Gyapon, kag si Banhaw sa Barangay Kabug. Request ko tamasak. Okay, this time mga kaibigan lang ang banon nga may tigulo matud mo. Matud mo ako imong unuhan, mahalong hangtod sa lubnganan, kalipay ang akong gibati
bahandi nining kinabuhi way support ang akong pagtuo nga matumon ang atong mga damgo kay aniyak ka man nining kiliran bulawanong pagpanggap ng kunkunan dili mabalhin pitik ning kasing-kasing kung talikdan mo ako magpabilin sa ako nga walay makababag sa atong pagminahalay akong pinangga why support ang akong pagtuo nga matuman ang akong mga damgo kay aniyak ka man kiliran bulawanong pagpangga ng kunkunan dili mabalhin pitik ning kasing-kasing kung talikdan mo ako magpabilin sa arko nga walay makababag sa atong pagminahalay akong tinangga sa atong pagminahalay akong pinangga. Okay, kinabatihan na ang banon nga may tigulo matod mo. May gabi, good evening Bumbo Dan. Greet ko kay ng Baby Vargas, Maricel, Gloria, Maria Luisa, Avelino, Roldan, Charis, ano nabasa ko na naghihina, okay? Sa YouTube, no? Si Anisita Gambuang, yung ganing request, It's Hard to Forget. Sige, si Francisco Sinaon, may gabi bumran liog tamyaw kay Nanay Evangeline, inday dako kag diya ay magit la chika, sa kalis makulod subuman kay Ging Primavera, sang paano ko, request ko mauligin ako sa Antiki. Okay, sige, ara na, no, mauli sa Antiki, na sulat ko na diri. Ari pagid, isa, good evening, Bumbadan, liog, great mga amigo tang nagapamatigid subong sa Biki, ano na, BKM, sa sa Bumbo gali sa Bumbo Arana na ano na mag-text ang unay mo kay tiyal ko daw libugulong sa dining Biki nagapamati sa Bumbo Harana si Ganter Diaz, Tony Agustin, Padit Badyan, General Lupi Vidya, Boards Erasmo, Judge Rivi Octaviano, Judil Balbuina, ang grupo tang mga Coast Guard,
Sa breed ko, headed by PCG 3, Baliko Request Song Mutya Kabaliling. Sa Baybayon. Ako ni ganit Dandansoy, greeting sa aming from Tony Oquindo. Tons, ang imo na butang biki. Imbis nga bumbo, doon naglibog manulo ko kung ano sa dining biki. Bumbo arana gali. Okay. Ang request na to, ano to gani, Baliling. Okay. Tanawon talang ning Baliling kung hindi ut doon sa Facebook Live. Karon magic naman ang aton nga Facebook Live ga dula-dula. Pagkatapos ang bago lang to na play naton ang ambanon nga matud mo. Ano ganito gin patigana ko si Imo Kim? Dili tanan no. Nami niyang dili tanan kidamo gini igo mo sa dili tanan. Sige abi pamatian naton ang dili tanan. Smells like Urban Max is back. Yaman. La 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 la. Bato-bato sa langit ang may dili mapukol. Way manghagis kay ang pinuti habol. Yeah. Dili tanang laki gwapo, dili tanang gwapo laki. Dunay uban ilang dugo birdie, machutan aon niya uyab lalaki. Dili tanang babae gwapa, dili tanang gwapa babae. Dunay uban kanhi lalaki, na usab kay naparituki. Yeah. Dili tanang buutan mo simba, dili tanang mo simba buutan. Dunay uban kay magpagarbo lang, sa ilang sinina nga bagong giutang. Dili tanang pura politiko, dili tanang politiko kurap, na ay kurap tungod sa mga tao. Kay kung way kwarta, dili ibuto. Dili tanan, maoy akong giuluhan. Nining kantahan, walay tumong, ugway padulngan. Ang mga lyrics, gibali-bali, ugway hinungdan. Busa paghilom, paminaw o katawa na lang. Oh. Hey, hey, son. Hey. Hey, hey, son. Hey. Hey, hey, son. Hey. Yeah. Dapat kita nih, kuat ya. Kantanya tinuod nga sounds ba. Hey, hey, son. Hey. Hey, hey, son. Hey. Dili tanang rocker long hair, dili tanang long hair rocker. Dunay uban para kiraker lang, unya di ay to way kalibutan. Dili tanan, maoy akong giuluhan. Nining kantahang, walay tumong, ug way padulngan. Ang mga lyrics, gibali-bali, ug way hinungdan, baby. Busa paghilom, paminaw o katawa na lang. Oh.
naman, dili tanan. Dili tanan lunghir raker. Tay tanawa nyo kay ako lunghir man gani pero hindi ko ya raker. Gusto ko lang ya maglunghir. No? Maayong gabi sa tanan, nagapamati sa Bumbo Harana. Labi na sa akong pinalangga nga asawa, Mama Ling. Ang nagapanamay kay Papa Nini, nga nagapamati igit kada Domingo. Sa taga Sibukaw, San Enrique. May lang ang pagpamati sa Bumbo Harana, halin kay Nini Ridel, ang nagapanamyaw. Okay, Emmanuel Nini Ridel. Din pagid. Siling ni Lin Dokto siya. Good evening, Sir Daniel. Mayang gabi imada sa kay Lin Dokto. Mayang gabi ibumpudan, ari naman kabi ga idag-idag ga pamati sa rana sa Bumbo Palibtamyaw sang akon nanay dira sa Silay City si Rosie Talavera kag sa tanan-tanan nga Talavera family sang ginalaran silay kag sa asawa ko Ma'am Jerly Talavera kag sa bata ko Prazel kag Alexa Bless Talavera. Halin kay Papa Alex Talavera sang La Castellana. Mayang gabi bumudan liog ko tamyaw sang amon pinalangga nga lola nga si Lola Diling sang barangay San Isidro Pontevedra nga nagapamati gid subong request niya Amilado Corazon. Hindi ma-play ng Amilado Corazon kay ginastop sang Facebook Live. Ang panamyolin sa kay Shaila. Good evening to everyone watching from Valenzuela City. Pa-shout out naman ang mga Nalagon family sa Candoni, Negros Occidental. From Heidi Nalagon. Maayong gabi bumpudan, ginatamyaw ko si Nick kag Rolando Taliedo sa Magalyon from Catherine Alicto Suay. Okay. Sige. Kag good evening, bumpudan, liog ko tamyaw sa amon mami nga si Nining Salvador sang belated happy birthday kag request ko lang ang Campo ni Ladyo. Maraming salamat. From Brian Salvador Espanyola. Bumpudan, maayong gabi sa imo daw anggid ka mo ni John Lennon. Salamat. Pwede request a horse with no name. Request naman ni Victorio Gomez. Galing kay ang horse with no name, daw hindi naton ma-play diri kay gina-stop sang Facebook Live. No? Isli lang abisang lain nga request, hindi lang horse with no name. Okay, this time mga kameran, ang banon nga may Tigulo Tamasak. Maninoy Music Library. Akon nga igapulong lang ko'y ang pagtalastas sang mga inagihan, banwasang barutan. Kabayo nga bukay, ang ngalan si Tamasak. Nangin baylo sang baryo sa tuan ay ginatawag ni Murusang Malutak. Ang banwasang barutak sang timpo nga una, sakop sang dumanggas bilang kabisira. Diri nagapuyo, prutasyo nga pamilya. Kabayo nga bukay, ngalan si Tamasak, sila ang tagiya. Sang timpo nga una, hinigugmata nga duta. Ginsakop sang malain, nasyon nga malubha. Mata naton gintabunan, sang maitom nga dagka. Agud ang malain, nila nga ginahimo, hindi naton makita. Kabayong si Tamasak, ang madasig sa tanan. Sa kapin sa duwa, kagatos nga ilagin huktan. Galangoy sa tubigon, kag madalom nga lunang. Sa tanan nga kabayo, ni Simon Prutasyo, siya gid ang ginasaligan. Nag-abot sa tuan ay ginatawag pang embargo. Sa mga kabisa
luwas sang tanan nga baryo. Nalakip ang kadutaan ni Simon Frutasio. Iya ginatubang kay lingak at sila ini nga asunto. Ginsakyan si Tamasak pakadto sa irong iro. Sa Gobernador Silio siya ang nakighimbon. Kaisog ang naghari sa kaugalingon. Agud maluwas ang tinawo sa gahom sang katsila sa pagkaulipon. Pagkita sang asunto sa banwasang dumanggas, Gobernador General nagpadala sing sulat. Himolagon ang minuro nga sadto malutak. Mangin barutak mibo apang ang igabaylo si Tamasak nga kabayo. Maninoy Music Irikag matapos ini nga kasaysayan. Inagihan kag maragtas duta kung nalulutan. Kabayo lang si Tamasak apang nangin baganihan. Nga mangin talanog liyon sang mga nagasunod. Mga kaliwat nato. Okay, amo yato banwa ang kasaysayan sang kabayo nga si Tamasak. Nagdulong siya sa oras 35 minutos sa kalikat sa tag ng alas 7. Palig ko na yun, bumbukim sang ambanon nga Iloilo ang banwa ko. No, kay amo na ang sunod nato na igapabati. No, ang Iloilo ang banwa ko. Sa mga wala pa naka-request ka makapadala sa ilang mga greetings, it's either mapadala ka mo pagi sa Facebook Live or YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod pwede gid, no? Why gid sang wala gid sa dapat nga kabalakan. Kay basahon nato nagkagi-play. This time kameran ang ambanon nga may tigulo Iloilo ang banwa ko. Iloilo ang banwa ko, ilahingat lang. Katamis na kulong maakong liwatan. Hindi ko ikaw bulakan, banwa kong malulugan. Ikaw ang lingkuhan sa kalikayan. Nilong mo ako nga inday, nga nagkapuyo sa higat sa baybay. Manahig magkiay-kiay sa ating puso, bukos ang kalipan. Iloilo ang kailangang banwa, inahingat lang. Matapos na punos na akong limataan. Pili ko ikaw bulakan, banwa kong nalulutan. Ikaw ang lingkuhan sa kalipayan. Ilunggo akong mahintay, nga nakapuyo sa higat sa baybay. Manahig magkiay-kiay sa ating puso, bukos ng kalipan. Ilunggo akong mahintay, nakapuyo sa higat sa baybay. Manahig sa ating puso, bukos ang kalipan.
ikaw ang tingkuhan sa kalipayan. Ilunggo akong malindan, mga kapuyo sa higat sa maydan. Manapin ka at di ay sa kalit puso, bukos ng kalipan. Ilunggo akong malindan, mga kapuyo sa higat sa maydan. Manapin ka at di ay sa kalit puso, bukos ng kalipan. Okay, Iloilo ang banwa ko. Maayo kay insakto gid ang lyrics niya bala nga banwa kong nalulutan, no? Kaysa subong magkanta sang Iloilo ang banwa ko, nya banwa kong nahamutan. Hindi na yang original nga tinaga gid sana, hindi na yan nahamutan. Nalulutan na balang imong ang namutan kasi daw ang namutan abi daw ka kwanan daw ka nabaw sa gawa sang nalulutan, no? Kaya nalulutan daw ginakakunyagan mo gidjabla, hindi yang nahamutan lang kundi ginakakunyagan, no? Banwa kong nalulutan. Damo na abi nagalain na abi ang may ara sang ginatawag balang evolution sang mga tinaga, no? Damo na mga lain na subong ang mga gingamit ng mga tinaga kay tinaga-evolve mo. Pero maginang original nga word sa Iloilong banwa kong nalulutan. 41 minutos ang nakaligad sa tagda nga alas 7 daligid lang. Good evening mo watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please greet Villalba, Lopez, Rasco, family, Roland, Rodi, Pamela, Robert, Maika, Tungtong, Rubian, kaga Edward. Nagkapanam niya Joseph Pacifico. Good evening, Bubudan. Shout out lang kay Dalmas, kag Bortol, gasyat diri sa Barangay Zone 1 Pulupandan. Pa-request gali balas sa baybayon. Balod sa baybayon na napatukar ko nag-ina, no? Nag-request Joanna Galvez Kanyamor. Good evening, Bumbudan, watching live lang kami diri sa DC2 Regent Pearl Homes, Alihis. Rodora Villanueva. Okay, may lang pagpamati na sa kay Rodora, kay bayang gabi lang, no? Sa inyo tanan, sa kapdanan ni Rodora Villanueva dala sa DC2. Good evening, Bumbudan, hindi kompleto ang amon Sunday evening kung hindi kami maka-FB live. Please greet sa akon anak, Willie Ray Gasindo sa Norway. Avi listener mo man siya kag kay Hilario Ganasias kag kay Anami Julingo from Easter Gasindo sang Tiling Kawayan. God bless. Good evening, watching from Barbasa, Antique. Carlich Yasser Fortit. Siling ni may sure ko dilitanan kasabot. Amo hindi. Dilitanan makintindi mo. Siling ni Glenn Mark Xiao Belga, siya pa shout out kay George Belga. Nona Solomon, siling niya, magandang gabi po, Bumbo Daniel, watching you here from the city of Alae, Batangas City. Alae, Batangas City. Si Nona Solomon, mahala na pagpamati sa kay Nona sa mayang gabi ilan da sa mga nagapamati dira sa Batangas City. Ilabi na gid sa kay Nona Solomon. Subog sa Batangas City. Okay, si Sheila, mayang gabi Bumbudan, palihog patamiw sa amon pinalangga nga lula nga si okay na nabasahan ko na nagina. Good evening, Bumbudan, patamiw ko family Dizon kag Dihada family. Salamat gid Bumbudan, request ko. Bulak nga namutan, si Doy Arthur ang naga-request. Kag good evening, Bumbudan, pwede ka request sa Pangandoy, dedicated to Ma'am Pinky, sang kayumit nga wala absent sa Bumbuarana from Joey Perales. Okay, ang sunod natin nga igapabati nga ambanon nga may tigulo, it's hard to forget. Pero pagkaligad ka lamang sa pinaka-importante nga mga panumdom. Stand by!
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Impunto las 8 na ang oras diri sa aton nga pagpangalagad. Balikan naton karon dugay-dugay ang aton nga mga talamyawon, ang aton nga mga kabombo daw nga nagaukot gid kay nagasunod sa sini nga palatuntunan. Antes kita nagabuhi sang pila ka mga panumdom, siling ko gani ang i-play naton nga sunod nga ambanon amo ang ambanon nga may tigulo, It's Hard to Forget. So yari na ang It's Hard to Forget. So much, ikaw akong pinalanga. You're the only one sa dughan ko kapanag-iya. I miss you so, kung hindi ka makita. So please come back to me, bangod ako nagakagha. Promise me nga ako lang ang tanan. Until the end, imo ako pagaunungan. Where are you now? Nga ako gintalikdan. You left me alone. Ano gid ang kabangdanan? Sa imong pagtalikod, I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Kagit malimot, you're always in my mind. Ginahanduraw ka every day and night. Bisan pa matuod, you bring the sorrow in my life. Pagkapatunon ko, and I will learn how to survive. Now that you're gone, daw ano kasakit. Sa imong pagtalikod, I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because
It's hard to forget. Nagdulog sa inyo sa oras. 4 minutos na nakaligad sa tak ng alas 8. Ang aton pa nga mga talamyawon nga dugang. Maayong gabi, bumudan ginatamyaw ko gali ang akon lola nga si Judy Olminasan kay sa talan nga Olminasan sa Ginigaran nga nagapamati subong from Maria Alfonso. Good evening nga bumudan ginatamyaw ko gali akon papa nga si Avelino Roldan kag kay Lola Anisita Gamboa nga nagapamati gid subong from Angelica Gamboa. Din pagid. Good evening nga bumbudan, ginatamyaw ko da liog kay Amy Mayor sang DC2 Alihis from Linita Pilya. Good evening nga bumbudan. Greet ko lang da sa akon pinalangga nga tatay kag mama sa barangay Atipuluan si Angelico kag Estelita Carias kag sa tanan nga nagapamati God bless from God bless Bombo Radio from Analiza Carias Duran. Bumbudan, thank you for playing my request. Okay. Kabalo ka nga kalantahon ko ina ang Iloilong banwa ko. Sang ako ang nagapagidaron sang 10 years old. Kaya ang father ko ang nagagitara. Aba, from Juvie Sargi Aramodente. Good evening, Tito Dan, watching from Minigaran. Jan Paul Lara. Shout out kay Choi Uni Belga nga tagasan na Matio nagapamati from Glenmark, Xiao Belga. Good evening, bumbudan watching from Valenzuela City, Ismael Sulivio. Okay. 6 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng alas 8. Okay pa ka mo dira, padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan, Bumbo Harana kag iban pa. This time, ang ambanon ni Virgilio Pirot nga may tigulo, ako ang namunit. Dugay magsulod si Virilio ako. Ako ang namunit sa pangpang sang gugma. Ang akon ginpaon madamo nga litra. Barutugin sakyan sang subi nga rusa. Lawod sang post office, lawod sang post office ang ginagya niya. Lawod sang post office ang iya ginagyan. Sang subring marusa barutugin sakyan. Ang papel nga puti akon linayagan. Kamot ko kag lapis, kamot ko kag lapis, amo ang tansalan. Wala gid sing swerte ang akong pagpamunit. Taw-taw lang nga taw-taw, wala sing paghulit. Sa wala sing swerte, baruto bumalik. Nagisi ang layag, nagisi ang layag, nabali ang tarik. Matinaw ang bubon, mas labi ang sapa. Kay among katiling bansang tanan nga isda. Ang timpol mo inday nga makailila. Amo ang nagbihag, amo ang nagbihag, sining huna-huna. Ang mga dalaga kung imo tuyoon, nagapuno bisyo nga dili magbaton. Kumabos na gani yatong pamatanon. Uwak na galagpok kag nagapanagitlon.
ang mga dalaga kung imo tuyoon. Nagapulo bisyo nga dili magbaton. Kumabos na gani yatong pamatanon. Uwak na galagpok, uwak na galagpok, kag nagapanagitlon. Uwak na galagpok, uwak na galagpok, kag nagapanagitlon. Okay, ang ambanon ni Virilio Pirot nga maiyatig ulo, ako ang namunit. Good evening, Bumbudan watching from Gimbalaon, Silay City. Always in kabi pamati sa Bumbo Radio. From Linmar, Pagdato. Ang sunod gali nga gina-request diri ho, mauli isa antiki. Sa mga taga-antiki, no? Ang daso naton nga iga patukar, ang daso naton nga ipabati sa inyong ambanon, ang ambahanon nga may tigulo mauli sa antiki. Sige, sa mga taga-antiki, i-play nato dugay-dugay ang ambahanon nga mauli sa antiki. Dugay-dugay aton man nga pag-bisitahan na maliwat ang aton nga YouTube channel, sa pila ka mga request, kag subuman mga greetings. Okay, kay ang daw nagatudod isang aton nga ang aton nga internet connection. Di na to ang akon nga mauli sa antiki. So daw nadula si mauli sa antiki yaw. Ang mga taga-antiki, arina ang mauli sa antiki. 12 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa gabi. Padayon ka mo nga nagapamati diri sa palatuntunan ang Bumbo Harana kag iban pa. Kag sa inyong mga request, ipadala nyo lang inyong mga request diri sa Facebook Live o kundi sa YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod. Diyan na ang ambanon nga may tigulo mauli sa antiki. Sa marayat ga eskwela, malawit rin nga sa marayat nagaubra. Galakas kang oras sa kanahigayon, sa masiag nga palibot magamo nga sitwasyon. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, ay nahilaw ng gitaken, magturok sa balay. Ay kahiritlaw ang isda nga labas, ang linakwahan ka, linak ka nga lawas. Sus kahiritlaw, pandi kag sirikwelas, ang atis kag kamunsil, singkamas kag payabas. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, ay nahitlaw ng gitaken, ang
rahat sa balay. Kung mahimo pa lang nga sa akin pagpanaw, madara ang mga butang nga nagapagtura kang kahitlaw. Kung halos pa lang nga sa akin paglagaw, mapalong nagpagpalangka, nagapagbuhin kang kaminga. Mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahidlaw rin gitaken kay tutok kag inday. Ay kahidlaw ang dapya kang hangin, ang mga huminga sa pispis kahalin. Sus kahidlaw ang paray sa taramnan, ang pagsalag kang adlaw, ang pag-ugsat kang bulan. Mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahidlaw rin gitaken, marigo sa baybay. Mauligid ako sa antike, mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahidlaw rin gitaken kang raha sa balay. Mauligid ako sa antike, mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahidlaw rin gitaken kay nanay kag tatay. Mauligid ako sa antike, 17 minutos na kaligad sa tagda nga alas 8, bawa ka nasig lang sa pagligad sa mga inuras. Good evening, liyog ko patukar sang ang probinsya na Guapa. Thank you from Talisay. Leticia Kindo Dormes. Pero antes ang probinsya na Guapa, may regali request Bumbukim, ang mundo ko'y parang langit na. Mundo ko'y parang langit na. Kag may baliling. Ang baliling siguro ba sige na hindi pag i-allow sa Facebook, no? Hindi lang ko sure sa baliling, no? Pero samtang wala pa ang mundo ko'y parang langit na, ari ang bano ni Cesar Barreta nga may tigulo Babe. Una ko pala ikaw makita, bensa ko sa imo may luyag na. Bisan madamo pang mga istorya, nga ikaw may ara pang iban nga palang ka. Kagako wala gila magapati, wala man lang ako sang nakita.
kita. Isa kagabi nga ikaw wala, galimay kaupod ka namang iba. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang hihong maun mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran, ang tanan gali mga kabutigan na. Ginpilit ko nga ikaw ang kalimtan, ginpilit ko bisan masakit sa dukhan. Habang sang ikaw nagpalapit, ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik. Nabatyagan ko nga wala kagitsang luya, nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran, galiyang kong mamulahugin lang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang hibog maon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan, ang tanan gali mga kabutigan na. O babes, o kapamagabag ko, o babes, o mo pa inimahimo. Hinaboy mo lang ang tanan mong mga pangako, kanugon lang sa mga ginhanon ko. Pinilit ko nga ikaw ang kalimtan, ginpilit ko bisan masakit sa dukha. Habang sang ikaw nagpalapit, ang gugma ko sa imo liwan ka nagbalik. Nahibalaan ko nga wala kagitsang luya, nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran, kaliyang kong mamulahugin lang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang higog maon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan, ang tanan gali mga kabutigan lang. O babes, o kapamagabag ko, o babes, o mo pa inimahimo. Ginhaboy mo lang ang tanan mong mga pangako, kanugon lang sa mga ginhanon ko. Kanugon lang sa mga ginhanon ko, kanugon lang sa mga ginhanon ko. Okay, ang ambahanon nga pasikat ni Cesar Barreta. Siya man ang nag-compose rin. Ang ambahanon nga may tigulo, Babe. Ang mundo ko'y parang langit na. Nakita mo siya, Bumbukim. Ara nakita niya kuno ang mundo ko'y parang langit na. Sige, Abi.
mangyari man aking mahal, na ikaw at ako'y magkatuluyan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kung mangyari man aking mahal, na ikaw at ako ay magkawalay, ayoko nang umibig pa, ayoko nang umibig pa, kapag ikaw sa akin ay mawawala. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Nan, aboyat to banwa ang ambahanon nga mundo ko'y parang langit na. 28 minutos banwa ang nakaligad sa tagnay nga alas 8 sa gabi. Antes na magpadayon, basi malipatan ko lang aton nga FIFA World Cup 2022 trivia. Diri kita na isa aton nga FIFA World Cup 2022 trivia. Mga kabumbo na kibalo-balag kamo nga pila na lamang kaadlaw hiwato na ang 2022 FIFA World Cup sa Qatar. Gani aton bisitahan ang isa sa 8 ka mga stadiums nga pagampangan sa mga qualified teams. Padulungan naton ang Al Tumama Stadium ay isa sa mga
hampangan sa 2022 FIFA World Cup Qatar nga makita sa Doha. Kag ini ang may kalaparon nga 50,000 square meters o kon 540,000 square feet. Kag ini ang ginapalibutan sang public park. Ang stadium ang makaakomodar sang 40,000 ka mga pulungkuan o kung magapungko. Ang nasambit nga stadium ang nagbukas atong October 22, 2021 kag makita man sa stadium ang mga Arab cultural heritage kag modern architecture. Ang disenyo sang stadium mga kabyanan, mga kabumbo, ang inspired ini sang woven cap nga kilala sa Qatar bilang gafeya. Ini ang kabahin sang traditional outfit nga ginasuksok sa mga lalaki sa bugos nga Arab world. Kung sa diin, ini ang may nagkalain-lain nga estilo, duag kag pangalan, nakadepende sa pungsod kag kultura sang isa ka pungsod. Sa Qatar, ang Nira Gafeya, ang isa sa kalabanan nga ginasuksok nga tabon sa ulo sa Qatari community. Ang Al-Tumama ang nagikan sa pangalan sa isa ka puno nga makita lamang sa ginhamtangan sang stadium. Ang stadium ang makita 6 kilometers nagikan sa sentro sang Doha kag gini ang malapit man sa Hamad International Airport. Kagini mga kabumbo ang ginakonsiderar nga Southern Gateway sa Qatari capital. Ang Al-Tumama Stadium ang labing una nga FIFA World Cup Stadium. Ang sulong nga gindisenyo sang Qatari Nationals kag ini ang ginapatigayon sang Arab Engineering Bureau, ang pinakadugay nga architectural kag engineering consulting firm sa Qatar. Ang team ang ginpangunahan ni Qatari architect Ibrahim Jaida ang nagdisenyo sang madamo nga mga landmark sa Doha. Kalakip na ang new ministry sang interior building kag Shark Village sang and spa. Matapos ang 2022 tournament, ang 20,000 seats sa stadium ang kakason kag i-donate sa development projects abroad kag ang lugar ang pagahimuon nga 60-room hotel nga nagaatubang sa pitch. Ang paghimuon nga hotel nga katunga sang stadium ang mayara man sang basketball court, running kag horse riding track kag ini ang mangin isa man ka branch sang Asapitar, isa ka sports medicine clinic nga ginakilala sang FIFA. Aba ito mga kabiyanan natin nga FIFA World Cup trivia para sa subong gabi sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. 32 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 8 kag padayon kabo nga nagapamati diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Ang baliling pwede tanayan matukar. Basi bala ko i-stop sa Facebook. Sige lang. Ipatukaron na karon dugay-dugay. This time mga kaberan ang dugang pa nato nga pagdulog sa inyo sang mga matahom nga mga lalantunon, mga ambanon, may para sa akon nga kilala ang ambanon nga daw nadula ang ginatigana ko siya ang ambanon nga ano ganitong yan hindi Peregrina ng ambanon. Mga bakas ng lumipas. Hindi na itong mga bakas ng lumipas. Okay? Sige. Ato na kaniliga pabati dugay-dugay ang ambanon nga bakas ng lumipas. Ay, may probinsya nagwapa. Pagaliti ko din tayo walang nalipatan. No? Way pa nato di ma-play ang probinsya nagwapa. May kinadumduman mo. Kaya ko di malista ho. Ang probinsya nagwapa. Sige, abi sa probinsya nagwapa kita. Tuod gidman mo. O, sige, abi. Pambato, mahugdang magyum manami, kuturo ka
Okay, amo yato ang ang banon nga ang probinsya na Guapa. Kumpormi ka man Bombo Kim nga ang probinsya na Guapa. 34 minutos o 38 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 8. Di sa ito na pagpalagad sa palatuntunan na bumbuharana kaga iban pa. This time ang banon nga para sa kay Rose Sario. Okay ka lang na, monitor ka na rin imong request to. Ang ambanon nga bakas ng lumipas. Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At kung ito ang siyang tunay na mangyari sa puso mo, ay baka naisin mo bang maglaho sa mundo? Kung ikaw ay wala na at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Gabi ay wala na at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Amo yato ang bakas ng lumipas, isang nagsikat ni ang bakas ng lumipas. Do mo man ni ang kasabi nga ginatukar sa baylihan sa una. Sa una ko nagsikat ning bakas ng mga kanta ni Di Peregrina. Kwadi mo ning tawag bakal sa baylihan. Sweet kwadi sweet music. Kwadi yun gasaot dayon public may dance. Okay, this time mga kaibanan, antisita magpadayon. Oy, mayong gabi, good evening, pa-shout out po, family Tubong, family Lazaro, dila sa sila nagapamatigid sila tanan. Gabi-gabi, kagsakon nga utod sa Kabugwason, Mansilingan, Bacolod City, God bless. From Maria Teresa Tubong. Kag may gabi man sa kay Roda Pinyunal, no? Kagalanan. Sige. Kag din pagid. Good evening, Liugman ko Play
sang kapon lamang song from Renzo Palunpon Chorus. Tanawon ta lang no kon ma-play nato dugay. Magabalik kita pagaligid lamang sa pila ka importante nga mga panumdum. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade.
Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent Laga diri sa palatuntunan na Bumbo Harana kag iban pa. May baliling tada. Sige abi kay pero pagkatapos ng baliling may ari pag request nga may pag-ibig pa ni kuan siya ni Bing Rodrigo. Daway ni Blas siya gina-stop sa nga Facebook mo. Sige abi ang baliling. Tulad mo baliling ay isang mutya, perlas na kay ningning anong ganda. Tulad mo'y bituin sa kalangitan, tulad mo ay gintong kumikinang. At ako baliling ay isang dukha, langit kang iabot, ako'y lupa, at sa'yo'y nagmahal ng wagas. Kahit magkaiba ang ating landas, kung ikaw baliling ang mawala, kung ikaw baliling di na makita, puso ko sa iyo'y naghihintay, pagkat mahal na mahal kitang tunay. Pagkat mahal na mahal
may lang kay natapos gid ang baliling ba? Amo yan ito mga kabilang ng banon nga baliling. Sa Tagalog version na sa nga baliling. Sa liwat, basi biyara pa kamuda nga hingagaw nga mga request kag mga talamyawon. May gabi ibumudan patamyo sa pamilya Ojino sa La Castellana kag Cadiz from Salvador Ojino sa Batangas. Uy kadamo gali sang mga kababayan naton nga ara subong sa Batangas, no? Kay ginada may ilain man to nga taga Batangas man. Ti subong Batangas naman. Balikan ko abi ang aton nga YouTube channel. Daw damo na di man sang wala naton mabasa kagina. Si Gina Sibugan. Siya, good evening Bumbudan. Tamyaw ko lang happy birthday kay Pastor Nelson Espinosa. Kag advance happy birthday man kay Milvic Setera kag Iman Sitera. From Gina Sibugan. Mayang gabi Bumbudan, pa-request ko Bing Rodrigo may pag-ibig pa. O i-try na to na Bumbo Kim ang banon nga may pag-ibig pa. Watching from Davao. Madamag niya salamat Prudencio Solis. Good evening Bumbudan, patamyaw lang ko from Ginpanaan. Ginatamyaw lang si Jordan Elgario. Sige sang Ginpanaan. Bayang gabi ilang dira. 6 minutos banwa na bilin. Kag magadangan kita sa tagna nga alas 9. May pag-ibig pa. Di ko malimutan ang ika'y mawalay sa akin at nabihag ka ng puso ng iba. Nagpaalam man sa isa't isa'y anong sakit pa rin, pagkat langit ko ay ang ibigin ka. At limutin ka'y di ko magagawa. May pag-ibig pa ba sa katulad kong ang puso na ulila? May pag-ibig pa ba? Meron bang pag-asa lumigaya pa ngayong malayo ka na? Ang lahat ng liham at larawang inialay mo hanggang sa ngayon ay kayamanan ko. Sa tuwing basahin ko mga nilalaman nito, luha lamang ang aking kasagutan. Sa pagsuyo mong di ko malimutan, may pag-ibig pa ba sa katulad kong ang puso'y naulila? May pag-ibig pa ba? Mayroon bang pag-asa lumigaya pa ngayong malayo ka na? Asahan mong ipagdarasal ko ang kaligayahan mo sa piling niya. Paalam, mahal. Paalam. May pag-ibig ka ba sa katulad kong ang puso'y naulila? May pag-ibig pa ba?
mayroon bang pag-asa? Lumigaya pa ngayong malayo ka na. Okay. Ang ambanon ni Bing Rodrigo nga may pag-ibig pa. Grabe, mga bilog-bilog tiyog niya sa kuna yung buki mo. Ang katapusan naton nga dulot nga ambanon sa inyo, no? Kaya daw ginakulapos kita sa oras, ang ambanon nga may tigulo, yan isa mabuhay singer sing kanta, Inday ng Buhay Ko. Uy, hindi mag-play ang hindi. Ay, oo, kay amo naman ni Galio, nagkanto naman di sa pinsar ko gani kun. Okay, ari naman siya. Hindi naman siya bumbuki mag-countering. Islanta na lang kay daw ang Inday ng Buhay Ko daw. Hindi siya magpasugot. Okay? Sige. Mayara ka na. Sige, Abi, Inday ng Buhay Ko. Inday buhay ko, ikaw ay nasaan? Bigla kang nagtampo. Ano ang dahilan? Kung di ringgin mo lang ang puso kong nalulumbay. Daghoy ko araw-araw. Ikaw, Inday. Larawan mo, Inday. Hinahagpan-hagpan. Pinakausap ko. Luhay umubukal. Saan kaya ngayon? Ikaw ay matatagpuan kapag di ka nakita. Ako'y mamamatay. Inday ng buhay ko, ikaw ay nasaan? Bigla kang nagtanto. Ano ang dahilan? Iringin mo lang ang puso kong nalulumbay. Daghoy ko araw-araw. Ikaw, Inday. Nahan ka, oh Inday. Okay, Inday ng Buhay Ko. Pahabol ko lang ng greetings of Bumbudan. Good evening, Leo Kutamyaw. Kay Ma'am Mildred Hilardi sang Bakyas, Barangay Bansilingan, kag sa akon kaingod Ben Alferto sa Kaliling Kawayan. Ang nagapanamyaw, Leo Seralbo. Buhay na kita sa nagakigong oras di sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuharana kag iban pa. Obdanay kita buwas sa palatuntunan bumbuhanay sa udto po sa inyo anchorman. Ini si Bumbod Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Bumbo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bumbo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios.
sa pag-ampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gyud nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay ka sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak pagugtong aton Ginoo. Nagimalamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan, sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno,
Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuo sang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo
sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling,
Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan, yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo,
May korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, na dinagidjadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagapan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon,
agka sa ubos nga matapos ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand.
the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,